sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kag sa aton Christmas countdown, 56 days na lang kag Christmas na.
Philippine Standard Time. DC 8 minutos na kaligid sa tag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Pizza na kita sa bumbo. Pizza 30 sa bulan sa Oktubre 2022. Katapusan karon nga Domingo. Sa bulan sa Oktubre, liwat kita magalingaw sa inyo sa pagpabati sa mga matahom nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Paagi sa gitara. Dili sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bumbo Daniel Lecciones magalingaw sa inyo tubtub sa takna nga alas 2 sa hapon. Kag kita magabasa man sa inyo sa mga pagpanamyaw kag ang inyong mga request pwede nyo mapadala sa Facebook Live o sa aton nga comment section sa nga Facebook Live kag subong man sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Kag kibalo ako ang halos tanan subong nagasako sa pagpanghimos sa mga lapta nga gintugas ang bagyong si Paing. Paing ang hambal naton Paing, pero naanad kita ya maghambal nga Paing, no? Siguro sa English naman ni kwan mo. Dito naman ni naton ginsunod sa pagpronounce sa mga foreigner bla, Paing, no? Pero ambot sa ako niya binabatian rin sa una sa subong ang ngalan nga Paing, Pais mag-pronounce Paing mo, Paing, no? Pero subong sa pag-pronounce ang ngalan nga Paing sa Bagyo Bumbo Stephen, gina-pronounce ni nga Paing. Siguro ginsunod na naman sa pag-pronounce mga foreigner ay. Yan mag-pronounce sila sang Samuel mo. Samuel. Pero sa aton diya Samuel. Okay, anyway, ang bagyong si Paing nagtugasan ako nga kalitan mga kabanan, hindi lamang diri sa probinsya sa Negros Occidental, kundi sa kabugusan sa pungsod Pilipinas. Lagip naman ang area sa Mindanao, ang BRMM, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ay ang nakaangkon man sa damo nga kasualidad. In fact, ang pinaka-latest nga pahayag sa aton nga presidente daw hindi niya mabaton ang report nga may ara sang madamo nga nagkalamatay dito sa BRMM, sa BERMM na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kag masubra sin ang kalamatay dito, no? Kag ini ang masyado kadako nga numero banwa. Nga way man to gani ginlaslasan sang bagyo, kundi mo lang to ang madamol nga pag-ulan kag ang pagbinaha sa mga area nga daw lang anticipate siling sang presidente yan nung natabo nga way mapatigayon ng early evacuation, no? Nga natabo ang angay sini ti amo na, no? Ang mga ang kalitan nga gintugas sa nga bagyong si Paing kag kay balo kamo banwa diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Damo man ang nagbinaha nga mga lugar ilabi na gid sa southern part sang Negros, pero may ara kita sang andis pa man may ara kita preemptive evacuation mo. May mga ginpang evacuate na antis pa man nagsaka ang tubig kag bisan pa diri sa siyudad sa Bacolod amo man tudo man ang monitoring. That's why nga gindeklara gani dayon ang duha ka adlaw nga sang klase ang Huwebes kag Biyernes. Now, karon sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition, tingnan natin nga maka-interview sa kay Governor Eugenio Bong Lacson kuno kay nga time karon kag signal makuha kita sang initial assessment, no, sa kalitan gintugas ang bagyong si Paing. Kag kay balo kamo may manag-abot pagid nga bagyo pagkatapos sa sining pagpanghalit ni Paing. May ara pagit sa nga bagyo mga kabiyanan nga magasunod amo ning bagyong si Queenie. Balantayan man ni kay daw kanubo-nubo gawas ang iya sini nga coordinate no sa sini nga bagyo kag mahimo nga mahalitan man kita. Anyway, samtang nagapatigaw kita sa aton nga palatuntunan na gitara sa bumbo, kung may ara sa mga dalagko nga mga balita nga magasulod daw para aton nga ipasulod diri ang pila ka mga dalagko nga mga balita in relation sa sini nga bagyong si Paing. Kag ang padayon nga patigaw sa assessment sa aton nga mga LGUs sa kalitan nga ginatuga sa nga sini nga bagyo. Pangibukada nga ambanon nga dulot naton sa aton nga mga maukod nga tagya palamati diri sa
sa panatuntunan gitara sa bumbo, ang banon nga may tigulo, I Can't Stop Loving You. Oy daw, hindi siya daw, pinsap ko ganito daw, okay na bumbo step. Nag-ex naman siya. Sige, karon na nanay ang I Can't Stop Loving You. Doon na pang kuhan ko na diri. No? Sige, ari anay, ang banon nga may tigulo, Karinyusa. Ang banon nga may tigulo Karinyusa nagdulong sa inyo sa oras 26 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12 sa Odto. Good morning Bumbo Bacolod watching here in Jeddah. Ang nagapanamyaw si Martos ML. Good afternoon Bumbo Radio watching from Batangas City. Rosie Magbanwa Grande Sidon. Kagbayo nga pagpamatiwan sa kay Shirin Marco Wi. Din pagid hi sa kay Shane Roado. Bumbudan good PM ginatabyaw ko si Nanay Elsa Arsena sa Talisay City. Regards kuno kag highlang sa imo from my Tita Mary Grace Villaries sang barangay Maaw Bago City. Request tuburan. Salamat gid. Ang nagapanamyaw Christine Arsenas. Okay. Siling ni Sherwin Marcuwi, siya si Paing Maoy na yan. Ang kilala niya guro nga si Paing, amo na yung Maoy. Kung sa mga Maoy si Paing, kung sa Bagyo si Paing. Okay, good noon Bumbudan, inmati lang kami sa imo matahom nga mga ambahanon. Liog lang greet belated happy birthday kay Tatay Cap William Flores. Ari man nagapamati subong si Nanay Nilia Flores, bana ko nga si Sandro, ti Ruming kaganong si Sarasildo, request lang baliling. Salamat gid from Cura Flores Ginsataw. Okay. Sige. Hilo lang ko na sa kay sa kay Sherwin siling ni Shane. Good noon Bumbudan watching from Tondo, Manila. Jim Abelia. Okay, sige. Ano tong unang request? Tuburan. Tuburan. Liyo ko na bisang nga tuburan. Kaya daw wala gidigya po na ako nga tuburan. Ayawan ko kut sa nga bubon. Huwag gigatubod. Ang tuburan, daw kagaya pagkatapos ang tuburan, ang isunod naton ang baliling. Sige, Abi Bumbo Steph, ang tuburan anay. Patubdo naton. Kay samtang
nagapangita kita sang ilimnon nga tubig daw mayo ng tubig nga nagikan sa tuburan. Basta ang tuburan nga tinlo ha. Hindi na yung tuburan nga basi din niya halin ang source bala sa tubig. Yari na ang request nga tuburan para ni sa kay sino nag-request gani? Para ni sa kay Elsa Arsenas. Ang ambanon nga may tigulo, tuburan. Okay, ang ambanon mga kabyanan nga may tigulo tuburan. Dakag balikan nato ang aton nga mga talamyawon. Hello Bumbudan watching live video on Gitara sa Bumbo and request music please o Carol. Thank you Bumbudan, have a nice day. From Jovi Sargi Amodente. Mayo man nga pagpamati kami uto sa kay Mafe Signoro. Kag subong man Bumbudan may ngapon lang da Bumbudan liog ko sa nanay
Tambiyaw ko kay nanay ko, Patricia Baygar, sa tatay ko nga si Armando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Kuan siya subong, nagalantaw siya sa Facebook Live sa ilang barko nga nasakyan. Kay Arislas ko subong sa Jinsan sa Mindanao. Okay, maraming salamat from Leo Baygar. Si Paing ko no jowa niya si Queenie na manog sunod nga bagyo. Ayo, sige. Bago lang niya batian ang ambanon nga may tigulo tuburan. Isunod naton nga iga pabati ang ambanon nga may tigulo baliling. Daw. Okay na tada sa baliling. Daw dali malali pangitaon si baliling. Mapashare na nato nabi ang aton nga YouTube channel. Kumusta naman ayan ang aton nga YouTube channel. Si Ariman din si Christine Lois, liya bumudan, good PM. Ginatami ako si Nanay Elsa Arsinas. Okay. Sa Talisay City, regards ko no, kagaya lang sa imo. Okay na, nabasa ko na ginagili sa kwa, no? Sa Facebook Live. Ari magaling sila sa YouTube channel. Si Anisita Gambo Ariman, good PM bumudan. Greet ko kay Florenda Salvador Limco kag Ilsi Tamer Lupo Margarita Eustachia Gamboa kag request ko Dandansoy. Salamat gid from Anisita Gamboa. Mayong hapon na bumbudan kapamati kami di sa may sagasa tamyaw lang Zinaida Suspen Unggok Suspen Titom Sancho kag Noli Anayan. Request na dayon Rosas Pandan from TD Tokeri. Ari na ang ambano na may tigulo baliling.
Okay. Ang ambanon nga may tig-ulo baliling, nagdulong sinyo sa oras. 39 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan, gitara sa bombo. Kag value ko na yun, basi may o-carol kita, o-carol. Doon kasi niya sa doon, bago pa lang ko pagsiling, doon may aral sa doon, nakatigana na sa doon, nakabti ka. Okay, pero daligid lang, okay, basahon ko na yung pilapag ka mga greetings. Nagunon bumudan ala kami gyapon ni Nanay Isabel gamon dito diri sa Victoria City. Bumudan na Mardi kuno kung may ara Mardi. Okay. Si Idi Laos ang nagapanamyaw kag nag-request. Mayang bumudan gapalihog pisar ko gapalibog. Gapalihog si Mama Sakon na ma-request siya si mo sang kantang Istorya de un Amor. Okay, ipalista to ng dansa kay Stephen ang istorya. Ang istorya din amor ang istorya bala may age na sa historya. Istorya din amor. Sa gi-request ni Rodora Tato na pero nag message diri amo si No Hara. Okay. Sige, yari na ang banon na may tigulo. Oh, Carol. Tiara na. No. May lang kay ara man dayon ang Carol. May nakita man dayon si Carol ba. 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo ang nangin kaupodan ninyo sa pagilay-hilay sa tagsa ka Domingo sang Udto. Samtang yang nagahilay-hilay kag nagapiyong-piyong, hindi man makapiyong kay sige pamati sa sili nga palatuntunan. Okay lang inyong mga load dira.
para nga hindi mautod ang inyong nga pagpamati kapag lantaw sa Facebook Live. Sige, okay lang. No, kumpleto Ang Wi-Fi ayos gid. Wala pa mag-expire Okay, this time abi ang banon nga dandansoy. Ara pa da ang dandansoy ito nga violin ni Valyanga kag ni Precious Yenyanga Bumbo Steph. No? Pamatian nato nabi ang banon nga dandansoy. Gina-request man sa isa naton ka maukod nga taga Palamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo every Sunday. No? Kag sa liwat sa aton nga mga kulturan hindi anay kita magkumpiyansa sa kadto sa mga malayo nga lugar. Ilamay naging kumay talabukon nga suba kay hindi pagid naton mapatod ang chimpo. Hindi pagid naton mapatod kung bala masilak na gid si haring adlaw o kung dugay-dugay gayambi naman ang kalangitan daw matupa naman ang ulan. Ang aton nga panugyan lang sa aton nga mga kulturan halong lang kita no magdala lang sang kaputi kag payong para hindi mabasa sa ulan kay may ara iya tawo nga kung mabasa sa ulan niya ga trangkaso dayon mo may man tawo nga wala na depende sa kondisyon guro sa lawas ng tawo na pero kasami gid basta mabasa sa ulan kapin pa kun hindi magpamunlaw nagahilanat dayon nagatrangkaso so likaw trangkaso likaw anay sa ulan. Pahimuyong sa puluyan kung wagi man sang importante nga ulubrahon. 45 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 12 para kamo nga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Ang dandansoy naton o kinadra. Sige na lang kung wala sa nagligad to may ara to nga nakwan. May ara to nga do na ano to na save na ton siya ang aring dandansoy ko dibi ko ay hindi gid hindi ma-please ako din dandansoy sige abi na say movie dandansoy daw kag pagkatapos ng dandansoy may ari kita diri request nga Rosas Pandan pero ang Rosas Pandan siguro daw pamatyagan ko daw may ari ko disang Rosas Pandan pero ara nang dandansoy. Sige, unaw naton ang banon nga may tigulo, dandansoy. Okay, amuyad to mga kabanan ang ambanon nga may tigulo dandansoy kag samtang nga ginatukar ini madumduman ninyo ang sa una sa mga gamay pa kamo nga amo ni ang ginakanta sa inyo nga mga iloy samtang nga ginapatulog no kag sa subong amo man gyapon amo ni gyapon ang ginakanta
para nga patulugon ang mga lapsag nga ginakungkong sang aton nga mga Iloy. Okay, ang ambanon nga Dandansoy. Masyado gid ka popular ining ambanon kag amo nang ginasiling bala nga singabul, no? Pwede gid hapos gid kayo kantahon. Okay, this time dugangan pa gid naton ang pag lingaw sa inyo. Ang sunod naton gigapabati ang ambanon nga may tigulo Rosas Pandan. Alang-alang digya po ng akon nga Rosas sa Pandan, Banwa. Sige lang kay dugay-dugay, no? Basi makita ni ko ani Stephen ang Rosas Pandan. Isa man ini sa mga basta sa unang panahon niya mga sikat ini mga Rosas Pandan. Mayong udto bumbudan watching via FB Live diri sa Amparo North, Caloocan. Ang nagapanamyaw si Glicerio Ugatis, no? Si Glicerio Ugatis dito sa North Caloocan. Kag nagakuan sa subong nagalantaw pagi sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod. 10 minutos sa nabilin ka mga dahil sa nga launa. This time, ang ambanon nga may tigulo Rosas Pandan. Okay, Rosas Pandan, no? Isunod natin na yun Bumbo Steve, ang istorya di Onamor, no? Abi mo bumbodan halin sang gamay ko suki ko gid ang Bumbo Radio samtang buhi si Lula ko floor hasta subong Bumbo man gyapon ang ginapamatian. Salamat sa Bumbo.
regards to all from Leo Baygar. Tuod man no ang ibang balang nga mga hubinis pa nga subong nga nagapamati sa Bumbu Radio. Balido mo na ni ang ila ba nga ginpanubli nga pagpamati. Sa una batian nilang lula nila nga pamati hasta ginikanan nila. Hasta subong Bumbu Radio lamang yapon. From amo ni ginasiling nga from generation to generation. No? Amo ni mga mga diehard nga mga listeners ang Bumbu. Bumudan tamyaw sa mga fans mo diri si Gunter Diaz, si Adin Nietes, si Kukoy Treyes, si Tony Agustin, Christine Gabaya, Merlin Gravanto, Susit Gikaraya, si Padit Badian, si Fred Dizon sang Sports Office sa Negros Occidental. Request Faithful Love o kun Love Story. Okay, naga-request si Tony Oquindo. Ang love story siguro basi biara karon or faithful love tanawon ta lang no kundi nandiri masalapuan naton karon ang sunod naton ipabati ang ambanon nga may tigulo istorya di on amor. Okay na ang istorya di on amor, sige abi. Okay, amo yan mga kabayan ng istorya di on amor. Makinat sila niya, istorya di on amor niya. Mga kita mo mga style sa panggitara, mga Spanish style. Si Anisita Gambuas siya sa Salamat Gid Bumbudan. Wala kami nag-absent sa imo programa kada Domingo. Ang gitara kag subuman ang harana karon sa gabi. Ati sige, may nga pagpamati sa inyo dira. Sa mga suki nato nga matag palamati nga wala gid nag-absent sa tagsaka Domingo, no? Sa pagpamati diri sa aton nga palatuntunan. May request diri si Tony Oquindo ang ambanon nga may tigulo Faithful Love or Love Story. Ang una ko nga nakita ang Faithful Love tiari ni, ipatukar nato ipabati ang ambanon nga may tigulo Faithful Love.
Okay, Faithful Love, nagdulong sa oras, 2 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Padayon kamong nagapamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. May madamo pa kita nga mga inog pamati sa inyo nga mga matahom nga mga lalantunon. No? Pero antes na, mayong udto bumbudan watching via FB Live diri sa okay, nabasa ko na gina sa Amparo North, Caloocan. Good afternoon, bumbudan. Pa-request, ikaw ang ligaya ko. Elvira Hilogo. Nag-request. Shout out to Tatay Boy Bibar. Always gid ga pamati Bumbo Radio from Chabi Bar. From Purok Sulum 1, Barangay Mandalagan. Okay, sige. So, may arap pa sang ikaw ang ligaya ko. Pero balikan naton ang pila ka ma-request pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panomdom. Standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa masapat padulong sa humans. Mga pabalik mga kabayanan sa aton nga pangalaga diri sa palatuntunan
gitara sa bumbo, 8 minutos sa nakaligad, sa tagna nga alas 12, or kung alauna, balik ko sa alas 12, alauna, sa hapon, padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan na gitara sa bumbo. May arap pa to love story, daw iway ko di sa love story subong, pero samtang nga ginapapreparar ko sa kay Bumbo Stephen ang love story, ari anay ang ambano na may tigulo sarong banggi, isang gabi. Sarumbanggi. Okay. Amin ito may ang ambanon nga may tigulo nga sarumbanggi. Kung sa aton pang hiligay nun nga pulong o kung isa ka gabi, no? Kung sa Tagalog pa isang gabi. 11 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. This time ang ambanon nga love story. Okay na, sige abi. Ipabati naman nato na ang ambanon nga may tigulo love story.
amo yan to mga kabiyanan ang ambahanon nga may tigulo love story. Nagadulong siya sa oras sa 15 minutos sa nakaligad sa tag na nga una. May ara pa kita Bumbo Steph ang request kagina nga ikaw ang ligaya ko. Dali ko na karon sang ikaw ang ligaya ko sa liwat kamo ang nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa Bumbo. Kag sa inyong mga request kag greetings ipadala nyo lang sa comment section. No, sa comment section sa Facebook Live kag YouTube channel. No, kay hindi lang kita sa Facebook Live kundi ari man sa YouTube channel makita kag mabatian, no? So may malawig pa nga mga inuras, hindi na inuras, mga minutos na lang, mga 44 minutes na lang gani ang nabilin. No, kag magatapos ng ini nga pala tuntunan. So sa mga wala pa nagkapadala sa ilang mga request, kag mga greetings, hingagaw na kamo kay dugay-dugay, no? Basi wala na sang oras. Okay, may ara kita dala sang ikaw ang ligaya ko. Pabati natin karon dugay-dugay ang ikaw ang ligaya ko. Yari anay ang ambanon nga may tigulo nga matud nila.
Okay, amoy ato ang ambanon nga may tigulo matud nilang nagadulong siya sa oras 21 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Shout out to Tatay Boy Bibar, always kid kapamati Bombo Radio from Cha Bibar, sang Purok Sulum 1, Barangay Mandalagan. Okay, kag ang naga-text diri si Bibar Montaño Cha. Great family Montaño Bibar. Lee from Barangay Mandalagan. Okay, shout out kay Tatay Tagoy gapamatigid sa Bombo Radio. Afrol Giogangco Dunyas. Good afternoon, Sir Daniel from Lin Ducto. Mayong hapon, watching at CVSC. Love ko gid mamati isang sinauna nga music from Gerardo Tobias Artieda. Mayong hapon na Bombo Radio watching from Hong Kong, Glory Garke o kon Garke. Glory Garke. Okay, sige. Ara na nga ton nga ikaw ang ligaya ko. O sige, abi pa matian ta. Okay, ikaw ang ligaya ko, 26 minutos na kaligad sa tagna nga launa sapon. Bumbunan na yung hapon, request lang ko, gugma sang tigulang. Bumbo Steph, gugma ko sang tigulang.
Ano ang gugma sang tigulang? Amo ning do sa igi nga nagakamang. Kay amo na ang paborito sang pinalangga ko nga lola, Bumbudan. Madamo gid nga salamat. From Gervasio Panzo. Sige pa kita untang gugma siyang mga tigulang. Ginatamyaw man naton sa bumbo gitara ang Team Bambo Vermi. Si Subuman ginagreet si Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Ayon Herotse, kag si Eagle sa Panaad, kag si Grima Oliveros, Nini, kag si Marlon Tagi, kag si Warlit de la Terna, kag si Guapa Jaira Baluyo, kag Alia Baluyo Canizal sa Raimundo Hermelinda Homes, kag ang amigo ko nga si Edgar Dakipil. Happy birthday lang da sa iya sa Lumina Vista Alegre. Request ko dalawi daw. Sige. Birthday gili subong ni Edgar Dakipil. Happy birthday lang da, no? Dalawi daw. May arat na sang gugmas dalom sa ang gugmas ang tigulang. Tapos isunod mo dalawi daw, ha. Sige. Gugmas sa mga tigulang, ari na. Okay. Amoy itong gugmas. Daw lain gulo nga version to sa gugmas sa mga tigulang ay. Pero title sa to gugmas ang tigulang. Basta gugmas ang tigulang. No? 30 minutos na kiligan sa tagda nga launa. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Kag balikan nato ng aton nga mga talamyawon diri sa Facebook Live sa Bumbo Radio Bacolod. Dali lang. Basta gugmas ang tigulang na to siya, mo na to sa. May balikan taman karon dugay-dugay ang aton nga YouTube channel sa ilang nga mga basi may dugang pato nga mga request mga talamyawon. Good afternoon, Bumbudan, watching from Victoria City.
ang nagapanamyaw si Efren Altamera. Mayong utubong budan naka-relaxing sa music kag nami pamatian from Fe La Checa. Salamat gid Fe La Checa. Mayo nga pagpamati man dito sa Southern Negros, although nga hindi maayo ang sitwasyon tungod sa bagyong si Paing nga nagalabay, sa gyapon na ginatamyan nato sa maayo nga hapon nga may pagpamati sa kay Father Rimbert Rivera kag sa mga kopdalan niya mga kaparian dito sa Southern Negros Occidental. Kag of course dugangan naton ang paglingaw sa inyo sa sininga kapunanon sa pagdulong sang mga masyado ka swabe nga mga ambahanon, no? Masyado ka swabe nga mga music. Tamo pagantong hambal sa isa diri nga very relaxing sa nga music, no? Nga ginapatukar naton diri sa platutunan, gitara sa bombo. This time, mga kabanan, ang ambahanon nga may tigulo sa ugoy ng duyan. Okay, sa ugoy ng duyan, kag
amo ni ang isa sa mga nagapadugang sang katuyo sa mga lapsag. Ay ang banon nga sa ugoy ng duyan. Pero sa nagapamati subong, okay lang, relax lang, samtang ginapamatian ang ini nga ambahanon, ang ini nga musika, ang sa ugoy ng duyan. 36 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo kag sa inyo nga ma-request, ipadala nyo lang diri sa comment section sa Facebook Live o hindi sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Yari pa ang dugang paginaton nga paglingaw sa inyo pagi sa pagdulot sa mga matahom nga mga sinaunang nga mga ambahanon. Ambot kon okay na ni siya ang walay angay ni Jewel Malit. Sige abi. Walay angay. Although hindi magsulod ang walay angay ni Jewel Malit. Ara na. Okay, walay angay. Nabatian ninyo mga kabiyanan ang ambanon nga may tigulo walay angay pagi sa gitara. Si Lynn Dukto, siri niya, Sir Daniel, pwede ka-request. Ano to, ganyan? Dali lang. Sir Daniel, pwede ka-request Hotel California. O kung, ano nang isa ni? Question? Hotel California. Dunduman ko man ang nakita ko lang kanta siya sa Hotel California. Siya, welcome to the Hotel California. Hotel California. Siguro maayo nga version na. Welcome to the Hotel California mo. Namisog po naman niya
Yan yung Puff the Magic Dragon. Puff the Magic Dragoon. Kundi daw kanami lang. Sige ipapakita ko sa kay Bumbo Mike ang Hotel California. No? Ang Hotel California Mike, ang amo na nga version, hindi ang Hotel California. Welcome to the Hotel California. Okay man. Okay. Hotel California. Kag may-ari pagidiri, ano ba itong request? Hotel California na yan. Pero antes ang Hotel California, mga bago na niya mga Hotel California. Mga Generation X na siya mo. Mga Generation X. Sa Generation, kuhan kita na mga Generation B. Ara na yung uhoy alibangbang. Ara na hotel, sige hotel. Pero sigurado ka na Hotel California na basi Hotel California na ha. Sige abi, pamatian na to ng Hotel California.
Okay, Hotel California. Nagdulong si sa oras 47 minutos na kaligid sa tagna nga una. Grabe mga tirada niya sa gitara. Ano gakamang lang niya kamot eh. Mayong hapon bumudan watching live na ko diri sa Silay City, Liog lang ko Tamyaw, kay Tatay Miguel Padua sa akon mga utod, sila Idi Udinga, Tiwi, Romy, Helen kagkaya Joey nga naga pamanday diri Subong. Request ko tani La Paloma. Ukon malagi niya chacha. From Julie Padua. Julie Padua daw sa abroad ka man sa nagligad. No, sa tingin ka nga pungsod sa nagligad nga nagapanamyaw dire. Subong ari ka nagalisa ko, nagapuli ka nagalisa silay. Okay, sige. Tanaw naton ang La Paloma, daw. Ipahingagaw tabi sa kay Mike ang La Paloma. Pero samtang wala pa ang La Paloma, ari ay kay mga kuan ninyo, mga Hotel California, ari ay ang Cebuano version ay mitulo na. Ay, hindi magpling mitulo ko diyaw. Do makuha naman, do ma-intonsis naman ako. Damo ko di mga ginpangabutanga daw, hindi na kuan daw, hindi na siya birada. Okay, sige. Ang La Paloma, ari kita sa gin-request ni Julie Padua. Ang abano ng may tigulo, La Paloma.
San, amoy to ang lapaluma ang request ni Julie Padua. Pa-shout out kay Peter Gray, gapamati subong sinigabong gid siling ni June Lacerna. Good afternoon, Bubudan. Please greet ang Nanay Dindin Capillo sa Barangay Tabunan, Bago City. Thank you very much. From May Capillo. Okay. Din pagid. Good PM, Bubudan. Request ko gintong araw para sa love ko. Thanks, Fela Cheka. Do basi malang-alang na siguro gintong araw, be basi may gintong araw tada. Din pagid pa-shout okay. Pa-shout out kay Peter Gray gapamati subong kag sinigabong gid kag sa Team Y Chora now from Iloilo. Okay. Ang nagapanamaw John Lacerna. Din pagid si Edsel Simbrano Makilan. Good PM, Bumudan from Victoria City. Okay, Sir Daniel Yukubi, greet sa hinablus ko sa Tabuk, Suba, Kawayan. Si Marvi Ann Valdez, happy birthday from Lynn Dukto. May gintong araw, wala? May ara? May ara ba? O, tisig gabi, gintong araw?
Okay, amo yan mga kabayanan ang ambano nga may tigulogin tong araw kag daw malang alang kita sa aton nga pagpangalagad diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Ay nga gawon ko lang di ang panamyaw ni Boise Shits. Good PM bumbudan pa shout out lang kay Mama Violi sang Murcia. Sige. Wala na kita mga kabayanan sa nga nagakigo nga oras. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Obdanay kita karon dugay-dugay sa palatuntunan Bombo Report Sunday Edition. Kapasigapan sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
Natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Santo ang isa. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 48 minutos ang nakaligad sa taknalas 2 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa aton palatuntunan sining hapon ang Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. Adlaw kita sang Domingo, pet sa 30 sa bulan sang Oktobre sining tuig 2022. Kag para sa aton nga Christmas countdown, There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. mayara na lamang kita sang 56 days to go before Christmas. Haginyo makaupod sining hapon si Bombo Jairi de los Reyes. Kita na mga kabombo no temporarily mag-up the night sining hapon kag aton pagadiskusyonan ang pila ka mga topiko legal nga ginadangop diri no sa aton nga palatuntunan ang Doralex Sedlex kag aton man mangin kaupod sining hapon ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyad. Diba si may mga palamang kutanon kamo dira no mga luyag idangop nga mga related man abi sa legalities, mga related sa layi, mga problema legal, saranggid kamo nga makabilin sa inyong mga pamangkot o kon luyag
ipalabot sa aton nga comment section sa aton nga Facebook, sa aton nga official Facebook page sa Bombo Radyo Bacolod, kasubong man sa aton nga YouTube channel ang Bombo Radyo Bacolod man indigin magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. So ang aton nga topiko nga igadangop no sining hapon ka very timely kay for sure madamo gid ang makarelate, especially nga halos tanan sa aton mayara sang gadget no, mayara sang cellphone. Kaga kalabanan sa aton mga cellphone touchscreen, iPhone man na o kon Android, laka na lang gid kita mga kabombo makakita sa nagagamit sang keypad no nga cellphone, except lang siguro kung ginagamit nila pang load, pang text, mga amo na. Pero kalabanan sa karon no, maskin gani mga tigulang, mga touchscreen na gid ang cellphone nga ginagamit. So isa sa mga feature sang mobile phone nga touchscreen is ang screenshot nga feature no. Isubo nga post na lang gid mag-record kag mag-picture sa nagakatabo sa phone nyo, ilabi na sa mga conversations kag mga chats no, resibo gani bala nga ginatawag nila. So mayara kita gani nga nabasahan bala no nga sa relationships na magsinungaling ka na sa lahat, wag lang sa babaeng may screenshot. Di ato ni baloon sa bulig ni Attorney Marvin Tanyada kung ano bala ang limitations o kung paano naton may baluan kung na illegal na ang aton nga paggamit no, pagpalapta naton sa aton nga mga screenshots kaga aton manibaloon no kung nasarang ini nga magamit nga ebidensya sa korte in kaso mga kabombo kay sang damlag lang may mga influencers to bala no, so-called influencers pero ambot kung ano ni nga mga influence ang ilang nga ginahatag ti nagilinaway sila ti wala man ya kung tani kalabot-labot gin-upload sang isa ang screenshot sang conversation nila nga duha kung sa diin ang iya kontra nagapang backstab sa iba. Di na vulgar gid kung ano man tong ilan na istoryanay sa publiko. So nagawonder kita no kung pwede lang inibala o kung sarang bala mapanabat sa layi ang nagpalapta sang ilang conversation o kung naga-violate bala ini sa data privacy law o kung sa privacy law sang isa ka persona. So, magasabat sang aton nga mga palamangkotanon sining hapon is si Attorney Marvin Tanyada yara sa piya ka linya. Attorney, maayong hapon. Imo makaupod sining hapon si Bombo Jairi de los Reyes. Bombo Jairi, maayong hapon kag sa imo nga tagpalamati sa ang Bombo Radio, ilabi na gid ining programa nga Doralex Sedlex. Ang inyong abogado sa kanginan, Attorney Marvin Tanyada, handa na magalagad sa inyo. Bombo Jairi. So mayong hapon man Dok, thank you gid Dok. So ang aton nga topic sining nga hapon Dok is about Dok sa mga legalities Dok regarding sa screenshots. Ti sa intro to kaina na legal bala Dok nga mag-take sa nga screenshot abi sang inyo nga conversation nga duha dayon isend mo Dok sa iban nga taho o kon i-post mo sa Facebook without his or her consent. Pwede lang ni bala Dok? O kon na attorney? Yes, no, sa depend kay man ang screen ang chat, no? Masaling sabi nga nag-chat ka mga duha. Pagkatapos that is only a conversation between you and the other party. Tigaron kung may ibang dira yang mga marites man, marisol, they are doing it baagi sa ilang cyber nila, cyber gadget. They are liable kay mati that is already invasion or intrusion to the privacy of an individual. So they can be held liable, and if the purpose is really to humiliate a person or to defame a person, that is already a violation of the cybercrime law. Cybercrime law, attorney. So ano nga kaso attorney ang pwede mapasaka dire? Actually, kung hindi inaging gamit sa muna, that would be an oral defamation, no? Pero kahit tungod kay may gin-upgrade na sa anti-cybercrime law, so mataas-taas ina ang iya mataas-taas ina ang iya nga penalty. So, kaya say for example, ang katuyuan sina nga imo nga ipakahuyan or imo siya nga you will humiliate him o kung i-defame nimo siya ngay mo siya pala nga inador siya at pakahuyan siya, insultuhan damo na siya Bombo Jairi. So she is or he or she is liable under the anti-cybercrime law.
Kagdo oral defamation man siya gali Japon attorney no, pero sa cyber lang gid siya nga ginpaagi. For example, abi attorney ara balang kadamo nakita sang cases nga nagkakakitaan dire nga may ara bala may utang ang isa ka tawo sa imo. So na yawan ka abi sukot bala attorney na try mo na ang tanan-tanan. Ti ang iban last resort na lang gid nila nga naga-post bala sa Facebook, na-post nila ang pangalan sa nagutang sa ila sa Facebook. Ang especially ginang profile na bala sang isa ka tawo, ang profile picture o kanang ang screenshot man sang profile sang isa ka tawo, mangin na mabalikan ni siya attorney ang nagpost sang pangalan o kun sang picture sang nagutang sa iya nga wala nagbayad. Kay man ang purpose iya sa magpanukot ka kinana hindi man later mo ibutang nimo sa sa ila proper I should say medium or proper media. Kay kung hindi masulat kung it is a private chat between you and them, wala man na problema. Pero i-purposefully nimo ikuan nimo sa public post nimo, for example sa imong Facebook, i-post nimo daya, ang imo na purpose ya, hindi nga magsukot siya kundi ipakawian gid siya. You're liable, especially so if you mentionar mo na nga particular nga ngalan. Mantik ko na ang imo iyang buot sing ganon, nga you have to do it privately. Ada padala ka sulat, pero kung gusto mo nga madasig, pwede mo nang na siya, pero it should be done sa cyber media o cyber medium, basta nga ang tuyo hindi siya mawian, hindi siya ma-humiliate. Palugang oral defamation or libel, bisan nga matuod na siya, pero kung ang iyo mo tuyo, iya nga pakahuyan mo ang isa ka tao, you are still criminally liable. Kaya ang inaya, ang issue na dira is that may motibo ka nga pakawian siya or excuse me. Ang imo in bad faith. Oo. Na gusto mo lagi siya pakawian siya. Tuyo mali. So hindi gid attorney advisable no nga mag-post ka sa Facebook, especially sa amo sinang mga bagay kaysa nagligad to bala attorney ato balang nagdangop dire sa nagligad nga wala siya balagin bayaran sa nga masobra 100,000 pesos tong order sa bugas ti i-post nito tani kun tani attorney sa Facebook for awareness mabala mo na kun tani ang iyang nga purpose para kay nagapati siya attorney nga allegedly scammer to ang nag-order sa iya ti para bala mangin aware man ang iban nga taho nga hindi na maliwat sa ila. What if the attorney amo nang iyang purpose mangin liable man na siya gihapon sa layi or mangin accountable man na siya Japon? Iko nang iya nga kwan yang kun ang iyang katuyuan gid man nga recover niya ang iya yang nga sulokton makadto siya sa mga ayo sa assistant sa NBI. Sa NBI or sa government authorities nga makabulig siya pagpangita sina. For example, kay mga nga NBI is always at hand nga ready mag-assist sa mga tao nga natuntuhan sa mga scammers kag sa mga budol-budol bombo diary. So based attorney sa imo mga sabat hindi gid maayo no nga tikang or decision ang pag post sa Facebook sa amo sini nga mga senaryo kay pwede gid kagin mabalikan no miskin ano pang imo nga tuyo. Ara pagid bala attorney, arabing nadakpan mo abi attorney ang imo nga boyfriend o kanang imo nga bana nga nag-cheat bala sa imo ti iban gina-post nila ang ilang nga story sa Facebook attorney. Dason ang picture pagid sang ilang nga nobyo kag sang other woman, so pwede na makasuhan attorney ang nag-post ang legal abi. Yes. Basta nga matumbok mo lang kung sa iya ginalin. Kay man hindi man nga basta-basta nga imuon man nga ebidensya kundi kung nag-post siya gid ang specific person nga nag-post sina. Tigdan din mabalaan niya sa iya nga ginatawag ninyo nga mga kamoy mga cyber intellect, the cyber elite, tawag na sa inyo yan, mga URL. No? Attorney. Pinigdo siya, kung nag-appear ang URL, that is to indicate nga ina siya nga po sa lingya sa isa ka tao nga isa ka person. Say, for example, si X, ang conversation iya sang duha ni A kag ni B,
wala man siya tuyo labot-labot, iya tuyo nga gin post sa iya, gin screenshot ka gin pagwa. Ba kung magwa na dira sa URL nga siya ang nag-post na, is liable. Okay. So, especially nga wala consent attorney no sang other person nga gin-post ya. So liable gid siya gihapon. Yes, kay mating ano ang iya nga motibo abe. Ano ang motibo niya? Nga wala man to siya labot-labot ang conversation kag masyado inflammatory tabi ang bayluan ang exchange abi sang conversation iya is defamatory to one or to both of them. Ikagiya gusto pakawian da drabi mga ginakampihan sa isa. Kagiya na to nga ipagwa nga siling ari ho mo ni ho. Just there is no other motive at all. Si X is liable sa amo iya nga ginhimo niya pag-post sang conversation sa duha nga wala man siya kalabot-labot. Basta nga matumbok nimo nga ang nag-post ara nagalugwa sa iya nga screen ang URL nga ginatawag Bombo Giant. So ari attorney, screenshot Japon no, pero lain naman nga scenario. Ang screenshot abi attorney sang inyong conversation nga duha pwede bala ini or valid bala ini nga magamit bilang ebidensya sa korte in kaso abi. Yes, for example, kung ako ginbuyayaw nimo, kag may iba niya nga nakakita tungod kay imo gagin kon sa imo nga Facebook page, nga public abi imo nga kwan nga no nga Facebook again post nimo sa Facebook page. Kagin post na nimo, ako yung nakakita sa imo Facebook page. If I can say nga may verify kung naging pakawian mo na ako kay banbalo ka Bombo Jerry ni oral defamation kung duwa man na kamoy gaswila no nga wala siya kabati sa iban hindi man na pwede kinanglan may nakabati sa iban para nga mahuyan ikaw. Okay, so meaning attorney kung ginbuyayaw ya kabi sa chat hindi na siya pwede magamit or magamit nga ma-take against him. Ginbuyayaw sa no? Kung ginbuyayaw ya kabi abi attorney sa chat tapos gin-screenshot mo ang amo na conversation, yung pasakaan mo sa abi attorney sang kaso, pwede na siya magamit, di ba, sa korte? Yes. So, basta nga masigurado lang nga ina siya gid na ang kwan. Ang baloka sa chat, mabalaan na dira kung sino nagat-chat kay kung imo account kay i-account, no? Kung kita nagat-chat, mabalandar sa pag-chat naton nga ako ni na-account kung ako magambal. Kung ikaw magsabat sa akon, imo man na-account, magwa na dar, mabalaan man na nga the conversation is between the two of us. So, pero kung sa private man lang na naton niya, private nga wala siya may makakwan, it is not, say, for example, hindi na iya nga available sa iba niya nga tao, kundi sa ato nga duwa, it is not also the defamatory. Okay. Wala pa siyang iban nga nakabalo. Doon man lang kita. Okay, attorney. So, attorney, to wrap up na lang gid, maskin ano pa na abi attorney ang imo nga rason, maskin ikaw pa abi attorney ang naagrabyado, kung i-post mo ang nag-agrabyado sa imo sa Facebook, at the end of the day, maskin ikaw kung tani ang victim, sarang niya ka mapasakaan sang kaso attorney no, sa related sa defamation o kung pagpakahuya sa iya sa social media, insakto. Correct. Kay manimo da nga motibo, hindi nga manukot lang, kundi nga pakawian siya. Kaya hindi ka makasiling na nga parang iba niya ma-aware nga mo na ginahimo, let the proper authorities do it. I-akusar mo na siya kapag tapos it should be done in a proper perspective. Bombo Jaire, para nga hindi ka man liable before the eyes of the law. Kay sa layig attorney no, mo gali ang sa layig nga gina-advise gid nga hindi gid mag-resort sa pagpakahuya sa iban nga tawo kag magsunod na lang gid attorney no sa insakto nga proseso. So attorney, panugyan na lang gid antes kita magtakop sa atong palatuntunan, especially sa mga nagagamit sang technology subong, kay one click away na lang gid nga daan ang tanan-tanan subong. Okay. Bago ka maghimo sa isa ka butang sa cyber media, ining una-unaon manay. Kay man kabudlay na nga mabuhat nimo kag makakita ng iban kag maakusaran ka
Kaya makasiling kating apo niya nga hindi man napapakuya pero kaya nahuyan ng isa amoy na ginatawag nga Duralex Sedlex. It is maybe harsh, the law may be harsh, but it is the law. So you are liable kag imo gina nga pag to hagan-hagan lang. Ang emotions naton di naton pagpadala sa aton nga nga pagpa-post sa kun ano lang sa aton nga public post kay that you will be liable for violation of anti-cybercrime law. So sa tanan nga tagpalamati Bombo Jairi, kay sa aton nga tagpalamati sa Bombo Radio, Dr. Lim Siako, si Joseph Pacifico, na nagapamati, mayong hapon sa inyo, ang inyong abogado, nagasiling, abogado sa kangin, na aton ni Marvin Tanyada, nagasiling, good afternoon and God bless. Basta Radio, Bombo. Madamogin nga salamat kaya Attorney Marvin Tanyada sa pagsabat sa aton nga mapalamang kutanon, especially tuhoy sa pag-post bala sa Facebook, no. So antes kita mag-wrap up mga kabombo, maanuhain kita anay kay kadalom gid sa aton nga topic, mamati kita anay sang aton nga Bombo Christmas music video, especially nga nagahilapit na subong ang Pasko. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, okay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na, oh, Pasko na, oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain! Laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama. Nasa Germany.
Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, oh Pasko na, Pasko, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan, lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! So nagalapit na lagi ng Pasko mga kabombo, no? Kag sa aton Christmas countdown, mayara na lamang kita sang 56 days to go before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wala na kita sa nabling nga tiyempo, diri sa atong palatuntunan ang Doralex Sedlex. Standby na sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, kaupod si Bombo Gracelyn Lubaton. Ini ang inyo temporaryo nga nangin alagad, si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos sa matag adlaw nga tanan hagod nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 19 minutos na nakaligat sa takna sa alas 3 sang hapon. Mayong hapon mga kabombo, rin na kita sa PETSA 30 sa bulan sang Oktubre, tuig 2022. Yes! 56 days na lang, Pasko na! Advance Merry Christmas mga kabombok! Sudiin mo ka mga bahin sang aton sining pungsod, kag sagwa man sang pungsod Pilipinas. Kabay pa nga ang inyo sining pag-celebrar no, sa nalipat nga hilapit nga Pasko ang mangin mahinalungon kag madinalagaon. So welcome na sa aton nga panatuntunan ang aton sining segment sa kadalas 3 sang hapon sa adlaw sang Domingo, amo ang Dr. Bombo. Ari na kita sa paghatag serbisyo sa aton sining mga utod, ilabi na gid sa mga may ginabatsyag dira sa ilang ay kayong lawas. Ari na para magsabat sa mga pamangkot nyo ang aton sini nga bisita man no kada Domingo ang mga doctors naton. Kag, of course, kung may ara ka mo sang mga pamangkot dira, pwede nyo gidri ma-share sa amon para man nga masabat naton. Kay may ara nga kapang duha-duha kita sa atong ginabatsyag, may ara nga hindi kita kakadto sa mga clinic. So, mayo gid nga mamati ka mo sa amon kada Domingo. Kaupo din nyo si Bombo Gracelyn Lobaton sa sining hapon, no? Dugay makaupod naton ang aton nga bisita sa sining edisyon sa Dr. Bombo. Ang aton sining topiko amo ang sudden unexplained nocturnal death o kon ang ginatawag nga bangungot. Ara. So, ano na siya? Hindi magabata sudden, gulpiada, no? Kag naghilapit naman ang aton sining pagselebrar sa pista menatay. So, ano gini katama, no? Timely para sa aton, anong mga pahanugyan, anong dapat naton mahibaluan sa sining klase sang pagbatsyag man sa aton sining ikayong lawas kag nagaresulta sa tawag nga kamatayon. So may kaupod naton sa sining hapon ang aton nga bisita, ang aton nga guest doctor, si Dr. Cesar Yap, ano? Ang aton sinipirmi nga kuan sang information regarding sa aton nga ikayong lawas. So, mayong hapon kay Doc Cesar Yap. Doc, ara ka na? Yes, may hapon na, no? Bombo Gracelyn Lobaton. Kumusta akong sulod? Okay, good. Bonid, laman kami, Doc, sa imo. Kaya nanigad to. Wala kita ka istoryahan. Ay, kay masako diri sa syudad sa Bacolod. Bago na tapos atong Mascara Festival. Kagari naman, no? So, subo nga hapon, atong pag-istoryahan ining bangungot, Doc. Kamusta ka na, Doc? Ate, ano ang mga dapat naton mahibalaan? Yes, no? Bombo Gracelyn. No? Una sa ito, nanti, siyempre, damo giman sa kapinos mga Asians, no? Mga Filipinos, no? Mga Pinoy. Kalabanan, nakamati naman siguro sa mga bangungot, no? Kag tama gini, kiti, lapit naman ang kalag-kalag, no? Sa minatay, daw medyo tagato siguro sa diyutang respeto at mga minatay, no? Pag ining tipiko, pili naton para nga, kaya paano, no? Makaging aware kita sa kalatabo, nga bangungot, no? Kasi, masakit ang balon, no? Di, siyempre, wala ka pamilin-bili, nagtulog lang. Kasapa na pagkaaga, tigana, no? So, pag-istorya natin, ano yung bangungot ini, ano magiging halinan sini, tuod lang ini pang keratitis ini, tuod lang si pap niya ini, tuod lang sa heart man, no?
no? So ini ibase natin sa mga research, no, scientific researches kag ano bala sino bala ang kalabanan nga kaigo sini sila bala pag-idaron kag base pa mala makatag sa jutero ni baluan parte sa kung paano ni ma-diagnose kag siyempre paano ni may bulong bala ini kag tanan paano ito ma-prevent, no, ang bangungot sa bumbog wrestling. Yes, Doc. So ano, Doc, ang ginatawag nga bangungot? Yes, no, siyempre na batagin na, no? Alin ni sa bangon, bangon kag ungol, no? Nablang nagbangon ka nagpugayong, no? No? So sabi bangon, ungol, so bangungot, no? Alin na sa Tagalog word, no? So galing, nakita naton nga isa sinigang tawag nila is ang tawag naton nga sudden unexplained nocturnal death syndrome. Sudden tigulpi mo, no? And unexplained, no? Hindi kasi masyado. That's why tagantas ng panahon karon paano ito na-explain rin siya. Nocturnal is gabi, no? Sa gabi katabo. Pag-secret death, no? Kamatayon. No? Muna siya ito nga pangungot, no? Bumbog wrestling. So, ining bangungot, Doc, sa pag-update pa nato sa itong mga kauturan, sa sininga tuig, pilaayhan ang sa data, tas diri lang sa pungsod Pilipinas, ang kaso, Doc, nagtaas pala ako nagnubo. Hindi kita tumakon kung pilagit ang kaso from time to time may nababatian kita, no? Atong kalapit, atong yung mga kaparintihan, no? Atong yung upo sa trabaho, nagtulog lang, no? Sa pagpakaga, patay na, no? Pagkalabasin yung mga kalalakihan, no? Yes. Paghubin pa. Pagkalabanan mga Asians, no? Filipinos, Koreans, Japanese, Laotians, no? So kalabanan mga halis sa Southeast Asia, kalabanan, no? That's why gitagan nila giyas ang simpo, no? Hindi ato iba yung mga dagpong mga countries. Yes. Kung nga daw sila, interesado man nga healthy looking pa ni sila, no? Mga kung saan pa pala, Asian sila, pero wala ka ni symptoms, kabakod, no? Kabakod, no? Iba gani, athletic pa. Ganyan tiyalas na ang kakalamatay, no? So, amo na ginito nila, kakalabanan sinina, ang kung pa among history bala bumbog wrestling, no? Okay. Kakalabanan sinina, bira-bira kaon, no? Kagabi, bira-bira sa kaon, subusog siya, no? Tapos lipayon siya, no? Nagtulog lang, pagbugta niya patay na, no? So, amo na daw nagiging interesado man ang kalabanan kung ano nagbangungot kay siya bumbog wrestling. Yes, kay according to study, no, ang Pilipinas tinabilong kita sa Southeast Asian countries, Doc. So, isaguro sa factors na kay mga trabahoso kita diri kalabanan sa mga lalaki naton kag ang weather ta diri amo na may init, may tugnaw, amo na siguro, Doc. Tapos amo na palakaon ang aton sini nga mga kalalakihan kung gabi. Pwede man, no? Kung tingnan lang ito, Asians lang, no? Iba yung mga Western countries. So, laka lang yan, kalabanan kalalakihan, no? So, that's why, hindi may hospital sa unang simpo. So, while na mahimo, si Bangdan naglanin mo supernaturals, di ba na? No? Silingon, nag-atakis ang, kung sa Ilocano pa, batibat, no? Babae na siya, kapri nga nagtatulog ikaw, ginatapakan ni mo nga dughan, no? Hindi ka ginhawa, no? O kapri, o kung ano din nga ginatake ka during your sleep, no? So that's why hindi nila mapaktan. So, nabaso na lang mga aswang ng mga sistema. Pero gali subong pa nimpo yan, nagagawa niya ang mga ebidensya, no? Scientific evidences nga nagasiling niya nga may physical gidya nga ginhalinan ang bangungot bumbog wrestling. Kay kadamo sa mga nagpamangkot, anay nga, anong mayara sa mga Pinoy nga wala sa mga kano, no? Yes, kay according sa ilang autopsy, kay man sa Hawaii, ang mga Filipino to mga workers, mga hobin pa, nagkakalamatay, no? So, saga patay na. Hinuan lang sang research, kita nila, yung pang-autopsy nila, ang iban lagko ang heart, iban wala ang heart. So, that's why natingala sila nga amo na sistema. So, hinuan nila sa studies niya, no? Kung ano ini siya. And then, para man may nagasili ko lang pancreatitis, no? Nagubag ko ni mo pancreas, no? Imo na daw balabag abla si mga tiyan sa sulod. Amo naghimo sa aton nga mga pancreatic juice para tunawon aton yung panghaon, no? Amo na pagkasimo sa insulin, no? Kuno, kung magubag na siya, maglupo, mag-hemorrhage, amo nang kuno halinan sa bangungot sa pagkatulog, no? Ang iban, kasiling man sila base kuno man sleep apnea syndrome.
kabalang nakatulog ka bala, tungod ka barado, imo kuwap, hindi ka sulod ang hangin, so nagauntat imo pakinawa, no? So that 10 seconds, no? Sa pila ka minuto, wala ka gabalik ang pakinawa, no? So, tapos pabalik-balik sa isang gabi, ang iba niya kadayunan, kung nagabalik ang pakinawa, tapos ay pasi amo na itong halin, nga napatay tungod sa sleep apnea, no? Pero subong niya, nagagawa sa studies, ang pangungot gali niya, posible nga sa heart na galin, no? Ang talaga nga Brugada, no? Brugada syndrome, no? So ining Brugada syndrome ini ilaging basihan lapit-lapit sa pamumot kaya ang tao may Brugada syndrome biliano kalabanan mga kalalakinhan man, no? Kalabanan mga Asians man, no? Ang iba kalabanan mga Brugada syndrome hupin pa, kalabanan kakapatay sila during sleep, no? Or pag walang kaon nagpahuway-huway, no? Gulpi lang siya untat ila da kapitik ng kurason, no? So mga talagang Brugada syndrome pag nakita nila nga sa Brugada syndrome gali mga madakpan ni mulain ang pitik sa heart, no? Timo lang nga ECG. Yes. Niya, no? May ECG gali nga tawag naton lang nga mga J-curve, no? Sa imong ECG nga mas dito nga base amo na ang tawag nga daw imo bala nga inang mas facilitative lang nga Brugada siya, no? Kaya nga kung ang normal nga ECG is amo sini ang Brugada lain niya so niya nga shape, no, sa ECG. So nakita dira nga gali posible nga kay man kung mag-amo na nila yung ECG, no, dali na siya maglibagon, no, dasi siya magbira-bira bla dasi kritik kag even for all we know gali kibot na imuya untat na gulpi nag-flatline na gulpi imuya sa heart. So, nakapatay sila tungod sini nga balatian sa tagipusoon, no, Yes, Doc. So, mga kabombo, may ginapakita man sa aton si Doc no, nga mga graphics bala beside him. Samtang nagahatag siya sa mga information regarding sa sining about sa bangungot, no? So, amo nagali, Doc, may mga rason gid siya kung nga ginabangungot ang isa ka tawo, hindi iya kay grabe mag-agugma sa bahin bisato, no, mga Pinoy? Tama, no? Ay, kung ang normal party mo is lubdup, no? Sa Brugada syndrome yan. Sa rin nung kado niya, gito kay unta ta dayon, no? So, sa makasilin wala nga kung ano kaya ka vulnerable ang isa ka heart, ang isa ka tinuga, may Brugada syndrome, posible dali siya gali mapatay tungod kay naguntat gulpi ang pitik siya nga heart sa nakatulog siya, mutag niya nga bangungot. Mobile din. As na-mention mo, Doc, ang Brugada syndrome, isa ni siya sa dako nga rason kung nga ginabangungot ang isa ka tawo, no, samtang nagakatulog. Doc, ang isa bala or kada isa sa aton, may possibility gid siya nga makaagi, no? Sa amo ni bala, bangungot? Yes, no, may possibility. Pero, kung wala ka man yung tawag na Brugada syndrome, ang imong heart is okay man, kung may problema. Not until, no, nga base mag-mutate, no? Kaya mo may isa ka genes na gene, no, na nakita nila ng SCN95, I think, no? Tumuhaw ganyan na nga genetic na structure, dako sa nga maglibak. Kung mo nga heart, makadevelop ka sa tawag nga Brugada syndrome. So, that's why halong-halong kita, no? Ang masakit kaya, kung wrestling, kaya halos tanan sining may Brugada syndrome, wala gani siya kabalo, no? Kaya kung sa simptomas siya, wala na sila sa symptoms kalabanan, no? Kaya nga, sa ano pa bala, daw normal lang yapon nila pananaw, pero gali iyang ilaya nga heart niya, may ata na gali iyang ginatawag nato niya nga time bomb, no? Hindi sa mabalaan, kung saan daw malupok, bumugay din. So, gapangibot lang siya. Kag sa mga utod tabla, Doc, for example, nagabulig bala sa mga kauturan when it comes or in times of calamities, o ang iban mayo pa ang pag-agihos ang aga tapos pagkahapon gulpi lang nadulaan sang kabuhi siguro amo man ang isa ka rason, Doc, no? Yes, posible tama gina, no? Tama gina imuya bumugay kaya posible may Brugada syndrome sila nga daan sila yung heart difference na nga daan wala lang sa kabalo pag isa ka dako nga rason niya nga nagabangungot nga kung may Brugada syndrome ikaw kung overwork, no? Ang nasobrahan ikaw ka pamahat, no? Sobrang ka trabaho sa adlaw tapos pinapoy ka sa gabi kung bira-bira ka pagkaon, no? So amo na iya natapo iya kinulang sang oxygen kay naglibagon gulpi, no? Naglibag la ang pitik sa imo yang person. Amo to nga nag-flatline sa daing gulpi, nag sudden death, no? Sudden stop ang imong heart possibly because of that bumugay. Ang term sina, Doc, arrhythmia, tsakto na ang dasing nga pag bisang heart.
Correct, no? Muna malami wala basta maalam imo nga main angkor, no? Yun, no? Na arrhythmia, no? Pusilingon, kung eurythmia, tipos na ang rhythm sa imong heart. Yes. Sa imong heart is normal, no? Na muna siya tawag nato niya nga normal rhythm, no? So, lugduk. Ang arrhythmia ya, sumala na yung rikwan. Tani disco kung disco lang. Oo. Arrhythmia ya, disco sa golpe siya matsatsa. Golpe siya matanggo. Dito kayo balik siya sa disco, dito kayo nag-waltz. Dito kayo nag-slow music, dito kayo pang stop na dayon. No? Kumutag ang arrhythmia. No? So muna nga, ang isa ka tawag nila siya sining balatian, ang bangungot nga ini, no, is, kundi may SADS kita kag ina, isa ni ka term SADS, no? SADS, o kung sudden arrhythmic death syndrome, no? Kaya dito na pamatuan gali according sa research, mas lapit-lapit gali ang heart na kausa sa bangungot kumpara mo sa pancreatitis at sa ibang nga kausa na Bubog Breslin. Tsakto na, no? So, ang heart may rhythm na siya. Kung hindi na-insakto iyang rhythm, there must be a problem, Doc. Yes, tama gina siya, no? So, primero, lubduk namin, no? Nag-ventricular fibrillation. Pag nag-ventricular fibrillation na niya, why na, garinong kado na yung mga heart. Imo niya tanong niya pulso, wala na siya blood pressure, no? Kaya man, nag-ventricular fibrillation, nag-arrhythmia na siya. So that's why, ang bulong sila iya, kita na sa TV, bilang sa nabutas ng kuryente, bilang mo duga, bug! No? Pag bug sila yan, balik sa normal yung heart. No? Mo ang heart na ito, ang lawas ay may kuryente mo. Yes. Ang mga tawag nga electrocardiogram, no? Yung ECG na bala, electrocardiogram, kaya may kuryente ito niya nga lawas. Sumala lang karon ang dumalagan ang kuryente nila, sumala karon ang pitis mong heart, posible yang maglibagon si gulpi, mag-arrhythmia siya, pag mag-stop si gulpi. That's why sa Brugada syndrome, no, sa bangungot, nakita nila gali, ang problema gali sa imong gali yang sa dugo mo bala, imong sodium, imong potassium, imong calcium, no, mga electrolytes, importante gali sila para magnami ang pitis ng heart. Sa Brugada syndrome, may sala to nga gate, no, nga tasig ang sulos ng sodium sa imong heart muscles, na gulpi mo ang potassium, naglibagon sa tayo, natagahambal mo kina arrhythmia, no? So that's why, ang mugali na importante, ang Brugada syndrome, kay man, may depikto na nga dani mugali nga heart, ang isa ka tinuga, nga mano bangungot, nga wala siya kabalo, Bubog-Breslin. Amo na galing kamudlay, Doc. Kay gulpiada lang ni siya, wala bala siling pasabi, no? Sa Tagalog pa. Ano, Doc, ang dapat natin tandaan o kung ang simptomas, abi, nga makahambal kita yung we need to be checked up by a doctor, Doc. Yes, no? Salamat lang sa pamangkot, Bubog-Breslin. Yes, no? Atong ginambat ang ina, halos wala sa sintomas. No, kaya talbag na young looking, young and healthy looking, no? Pero may mga palatandaan, salamat sa pamangkot, may mga palatandaan nga base high risk na dapat magpatanaw ka na sa doktor na daan, no? Hubing ka matuod, mabukod yung mga lawas, pero tagi kalipong, no? Painting, no? Tagi kalipong. So, posible na kasi may Brugada syndrome ikaw. Nga pagtulog mo yan karon, mangunguton ka, no? Na kung kagi kasi na, no? Nga mga episodes, no? Or gulpi lang gapalamuipoy ka, pamalasing mayami, ato ginahapo ikaw, ato ginalagas mo pagginhawa, no? Na hindi ka nakalakat sakas sa kontrol daw, kapoy na, no? Magabot na, di may simpo nga wala man, no? So isa man ang palatandaan ka, siguro basi during that time, ang imo nga heart, naglibagon siya, no? So isa man ang palatandaan niya, dapat pataton sa doktor, or grabe nga kuba-kuba sa imong heart, no? Wala ka man nakulbaan, wala ka man nanong sibutol imo ito, lain na niya, no? Iba na rin ng kadol, imo yung dugha, no? So, muna mga balantayan, na kung may nabatsa, nga muna, o sa pamilya naton, no? Hindi na magdodua pa, no? Pakatanaw na sa inyo nga doktor. Kaya parang nga, basi makapanungdong siya nga may arrhythmia ka na, nga basi may brugada ka, nga basi tulog-tulog tayo ka sa kapikag, mabangungot, mahulog sa bangungot, Bubog-Breslin. And according to study, Doc, this is rare, pero makadulong siya simo sa kamatayon, no? Rare in a sense nga sa bilog na kalibutan, mga Asians na may aras na kalabanan, no? Hindi mga Caucasian, Western countries, yan daw hindi sila masyado. Ang ilaya sleep paralysis, no? Sleep paralysis yan nga, pag babae igo. Pero ang sleep paralysis yan daw, hindi man sing makamamatay katamaan, no? Ang sleep paralysis yan, nagdaw lang kagaw-agaw lang imo lang pagkabugtaw, no? Sa imong damgo, daw,
Kaya dapat tanik magdamgo kita bala, may tawag nga rapid eye movement sleep pala. Oo. No? Nga, kita mo lang sa ang tao katulog bala, gali, hulag yung mata, gapiyong, no? Nga rapid eye movement sleep. No? Ay nang rapid eye movement sleep during that time, bukal nagadamgo ng pasyente, no? Ay nang tawag ina, gadamgo na siya. So sa sila nga tiyempo, no? Ginhungkod yun isang utok na dapat na medyo hindi kahulag ang lawas. Ang tagadamgo ikaw, kaya base ka kung makahulag kayo mo ya, kadamgo ka galumpat sa bintana, malumpat kita mo, no? Di ba na? Delikado. So, muna nga ito na, sleep paralysis. Kung galing, sa santo ang isa, kaya dapat niya kung during that time na nagadamgo ka, dapat tulog ka. Pero may time isa nga nagadamgo ka, nga buktaw ka. Pag muklap sa mong mata, wala ka pa ako, kaya yung temporary, paralysis mo para hindi mo ma-act out ay mga damgo. So, siyempre kung ba ano ko ni Manda, hindi ko kahulag how, no? Di ba la? Muna sleep paralysis na. Lain man na siya sa bangungot, no? Kahit siyempre, sa imo na yan nga phases of sleep, sa imo na yan sa dreams, sa mga sistema. So, hindi na yan si masyado ka-delikado. No? Ang delikado yan ang Brugada syndrome. Kaya na iya, ginabang may arrhythmia, gidya, nagalipag yung mga heart, siyempre nga, makatugas ang kamatayon kung Gracelyn. Yes. So, ano Doc ang posible no nga maka-add pagid bala sa sa imo makadugang sa resgo nga amo na for example ginahon mo kagina ang overworked dason ano pagid sa mga bisyo abi Doc ni ara. Yes, no. Inom alcohol, no? Di ba labot niya nga kung nag-alcoholic picture ka heavy, no? Siyempre pala ihi ikaw, no? Di ba? Okay. Ay kung pala ihi ikaw, so gagawa sa mga balina mong sodium, gagawa sa imong mga potassium, gagawa sa imong mga calcium, so naganubo imong mga electrolytes, no? Talagang imbalance, no? Imong electrolytes, so hindi nga maglibako ng mga heart. So, inom. Siyempre, sigarilyo, no? At given na iya, kaya kakipot umugat sa heart sa sigarilyo, no? Di ba la? Lack of sleep. Kulang ka sa tulog, no? Doon ako sa sinaiya nga, posible magungot ka man, no? Kung di bala manami mo nga sleep pattern, no? Or genetics, hereditary ini, no? Nakita nila sa Brugada syndrome na may hereditary tendency, no? May isa ka genes, no? GNE, may isa ka genetic material na nadakpan nga nagpa-Brugada, no? If I remember, the SCN95 na siya nga genes, no? Nga makasiling nga may Brugada syndrome ikaw. So, kung ang imong father, imong mother, o sa inyong mga close relative, bangungot, halong-halong kita, no? Kay base, nilayo lang, no? Makatuga may na sa Bumbo Gracelyn. Okay. Doc, ano ni ang treatment, no? Nga pwede naton mahimo. For example, hindi kita makagtuya dayon sa doktor mo, ibang ta mga kauturan. Sa ano be? Sa idalambing nga kagalingon sa ilang mga balay? Actually, kung una gina sa na, i-diagnose gina na, no? I-diagnose gina na ang nga may Brugada syndrome ikaw, no? So, patanaw gina sa doktor kung gaduda ka, no? Sabi pa sa nakabati sa atong subo, no? Way man tagapamahog, no? Kundi ato na yan pamuka-pukaw, nga base man lang, simple. Bangungot is bangungot, ha? Bangungot is bangungot. So dapat, kung sa nakabatismo sa ato nabi, no? Daw naigo ka, nakarelate ikaw, palantan na siya doktor nga daan, no? Sa ECG na gilang. Sa ECG na gilang, pakita dira iya nga, posibleng may Brugada syndrome na ikaw, no? May mga specific siya nga characteristic mo sa imong ECG, no? May pattern siya nga posible nga base may mga J-curve, mga sistema, nga may Brugada syndrome ikaw. Pag ECG, for example, sa imo, no? Bumuglisir kag normal, wala nakita, no? Kasi base during the time, pila man lang nabitol, 12 leads man lang ng ECG mo, di ba? So, ang hinosis ng doktor is, normal imo ECG, pero kabatya ka kita, nakuba-kuba mo dughan, no? Muna na sistema. So, may agad nga Holter monitoring, no? So, gadget na siya, itakisi mo, nakaduklot sa imong dughan, gina-monitor na 24 hours, gisigi ang imong nga ECG, no? Imong heartbeats. Tapos, ibalik mo sa doktor the next day, then review na namon, no? Kita mo dira, may aragaling nga episode nga may Brugada o kung may arrhythmia ganito nga nakita, no? So, muna, no? I-confirm natin na siya. Kung hindi pa good, no, may iba pa yung paagi, no, ini mga electrophysiological test, no, blah, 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 blah. Pero basta importante niya, i-confirm na to, no. Kaya basta na-confirm may Brugada, ikaw, so, tagaan ka sa budong, no. Ang pamakot, magulang ang treatment. No, may bulong ba lang? Yes, of course, no. Una sa tanan, posible matagaan ka sa doktor sa bulong para sa arrhythmia, no. Sa
sa pagkalibag sa imong heart, tagaan niya ka sa bulong para nga hindi siya maglibagon, no? Na kung hindi pagit, nakita gid nga high risk na gid siya, no? Nga klaro na gid siya sa imong test, abi nimo diagnostic test nga daw high risk na gid nga mapatay sa bangungot. So, kay man gilibagon sa gulpi, kailangan na nga may ginatawag nga defibrillator, no? Nga automatic, nga instant. Nga kita na sa TV, bala sa sine, bala may nag-arrest, no? May napatay, no? Kita nila, ibuta nga sa kuryente diri o kag ginapalagyo, boom, no? Pag na nagbalik na ito yung mga heart sa normal, no? Yes. Unang defibrillator, pero ginapako ina, no? Sa brigada o sini, may halos na gamay nga defibrillator nga ginasulod sa dalawang sampanit, no? Sa pasyente, kag muna siya nagahulat nga ma-detect na kung pag-abot sa simpo na naglibag ang imong pitik ng heart, mahatay siya dahil sa shockwave, ching, para nga mabalik sa normal ang pitik ng heart. Kaya kung hindi, ay abaw, pilayo lang. Kasi madiretsuhan, mag-untat gulpi ang imong corazon, no? Umunta nga ICD, no? Implantable cardioverter defibrillator. Na medyo mahal sa jutay, pero at least makasalbar sa imo yang kabuhi kung confirmed na may brugada syndrome ikaw, kag posible nga mapatay sa katulugon, no? Bumubrestin. So, Doc, ang ining brugada syndrome, matreat pa man ni siya ya? May chance pa yang ano mo ni siya? Malikawan abi or mahagan-hagan lang balay mo ginabatsyag? Yes, no? May aras siya, pero mas sila nga i-cure tagid siya nga mabalik ka na sa dating wala ka brugada syndrome, mabudtay, no? Kaya nga, ara na si mga genetic material, no? Ara na si mga lawas, guilty na yang may brugada ka nga ang imong heart is very dangerous na mag-develop sa arrhythmia o kung mag-ipahag, no? So that's why amutong kagina ginabasis ng doktor sa kagrabihon, sa kasakuon, sa atake sa imong nga pagkalibagon sa imong heart, no? Kaya siyempre ang komplikasyon sini is kamatayon, no? Sudden death ganito ang gina, no? Sudden arrest, no, sa imong heart. So ang himo na lang niya siguro, no, sa mga may brugada syndrome ng mga pasyente, no, para nga daw daw tips, no, nga hindi kita mapatay dali-dali. Una sa tanang gidya is dapat bulngog ang hilanat, no, aggressively, no, fever, no. Kaya man kung may lagnat sa katawo, palayo lang, no, dadasig ang pitik sa imong heart mo, di ba? Yes. No? So kung may brugada syndrome ikaw, palayo lang kung may hilanat ka, dako sang magdasig ang pitik niya kag base maglibagon, no. So that's why kung may infection ikaw, magkaso mo na ko na, no, COVID mo na ko na, no, laban-laban gid ya, i-taka mo gid daan niya sa bulong para nga hindi na magtaas ang imong temperatura, no, may hilanat ikaw. Kadua, no, nga himuon halong kita sa ginapag-inom naton mong Bogrestin sa mga bulong, no. Yes. Sabi nining bulong sa sa sipon ba, halong-halong kita ning mga decongestants bala, kay ning mga bulong niya sa ilong, sa sipon, may ingredients lang nga nagkapakita sa ugat, no. So pumipot ang ugat sa imong nga ilong, no, nagkupos siya to nadulang bara, no, na-decongest siya, pero hindi lang yung ugat sa imong ilong, sa artery sa ilong mo posible magkipot, kundi pati man ang ugat sa heart, no, sa coronary artery. So posible na kulangan sa oxygen. Kasi man magkipot ang ugat sa imong utok, mas stroke ikaw. Kasi magkipot mo ugat sa imong bilog alawas, mag-high blood ikaw, no. So that's why halong-halong kita mag-inom sini mga bulong sa sipon, no, kung hindi kita kasiguro nga base may brugada syndrome kita, no. Iban pa yung mga bulong halong-halongan man nato, no, like for example yung mga bulong sa depression, antidepressant, no, posible man na siya makakos naman sa pagkalibag sa pitik ng heart, no. Halong-halong kita, no. And one more tip, para nga may brugada ka magsaway or base may brugada ka na, wala ka lang kabalo, itiway pa man na confirm, ang isa katip naton is please avoid lang Bogrestin ang competitive sports. No? I-avoid na lang kung sa basketball, tama lang, kapit hindi na pagpilita, sa tennis, halong-halong kasi na, no? Kaya posible ganiya, damog na naman mo, damog kita yung nabatian, no? Bira-bira hampang, bike, no? Ginpagid yung sus, no? Pushing access to the limits, mga triathlon, mga Ironman, no? Ng competition, testingan gibla aton nga endurance, no? Delikado ina. Kaya man, damo kita nabatian, na nagbira-bira sa sports, bira-bira trabaho, bira-bira ubra, nagtulog lang sa gabi, nasa puwan patay na, no? Una. So, i-avoid ang competitive sports, hindi pagbira-bira higit ya, bumubresling.
Kag isa pa sa mga schools balati may ara kita sa physical education, no, dapat ang professor o kung teacher dira before siya mag-conduct sa mga examination balang ginalakipan sa involvement sang lawas, no, maghihugid yung lawas mo, dapat i-require mo gid imo mga estudyante sang tawag nga medical certificate, no, Doc, sakto na. Tama gina, no? Thank you gid sa sinang punto, no? Mumugay kaya sinsya lang siya na gakat ko sa mga pangayap lang medical certificate or medical clearance, mapa-enroll na college, no? Gina-id ko gino. Sabi ko kuya kadugay na siya mag-examine na, gina-id how? May iba niya, pirma mo lang, tapos na, no? Oo. Yes. It's because kabuhi na ni mo yan, no? Ni mo na kabuhi nga adisyo reya, healthy ka matuod, pero, gali sa pagpamangkot, gali kadakpan, gali may tagok mo yung asma, pagsasige na ito ng pang-examine, nakita tagal ito, may libag, gali mo nga heart, wala mo Gracelyn. So that's why nga, sorry lang, isa, masyado kita ka-detalyado mag-examine, but it is for your own good. No? Tama ginaman mo pong Gracelyn, no? Yes. Dapat atong mga professors, atong mga schools, siguro humidaya ang history, no? Medical history sa ilang mga estudyante, no? Kaya siyempre, young, Asians, male, healthy looking, wala sintomas, fulfill na patay sa pamumot, kaya gali, posible may Brugada syndrome, Gracelyn. Kibot ka lang, kanugon kay crush, no? So, mugay na ang aton sa nga edad yun naman, Doc, no? Mga how young be ang isa ka tawo magka Brugada syndrome, Doc? Yes, no, sorry, nakita lang mga 60 or 20 to 40 years old, mga hubin pa na, no? Average sa ila, mga 33 years old, no? So, edad ni Rizal mo, ni Jesus Christ ang napatay, no? 33 years old, ang mga kalabanan sila. So, halong kita, no? Mga young Asians, no? Halong kita, Gracelyn. Pagkalampuwas mi, Doc, sa 40 years old, secure na kita, hindi na kita matakdan sa isang Brugada syndrome? Hindi gapon. Salig, no? Pero 70 years old, nakabrugada pa gani. Ay, pero lang ka lang na yan, Doc, sa mga gulang na. Yes. O basi man basi yung itakbalong, yung kalamatay, gali sa heart attack, no? Yung mga may edad na, yung itakbalong kasi may Brugada syndrome sila, no? Oo, dugay na. Wais na patay sa pangmumot, pugtaw sila yung na heart attack, no? Ito kamalo gali, may aras na gali yung Brugada syndrome, nga wala natakan, wala nang natakan sa kulong, kag wala nang natakan sa mga advices, no? Para nga maglawig ilang kabuhi, Gracelyn. So, Doc, ang imo sa binibi nga mga panugyan sa atong mga kauturan, kiti syempre, subo nga daan, kadamo sa mga aktibidades kadamo sa mga celebrations nga to be celebrated pa, kadamo pa sang aton nga mga ginahikot nga iban maliban sa mga celebration. Ano ang imo nga mahatag nga mensahe, Abe? Yeah, so kung ano pa moderate lang, no? Buta ningon, hindi lang pagbira-bira, no? Bisa sa una-una, hindi mapagbira-bira man ang mga overthinking kita permi, no? Atong mental health is very very important man, kaya man ang stress in itself, no? Can also develop arrhythmia, no? Di ba? Kita mo si crush mo. Kuba-kuba mo dukan, no? Magandang I love you with all my heart, no? Kaya, ikapalpitit kita, exciting. Doc, basi I love you, goodbye kapag pinabayaan mo kung galingon mo. Correct. Tama, no? Yes, sakto gina matuod, no? So, stress in itself can cause arrhythmia, no? Yung kapalpitit ikaw, okay lang, may kasang Brugada syndrome, pero kung may ara, sa pagdasig sa imong heart, pagpapapaya, 2 minutes, so sa isang lipak, nag-ventricular fibrillation, tiya karon at I love you, goodbye, kid, no? So, meaning, hindi na magpatama isa sa stress, no? And of course, nabalik-balik na ni Fermi, ano kada episode ta, ginahambal ni Fermi, ang lifestyle modification para for long life, no? Ng Dr. Sex, no? Dr. Sex, ang don't smoke, no? Yes. No? R is relax, no? Magtambal pa lang. Mental relaxation, no? R, Dr. Sex. S is sleep well. No pa? Mo sleep paralysis, no? Di ba? Sleep well in a sense that simple kakapatay ka sa sleep, no? Kung bangungot. Yes. Meaning,
Okay, nautod kita. Aton lang nga balikan si Doc Cesar Yap, no? Ano kita da kay Doc, masan kita liwat sang aton nga link para sa aton nga connection. So, kadamo sa mga nabalhibaluan ta sa sining topiko naton ang sudden unexplained nocturnal death, no? O kung nga tawag nga bangungot. Kagati sa mga kauturan ta, may may lesson na kamo nakuha, no? So, ang aton nga kaugalingon, no, or aton being a self, sa English, self, no? Dapat may nga tawag kita nga self-discipline. Tsakto-tsakto lang. Dapat may ara pag isa nga tawag nga self-love, no? So, kung di mo palang gaon, di mo kaugalingon, isa lang imo kabuhi, maano kagid, madiretso kagid sa natawag nga kamatayon. So, balik kita kay Doc Cesar Yap. Doc, pakiina, no? Kay dugangan ta, kag mahatag na lang si Doc Yap sang iya, sinipagid nga mensahe para man sa aton pagselebrar sa November 1 and 2, no? Long weekend ta subong sa aton nga All Saints Day, All Souls Day. Kag kadamo sa aton sini nga mga ginapanghikot, no, especially sa mga wala gid sang holiday, no, mga otoridad ta magabantay sa kada patso or sa diin man nga madamo sang tawo, no, kinahanglan ang aton nga lawas nakakondisyon. Kay para nga likaw kita sa gatawag nga masakit kag golpeada lang nga pagkatumba nimo dira. No, amo ni siya ang Brugada syndrome man, isa sa pinakadakong rason kung ang tawo, no, magulpi lang madulaan sang kabuhi ang bangungot kay hindi gali insakto ang rhythm, no, nagalibag ang pitik sang imo nga dughan. Kamusta ang dughan mo dra? Mayo lang akong kapitik-pitik mala tungod kay crush. So ari si Doc ko, mabalik na si Doc. Ano na si Doc? So, wala sa gihapon. So, aton lang huloton, no? Kay parang ma-end taman kung ano manggid ang last nga reminder ni Doc sa aton. Okay? Alright. So, aton mga kabombo, gapamati ka mo subong, ginagrita dira ang, okay na, ang aton mga kauturan nga nagapamati, halin pa kaginas ang kagahon! Okay, ari na si Doc. Doc, please come back. Okay, wala pa si Doc. So, kami katupik ko no, kay Tingkalalag, gidagay. Oo, sa, pila lang adlaw na bilin, kag November 1 na. So, Doc, okay na, Doc? Wala na, balik na ta. Welcome back. Yes, so muna, Dr. Sex, ha? D, don't smoke, R, relax, S, sleep well, E, eat well, and exercise. Bumbo Crispin. Amo na dapat tandaan sang maton mga kauturan. So, Doc, may ara ka sang i-greet abi or may mga activities dira nga paunahan mo? Ay, kay naka-galing, wala siya naka-selfie mode din. Natumalaan lang nagkita sa TikTok live. Pero anyway, may hapon da sa itong mga TikTok live na itong friends sa aton. Wala na ako kay FB live, kay kulang ko sa isa ka-cellphone. Wala okay lang, live man kita diri, Doc. Anyway, at least sa aton niya sa Bumabacolod, kasi DYWP, live kita yan, no? So, sa ako naman kaparintihan sa Bacolod, no? May hapon na sinatanan, sa mga yaw, no? Family, no? Yes. Marilo Yaw, no? Montalvo, no? Kay Ju, no? Montalvo, sa kay Dr. Maribel Yaw, no? Kag sa aton ang mga salon, no? Mga kaparintihan, no? Evelyn, no? Sa mga salon na nato dira, may hapon sinatanan, no? At least happy ako nga tiinis sa wonderful Sunday, no? Yes. Rest day na to, pero nanamian kami ni Bumbo Crispin niya maghatag sang aton niya jutay nga health information. Correct. Bumbo Crispin. Insakto. So, Doc, ginakulabos naton nga tiyempo sa sini nga
edisyon sa Dr. Bombo. Madaming salamat, Doc. Sa liwat naman, no? Ilain naman natin sini nga topiko kag ang imo sini nga nga mga madugang pa nga mga information. I hope gina-share mo na sa TikTok, Doc, no? Yes. No, ako lang mambal, no? Lastly na lang bumugres kasi Yes. salamat sa mga Diyos nagtaliwan, no? Hindi na magbalik si Paeng, no? Ang habit na ginatagis sa itong baha, no? Sakit man matuod ba siya pero at least survive ta, no? Buhi makita, no? Yes. So that's why salamat sa Ginoo, gilimpyahan lang niya kadali, balik naman tagapos normal. No? Ang ato lang siguro reflection na lang siguro bumugresin is for the ato niya nga All Souls and All Saints Day, no? Ang pista minatay, I think it's about time siguro nga matagtas na dito tayo ng reflection sa Yes. bagay, no? Hindi kita madok mapatay. Oo. Di ba? Yes. Pagkatuan mo, no? Tuwa mo lang kita mapunggas, paliputan, no? Ang buwis ka ang kamatayon. Di ba? Yes. No? Ang tax and death, no? So, ako yan nadto kay man near-death experiencer ako, no? Bumugres din. Feeling mo, 20 anyos lang ko dito na ako napatay, no? Sa aksidente, no? Sa Cebu. Nabatyagan ko na yan kung ano ka tauhay, ano ka calm, ano ka peaceful, sa imong pamatsyagan, no? Ang tawag mo patay gali, no? Namin niya pamatsyag sila. Daw may gahulat sa imong na nga, hapso niya kasi namin, no? Sa pagpalangga. Daw hindi ka na mabalik. Galing, nagbalik ko ya. Nagbalik ko ya. Kasi 21 years old ako. Ano ko mo, no? Oo. Sige, school na medisina. Babalik ko ya. So, nagbalik ako. Pero, pagbalik na ako, naglain na ako pabatsyagan. Nag-iba na ako pananaw sa kabuhi. Kaya bumugres din, no? Dito ko na-realize, yung mapatay ka, may pakatuan ikaw. No? Kasi dito ko na-realize, yung patawag ka na sa Ginoo, no? Yung patawag ka sa Ginoo. So, that's why, hindi kita madang mapatay kung wala man lang sa ginahimo na malain sa ito si katawo. Kung wala man lang kita sa ginatawag niya nga kinutuyo bala, no? Nga inalibak naton siya, kinahisa kita, no? Gusto pa kita lang yung mataas, no? Amo na bala ay sus bawal gid na ya. Kaya nga believe in angels, no? Pati kayo sa anghel, may guardian angels, no? Ikaw, ako may guardian angels ako. Kaya man bantay mo lang bumugres din, nakatin ako sa American Convention, no? Sa Manila. Lain akong gatuan niya nga topic, angelology. Nakibot ako, hala, laban dito yung mga heart, diabetes, no? Pili ka man lang mo. Ito ko yung nagkato sa angelology nga topic. Wow, ang amo yung speaker, di doktor, architect, sinunoy, angelologist, no? Linya, I believe in angels. Dapat kamuman, nakikita ko yung mga anghel, nagagwardya sa inyo, ibaga, digdua pa. Dalawa pa. Siguro ba siya ako dalawa? Actually, isama lang. Ang message ng guardian angel sa atin gali from God is for us to have fun on earth. Yes. No? Dapat mga lipan kita niya. Hindi kita magsagat sing atas ng hatred sa topic sa katao, sa kaisa, no? Yung paglibak. Hindi dapat tanan kita gali connected kita. No, dapat konektado kita paagi sa paghimo sing maayo. Yes. No? So taga-atas sa bansa, isa ka isa nga mag-develop sila. Kaya man may potential mo. Ang iba sa atin ginaguba nila. Kasoy, muna nga alis likutani, no? Please, no? Pagbagpo na kita, no? Kaya man, hindi nga sa minatay, panundong mo na to, nagkalamatay nga to, pangamuyuan to sila. Yes. No? Tagtani, last na lang, bumugres din. Kung pwede to na, magbago na kita, no? Isa na pastor ako, na pare na ako, pero way tamahimo, kung busilingon, antes na magtulog. Or anytime ako, kada agi ko sa pastor, pangursit ko ako sa didra, no? Ang ako busilingon niya nga, anytime pwede kita kwaon sa Ginoo. Correct. Anytime pwede kita mapatay. No? Anytime, no? So that's why, kasi iba gani, pagkay ko guro ka baton guro sang kay Jesus Christ ang ilang Savior, no? Di ba? Pati kung di kayo magbaton sa niya, kaya palaan mo nga tinutuyo sa kabuhi nimo, basi karon sa gabi, makatulog ikaw, bisitahan ka ni Brugada. O, Diyos ko. Yes, sabay pa hindi lang, no? So, meaning, life is short. Yes. Okay? Yes, so, Doc. Yes, correct. Yes. Gusto ko lastly, before kita magtulog, dapat manamig mo tulog. And nahambal ko isang last time mo guys din, what is the best tranquilizer in the world gani? Conscience. Yes, a clean conscience. Ay, tama ako. Piling ko sa iyo. Alam di man niya ako diya ngamin ang pura. Hindi man, nasanagan lang, Doc. Doc, nasanagan lang ko.
Amo gina basta limpyo mo konsensya mo gina yan. Ito, salamat. Muna ang pinakanamin kung patulog. Sa bilog ka kalibutan ang matulog na konsensya. Yes. Okay, so susunod on that note this is your friend Dr. Cesar Yap Jr. sa Dr. Bombo sa Mob Bacolod sa ngalan of course ni Bombo Gracelyn Lubaton at nakatapos ng DYWP ang Bombo sa Bacolod City. I wish you all a very happy weekend. Thanks the Lord. No, thank the Lord kay man salbar kita sa bagyo nga paeng. So may we have a very fruitful week ahead of us. Sabi tomorrow, again, madamo sa Pumati, Basta Radio, Bumbo. Madamo salamat kay Doc Cesar Yap, naghatag sa aton sang spiritual cleansing. Kabalo ka mo mga kabombo, pag ang aton sining kalag, aton nga soul matinlo, ang aton man sining lawas nagatinlo man. So malayo kita sa tawag nga masakit. So ang aton nga health nakabase man na sa aton sini nga mga binuhatan, no? Digid magkalipat ang hambal ni permi ni Doc Cesar Yap, ang conscience. Nasama na siya. Kulabos naton nga tiyempo. I hope madamo kamo sang natunan sini nga hapon sa aton nga topiko kag maghalong, hindi magkalipat magpangamuyo kag magbag-o na kita. Nasama na siya. So, ang aton sini nga masunod nga programa, no? Ang Bombo Report Sunday edition kaupod si Bobo Daniel Lecciones. So, ang aton nga tiyempo wala naging sang i-extend pa ini inyo nga lagad sa Dr. Bombo ini si Gracelyn Lubaton para sa bansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.
Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Philippine Standard Time, 12 minutos sa nakaligad sa tagday nga alas 4. Welcome sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. Pizza 30 sa bulan sang Oktubre 2022. Katapusan na karon nga Domingo sa bulan sang Oktubre. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Tubtob kita mga kabinan sa tagna nga alas 5:30 sa hapon. Kita mabatian live pagi sa Facebook page o kung sa Facebook live kag subong man YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Kag kita magapangalagad na karon sa pagdulong sa mga dalagko nga mga balita lokal, national kag international. Lakip naman ang paglaragway karon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Ilabi na gid ang update mga kabanan sa sining pagsaulog naton sa Tiga Kalalag. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Isa ka-miyembro sang NPA ang napatay sa isa ka engkwentro nga nagaluntad dito sa Giholngan, Negros Oriental. Ang Philippine Army ang preparado man sa ila sini paghatag sang augmentation kag sa pagpalabot o kon pagpatuman sang kalinong kagitawhayan sa tang ginasaulog naton ang Tiga Kalalag. May abandonadong mining site dito sa
siyudad sang Sipalay ang Marikalong Mining Corporation, may portion dito nga nag-landslide. Tuga man sang damol nga pagbubo sang ulan. Ibalo natong karon kun ano ang kung bala may natuga ini nga kalitan or apektado man bala sa sini nga pag-landslide ang pila ka mga lugar dira sa Sipalay. Kaya sa kung makintindi daw, abandonado na ini ang mining site sa Marikalong Mining Corporation. Ibalo nato rin karon sa Executive Assistant sa City Mayor sa siyudad sa Sipalay. Kaga sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ang Office of the Press Secretary nagpahayag ba kabiyanan kagin klaro nga wala kuno dito sa pungsod Japan si Presidente Bongbong Marcos sa samtang ginalaslasan sa bagyong si Paing ang pungsod na Pilipinas. Kay may nagapamangkot kundi si Presidente Marcos kay sa emergency meeting ang gipatigayon, hindi iya personal nga nagtambong ang presidente kundi ginpagi lang sa virtual ang pagpatigayon sa meeting. Tikadamo sa mga nag-react nga di niya ang presidente sa tunga-tunga sa sining si bagyo o kun bagyo nga nagalaslas sa pungsod Pilipinas. Ti may mga nagapagkamalaot, may nagadipinsa man sa presidente nga ti presidente hapaan sa presidente ang bagyo. Ang presidente ang magkapakapada samtang nagalaslas ang bagyong si Paing. Hindi man kay samo sina, kundi normal man magapamangkot, way man na sila nga nagapamangkot daw ginapagkamalaot na dayon ang gobyerno. Kay lain gid abi kun samtang may ara blasang forecast ng pag-asa nga may palabuton nga bagyo kon ikaw ang pinuno, dapat hindi ka lang ipayway mo na yung paglakat or sa din ka magkanto. Mga official nga mga trip kay okay man na kay may ara man mga cabinet secretaries, may ara man sang mga mag-attender, may ara man kita National Disaster Risk Reduction and Management Council nga mag-attender, pero laing gid lang ara ang imong nga presensya nga maghatag sang instruction kahapos lang, although nga sa subong high-tech naman kita. Pero mas nami gid kun tani, pero kun alang-alang kay may emerensya man tong kadto anti pwede man niya makahatag instruction pagi sa virtual daw may ara man niya sang Zoom, pwede man maka-Zoom, pwede man maka-Messenger, may ara man sang Viber or ano pa da nga mga means of communication. Anyway, pag-istorya nato nila karon dugay-dugay sa pila ka mga porsyon sa aton nga pangalagad diri sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition. Sa aton naman nagapanguna nga mga balita international sa aton nga top story of the day. Ang nagkalamatay sa isa ka stampede nga nagalunta dito sa South Korea, naglabot na sa 151 kaga masubra isa ka gatos pa nagkalasamaran kag ang ikalabanan sila diri ara sa critical nga kondisyon. Grabe man ning nagaluntad nga stampede mga kabanan dito sa Seoul, South Korea. Kaya kadamo gid sa mga kabuhi ang nagakaladula. Sa maning ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international, ato ni pangalagad karon sa pangkatapusan nga Domingong edisyon, katapusan nga Domingo sa bulan sa Oktubre nga sa edisyon sa aton nga palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Dugay-dugay kuha nato ng report sa nga patrol mga kabyanan kay nagapadulong dito sa area sa mga Kabulakan. Area sa ukod sa area nga sa diin nagabaligya sa mga bulak. Ibalo naton karon kung kumusta na ang presyohanay sa mga bulak. Kay may aras ang scarcity sang supply matapos nga naglain ang panahon, naglaslas ang bagyo, ang mga bulak to nga larvison dito sa pilaka sa Baguio City kag may ari man diri sa aton sa Negros Oriental nga mga bulak nga ginasupply man diri sa aton sa siyudad sa Bacolod nga nagkalahalitan posible sa sining mabagyuhon nga panahon.
Kag wala labot abi banwa nga naglaslas si bagyong Paing, may ara pa manog sulod nga bagyo. Daw ka kuan daw ka pamatay amo ningin siling bala nga ang ining bagyo kakiljoy no kakiljoy nga pagkabagyo kay may arasang okasyon ibis nga subong nga tuig nag face to face kita magkakadto na kita sa sulod sa mga sementeryo pero ang nagkatabo kay ni 2 years man no nga wala kita nakakadto sa mga cemetery bangod mga kabinan sang pandemic. Kaya naisubong nga nagbalik na, nag-normal na ang tanan. Dito pagiging nag-abnormal ang chimpo. May picture to nakita nyo sa Facebook. May litrato sang dito nga lugar sa may Cavite ito. Nga may sang lungon niya nga nagaluto-luto sa baha. Ti siling gani sang kilala ko siya. Ti may nang ang subong dito sa paglain sa panahon. Imbis nga ang mga buhi mapamasyar sa mga minatay, ang mga napatay na sumong nagapamasyar ho. Lungon niya ginanod sa baha mo. Sige, balo naton pagi sa kay Bumbo Chire Grace Santillan sa patrol kung ano na ang sitwasyon no, sa mga manugbaligya sa nga bulak kag ano na ang presyohanay. Ano nga mga bulak ang available na subong. No, may ara sa mga chrysanthemum, may ara sa mga roses, may ara sang ano pa ginanang iban, may mga birds of paradise, may ara sang aster flower, ginahimo na siya accent sa may mga flower arrangement bala, may mga white tulips, ano pa ginadira, may Malaysian mums, kadamo sa mga amo ni ang ginpaglawag ko nga mga bulak banwa amo ning usually nga makita naton nga ginabaligya sa mga pwesto sa mga kiosco nga nagabaligya sa mga bulak. May ara pa mga daisy gali no, mga daisy alin sa area sa Granada do may alanghilan o Minuyan Murcia do may mga deliver na di sa Bacolod sa mga bulak sang daisy. May araman sa mga million flowers, may ara sang dahlia, o kag iban pa. No, kadamo sa mga bulak. Pero depende na kung mahal gid man ang bulak basi sa palibot yun may araman sa mga nagapinamulak na. Pwede nyo pangkuha ka ma-arrange sang mayo. Goods na siya. No? Ang halimbawa, karon kasi may nagatubo sa inyo ugsaran nga mga bugimbilya nagapinamulak naman lang. Pwede nyo man makuha, mga kwan lang abi, mga para makatipid, no? Kay sa subong nga panahon, daw ka budlay magsigil ang kita gasto. Kay ang aton nga ekonomiya daw hindi pagid patod sa sini nga mga tinion, no? Daw hindi pagid mapatod kung magasanyog o kung padayon nga naga-usda nga aton ekonomiya. Okay, ang patrol, no? I-check nato nabi. Okay, karon dugay-dugay mangin kaupod man naton si Governor Eugenio Bong Lacson ang amay sa probinsya sa Negros Occidental. Mangin kaupod naton karon kay lantaw kita no kung ano ang assessment sa aton nga gobernador sa sining bago lang naglaslas nga bagyong si Paing. Kag tanaw naton kung ano ka dako sang halit nga ginatuga mga kabayanan sa nga bagyong si Paing. Diri sa probinsya sa Negros Occidental kay kadamo sa mga lugar ang ginapangbaha, kadamo mga kabayanan sa mga pananom nagkalahalitan kag hindi lang mga pananom kundi pati mga kasapatan. Karbaw, baka, mga kanding, kag baboy, nagkalamatay man banwa. So magkaluluoy ang nadangtan karon sang aton nga mga kulturan nga mga mangunguma dito mga kabiyanan sa southern part sa Negros Occidental. Kag ang makaluluoy pagigani dito sa isla sang Panay kadamo gito sa mga mga kabiyanan sa mga nagkalahalitan no kag dako gid sang ginhalit sang baha
sa pila ka mga area dito sa Panay. This time, ko na to report sa Piakalinya si Bumbo Cherry Grace Santillan. Bumbo Cheng, please come in. Yes, Bombodan, live kita diri subong sa Rizal Street at ubang sa San Sebastian Cathedral. Makitaan diri naton Bombodan nga mayaran na sa mga gabaligya sang bulak. So although nga every Sunday Bombodan may gabaligya gid diri sang bulak, pero subong mas bakal kuno ya Bombodan ang baligyan, especially nga sa palaabuton bala Bombodan. Ako malapit na ang palaabuton nga undas sa selebrasyon sa Ondas Bombodan. So makit-an diri nato ng mga nasari-sari nga color sang Manzanilla Bombodan. May sang color white, color pink, kag color yellow. So makit-an diri naton Bombodan nga dutay na lang gid ang ilang bilin nga ginabaligya nga bulak. So Bombodan nakita Pero may mga manug-abot pa man. Bombodan. May manug-abot pa nga mga bulak. So Bombodan, so far guro subong adlaw wala na may manug-abot nga bulak. Pero kay mayara na bala Bombodan nga bakal sang binagtong gidya nga bulak. So mayara diri nga ibaligya Manila liwat o kun i-resell bala nila Bombodan. So mayara man yang gina-prepare na nila mga bulak nila para man sa pagsindi sang ila mga minatay sa mga tagsa-tagsa kapatyo. Hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kay mayara sang gabakal bala Bombodan nga binagto nga bulak para dalon nila sa mga minatay nila sa tagsa-tagsa ka banwa kag syudad sa Negros Occidental Bombodan. Kay syempre kung diri sila sa syudad sa Bacolod magbakal maka-save man sila bala Bombodan, especially kay mayari diri nga ginadulo nga mga bulak nga gikan sa Morsha kag sa iban pang lugar nga pwede kuhaan sa bulak kag mas barato Bombodan. So ang presyohan ay diri Bombodan sa basket bala Bombodan nga yara sa bulak nga ready na gid nga naka-plaster na gid Bombodan mag ibutang mo na lang bala Bombodan sa tagsa-tagsa ka banchon. Na-arrange na siya. Yes, Bombodan, arrange na sa nga bulak. Pag-shin, Bombodan. So, samtang diri naman niya sa mga nakaputos-putos, Bombodan, pwede kaya kabakal sa mga tag-20. So, depende sa imo, Bombodan, kung ano kadamuon sang bulak nga imo baka-baklon. Bumbo Cheng, no, mas mayo pagid ko makaidog-idog kamutok karon sa may idalom bala na sa police station number 1. Kaya ara ginada mga flower shop, so ini mga halinda sa plaza sang una nga dito sila gin pang relocate. Kaya ato gito ang damo siguro nga mga bulak nga supply subong. Yes, Bombodan, dira gid nga area akon sa Likod Bay Center Bombodan. So dira ginadaya ang plastaran sa mga ginabaligyaan sang bulak. So miski ano nga okasyon yara gidilay na yung mga pwesto Bombodan. At least daw dra mo na makita ang nagkalain-lain nga mga variety sa mga bulak, do. Ang imo na ginatindugan subong ang kalabanan na nga mga bulak siguro ning silimukina nga Manzanilla ini mga gagmay bala nga kwan. Daw gagmay na siya nga kinsan timom na siya mo. Do galing kay daw gagmay siya. Yes, Bombodan, Manzanilla, kagdo ka, amo na yung klase sang bulak ang mas barato, bala Bombodan, kag damo, yung may gabaligya. So, amo man na ilagay na butang sa mga altar, kag syempre sa mga gabisita, sa mga minatay, Bombodan. Amo gani, oo. So, bali, magluwas sila. Kung ang sa mga lokal, ang iba na nga mga bulak na mga imported pa na? Yes, Bombodan, mga imported pa ning iban diri nga bulak. Kag ang iban bala gapadala gid halin sa Baguio, Bombodan. So ang iban kay gapadala diri especially kung mayara so sila ya sa supplier. So mas better nga ginapili nila nga dito sila makuha sa Binaldol kay para makasave sila Bombodan kag mapataasan o kon ginansyahan gid bala nila sang dagko Bombodan kay para man syempre negosyo man sa aton manugbaligya sa mga bulak Bombodan. Okay, amo gani mano o may ara pa gid nga daw halin sa Cebu bla mo kag may ara pa halin sa Cagayan de Oro kag may ari lokal lang niya sa Negros Oriental daw salin sa Canlaon or daw may ara pa gid halin sa Salvador Benedicto. Yes, Bombodan, especially sa mga matugnaw nga lugar, dira gid ang mga supply o kanang source sa mga bulak, Bombodan, especially dira man sa Morsha, Don Salvador, kag so dira ya Bombodan mas nami ang pag bloom sang bulak, kag dira gid ang supply sa mga bulak kay syempre
mas nami ang pag-bloom sang bulak kung tugnaw o kung matugnaw ang lugar sang ginatubuan nila Bambadan. Okay, so wala labot sa bulak, may mga dahon panadra nga gina-accent nila sa flower arrangement, no? Ang subong daw nag-uso ang dahon sang inabalang kuan man sa pamilya man siya sang palm tree, ining ginatawag nga daw fishtail bla na siya mo, fishtail. Daw amo naman na subong ang ginagamit ang pang-accent, no, sa mga bulak nga gina-arrange sa Bumbo Cheng. Yes, Bambadan, amo na klase ang dahon ang gina-accent o kung kaupod man mag-design sa basket. Sang una, makita nato niya laban fern ang ginagamit, Bambadan. So, amo gina ang classic nga makita naton sa gina-design sa mga bulak. Pero subong yan, naglain na Bambadan. So, makitaan man diri naton nga ang rabalang nautod-utod na nila, Bambadan. Mas makitaan mo yung malapad o kung mas damo siya tulukon. Unlike sa fern niya, Bambadan, nga palagba ya. So, ginakatinga lang na sa aton mga flower arranger, kung na flower designer, Bambadan. Say, amo na, subong, mas madamo, guro ang amo ni nga klase, subong nga dahon compare sa fern. Oo, tapos, kundi may ara na siya, no? Amo na sa primero, ang sa likod, amo na ang dahon sang fishtail. Pagkatapos butangan pag ina siya sang baby's breath nga bulak. Yes, Bambadan. Aster flower bulak, kita mo nang gagmay nga mga puti-puti nga may mga dahon man nga pino nga nagabungkag na siya. Kag usually ginabutang na siya antes ka mag-arrange man sa mga roses bla. Ina baby's breath nga bulak. Kag pagkatapos impunan mo na siya sang depende kung anong gusto mo yung bulak, kung gusto mo yung mga roses or gusto mo mga amo nang atong siling mo lang nga mansanilya, nagkalain-lain gani mga colors na subong. May ara man nga ni ginabutangan sang abot na kita mo dra may bulak na nga dahlia or million flowers. So dito nga raya Bambadan makitaan ginayan naton nga mayara sa million flowers kag daw heart shape na bala Bambadan nga bulak. So, amo na. Tapos, makita naton sa every basket, Bambadan, may yara sang foam na may tubig para man bala Bambadan magdugay ang kabuhi isang bulak kung ibutang mo na sa patso kung sa mga minatay naton. So, para man mag-long lasting bala Bambadan nga hindi siya dasig malaya. May harap na ng kuan, may harap na ginabot kung may mga naka-display na subong siguro ato na dito sa may likod sa basin target ito mga nagkalain-lain nga klase sa mga bulak. May harap na dasang gina-arrange pag nga ining Birds of Paradise. Yes, Bambadan. So, amo ginaya mga kasami nga bulak ang ginapang gamit sa pang-arrange. So, makitaan din natin nga mga galabay bala Bambadan. So, may bit-bit na sila sa mga bulak nga wala na arrange. So, mas makasave sila siguro Bambadan sang wala na na-arrange. So, sa ilang nga panimalay sila na bahala mag-arrange kag mabaki-baki nila Bambadan kag mas damo ila nga maobra. So, bale, ma-DIY ini sila goroya Bambadan. So, para syempre, may ara man bala sang effort nila para sa ila mga tagsa-tagsa kami natay. So, may ara sila yung ilagin mismo kinamot nga mga bulak Bambadan. So, mabaka lang sila sa bulak tapos sila na bahala mag-disenyo kung magplastar sang ila mga binakal nga mga lain-lain nga klase sang bulak Bambadan. Amo gani kay at least kung ikaw ya mag-plastar sila da magkaminos sa pagid kaysa magbakal ka na sang human nga daan. Anyway, balikan na kada karon sa pila pa mga reports sa Bumbo Cheng. Salamat gid. Yes, Bambadan, live diri sa Dalan Rizal, ini si Bombo Cherry Grace Antillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Cherry Grace Antillan. Sa aton nga pagbalik banwa, maging kaupo naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Pagkalikan ka lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Pabalik mga kabenan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay o kung Bumbu Report Sunday Edition. 38 minutos na nakaligad sa tag ng alas 4. Ano na si Governor? No? Okay, sige. Kung daw lang alang sa Zoom, pwede man siya matawagan si Ella sining cellphone number. Balo natin kung ano ang sitwasyon no, sa o kung ano ang assessment, ano kanako ang damage sige natuga sa sining bagyong sipaing diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sila binigit sa southern parts ang Negros Occidental nga daw amugid ang pertigin ang pagbaha banwa. Kag ini ang tugas nga madamol nga pagbubuo sa nga ulan kag kun ano man ang preparasyon karon sa aton nga probinsya sa sining manugsulod naman nga posible basi hindi ni siya matunaw kag mangin isa ka bagyo naman liwat ang nagapadulong diri sa aton nga Philippine Area of Responsibility nga daw nagasunod man siya sa agi ni Paing no kag kung kuan ini siya magdulot ina sa madamol ng pagulan dako man nga kalita naman sang iya pagatugahon sini. Daw sa piyag linya ang amay sa probinsya sa Negros Occidental si Governor Eugenio Bong Lacson. Governor, mayong hapon. Mayong hapon, Kambo Daniel, kag sa mga nakapamati, mayong hapon, kabay pa na nag-improve ng sitwasyon sa dito. Aha. Okay, Gov, ano ang initial nga assessment sa nga probinsya sa damage gintuga sa nga bagyong sipaing Gov? Well, i-breakdown ta, no? As far as OPA is concerned, ang report nila, ang mga damage crops natin is rice and vegetables, no? Involved in 14 LGUs with a total of 81 barangays. Ang total number of farmers affected to date is 1,219. Ang total area is 1,132. Estimated value as of today is 26 million. No? This is as far as our crops is concerned. Pati sa mga balay naman, total number of damaged houses is 157. Okay. Ang totally damaged is 36. Ang partially damaged is 126. No, this involves 8 LGUs and a total of 27 barangays. No, ang katao naman, families affected is 8,962 with a total individual of 37,253. No. Pero ang ara sa sulod sa evacuation center is 2,157 families for a total of 8,251 individuals. So mostly are affected but remained at home, no?
5,513 families and 24,228 individuals, no, affected, but not inside the evacuation center. As to the livestock naman, tatlo ka LGU nag-report 140 total, no, 140 animals, no. Combined na siya, mga native chicken, carabao, duck, swine, game fowl, cattle, no. So 140 animals. Total value is 837,440 for the animals, plus my 30,000 worth of infrastructure, no. So this is the report that we have received from the ground. Aha. Okay. So sa sini nga kadakosan damage nga ginatugas ang bagyo, halimbawa una kita gob sa pananom, ano ni ang mga mangunguma na insured ning ilang crops? Wala pa sa report, no, but hopefully, especially ang sa rice farmers naton, which na most are insured, no. So mabalaan pa naton kung damo ni sila is insured. Okay. Pero kung halimbawa ang mangunguma nga wala ma-insure ang ilang wala sang insurance ang ilang pananom, ano ang posible siniya nga mabulig sa probinsya kung mga kaangay sini Gov? Well, like what we always do, no. In fact, recently may mga farmers pa na nakabaton na 2,000 pesos per hectare up to 3 hectares para makasugod sila tanom, no. Tanom again, no. So again, we will still continue to assess the situation, and hopefully by first day, no, of work, November 2, already decide. And at the same time, hopefully also by then we can decide also kung if we can declare a state of calamity. Aha. Okay. Magluwas sa sini mga pananom nga nagkalahalitan, may mga kasapatan pa, may mga manok, dala ng mga karabaw, mga baboy kag tanan nga sahi sa mga kasapatan nga sa mga nabaan nga area. So ano naman niya ang siguro daw ini sila sang insurance, no? Wala ni siya, and usually ang atong gina-focus diri ang sa swine, no. Although why kunina breakdown ang casualty per animal, no. But if you look at it, 140 animals, so hopefully we can maintain it at this very low number, no. Considering 140, this is province wide already. Okay. So pero ano naman ang may araman sang assistance nga matag sini ang aton nga provincial government sa sining mga mangungumang nga may mga nagkalamatay nga kasapatan, Gov? Again, we will consider that. Ang sa swine naman consistent man ta dira, no. We would always usually give out naman piglets, no, para ma-improve naton ang rasa sa mga baboy naton, especially most of these na naapektuhan are backyard racers. Sa kanto naman kita sa mga infrastructures, no. Ano nga mga labot abigov sa sining mga puluyan nga nagkala damage, may mga dalan kita nga mga taytay, may nga mga taytay or overflow nga nagkalawas out. No report yet, no report yet as far as infra is concerned, except yung mga report sa mga landslide na to, no, like sa Raba, dininstruction na to padalaan sa backhoe kag dump truck, no. Pero especially bridges, do wala takabaton, no, wala pa takabaton any report, and I hope na wala na damage na muna ng mga infrastructure. May report kami diri nga nabaton nga daw may landslide kuno to sa mining site, balang abandonado nga mining site sa Sipalay, Gov. Wala pa nakaabot sa attention ko. Okay, sige. So sa bagay sa sini mga pamalay nga nagkakalalitan, ano ang mga immediate nga bulig nga nahatag na sang ang mga LGU nakaresponder naman, Gov? Well, mostly of course food packs ginauna, no. Mauna
fastest or pinakadasig na aid is always food packs, no, for especially for individuals that move to a evacuation center, no. Ini sa mga balay ni ano pa ni siya, i-assess pagid ni siya, i-confirm pagid ni siya kung truly totally damaged or partially damaged. Okay. So bali sa subong sa sining nga nag-agi nga bagyong si Paing, although nga way kita dingin luwas-wasan sang mabaskong hangin, pero diri naman kita gimbira sa nga mga pagbaha. Ano ang na-learn naton sa Drigob nga may improbar kita sa aton nga mga responder? Well, basically naman is that we will always be one step ahead, meaning to say, but we've been doing it already. Ang pre-evacuation naman is almost standard operation already, no? And we will now be extra vigilant, no, because we never expected that ang Visayas will get hit, no, because ang rotas ang Paeng is dito sa babaw, no. Pero ang nadala ni Paeng is really rain, no. That's why we did not experience much wind, no. It's mostly rain, but of course naman pag sobra ulan, grabe man ang damage na madalas ang tubig, no. Basically being vigilant and pinaka-importante release cooperation sa mga residente. Kaya daw makita naton sa siniyang nag-agi nga bagyong si Paing ang kadasig nga pag-responder sa tagsa ka mga LGU sabay sa ilang nga rescue unit. Yes, no, because as I said, no, it has become already may mga protocol na, may mga standard operations already, especially as far as our DRRM is concerned. After experiencing many typhoons, after experiencing Odette, no, so well, but of course we will not stop there. We will continue to train, and we will continue to oversee, no, ang mga performance sa mga DRRM na LGUs. Okay. So sa subong sa pinaka-latest nga report sa imo ng opisina go buay man sang siling abing mga injuries or casualty? Sa casualty isa amuning sa Isabela na masyado nakikataas ang tubig sa overflow. Nag-cross gapon siya, no? Nagamotor siya. So nadala siya. So I think this afternoon na locate na nila ang cadaver, no? So officially we can say that we have one casualty. Pero may duwa pagid ka missing, no? I think isa sa Hinubaan and another LGU. Okay. So sabahin niya sa mga injured. Wala ko reports na, no? Ano lang nila ang mga missing persons. Okay. Sige. So pagkatapos sa sining bagyong si Paing, may arap pagid manog sulod ga daw nubo pagid gani siguro ang iya sini-coordinate kung ikumpara sa Paing, ano ang aton nga preparation sila Digob? The usual, and it's very unfortunate na may gasunod, no? And that is true, no, because ang direction niya is direct sa Mindanao. So kung magsaka na siya, kita na Visayas na siya, no. So the same wala lang gyapon, let's be on the lookout. Hopefully get a better read, no, from yung mga advices from sa babaw, no, from the OCD and things like that, no, and better graph, no, from Pag-asa para ma-monitor natin kung ano ang sitwasyon na manugabot. Okay, sige Gob, salamat gid basi may ara kada mensahe para sa aton nga mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Occidental.
Okay, well, ginapasalamatan ko man ang mga LGUs no sa ila response na sa respective areas nila, and ay nang mga request nila, we're trying our darn best no to send food supply. I've already instructed our PSWD na to get also in touch with the region na kung pwede mag-augment sila sa mga food supplies no para sa mga areas that still need no. Basta instruction ko lang is you have to coordinate with the PSWDO para ma-evaluate natin kung pila ang padala natin. And of course, on the part of the province, augmentation lang ano. This is not we are not saying that we will feed everyone, but we will augment what has already been done by the LGUs. Gob, salamat gid sa mga oras kag may nga pun sa liwat. Madaman ang niya. Si Governor Eugenio Bong Lacson ang amay sa probinsya sa Negros Occidental. Ang initial assessment din mga kabayan sa sa report nga ginabaton sa iya sining opisina sa nagkalinglain nga mga LGUs no kag santo man sa report sa Office of the Provincial Agriculturist no ang damage gintugas nga bagyong si Paing sa bahin sa mga pananom, sa livestock, kag subong man, ang sabayin sa mga puluyan. Sa infrastructure, wala pa sang reported nga naguba abing nga taytay or overflow or anuman nga mga dalan. Tiya mo pa lang ni, no? Ang sabayin niya sang mga mangunguma sa mga pananom. Pero ginalantaw pa subong basi ang ini mga mangunguma nga nalitan na insured man bala ang ilang crops, na may ara kita sang crop insurance mo. Kaya gina-encourage gid ang tanan nga mga mangunguma nga ang ilang nga mga talamnan ipaidalom sa crop insurance. Kaya hindi na ito mapaktan mo. Ang kapin pa ko na mo nga mga binulan, nagawaswas ang baskog nga bagyo. No? Kag usually kalitan gid ang aton nga mga pananom. Pero kung may insurance ini banwa, at least hindi kita masyado yung mga mangunguma hindi masyado nga maapektuhan or hindi magkalapierde nga magkalakuan gid magkala 100% malugi gid sa ilang nga pananom kay may crop insurance nga magasalo sini. 6 minutos na nabilin kabagdangan kita sa tagna nga alas 5. Ang ginatry natin nga makakonect sa kay Mr. Junilo Bugtae, ang executive assistant to the mayor sa siyudad sa Sipalay, kay sa reported landslide la. Ang ini nga report nga landslide dito sa Sipalay, wala pa niya makaabot man sa opisina ni Governor Eugenio Bong Lacson, kay sa pagpamangkot naton bagulang, wala pa ni siya sa nga ideya. Pero ibalo naton karon dugay-dugay, pinagi sa executive assistant Junilo Bugtae no, sa Sipalay kung ano ang may arab na kalitan nga dulot ang gining landslide sa isa ka abandonado nga mining site, mining area sa isa ka mining company nga nag-operate santo sa siyudad sang Sipalay. Tanaw nato na may magka-connect kita sa kay Junilo Bugtae no, ang executive assistant to the mayor sa siyudad sang Sipalay. 5 minutos banwa ang nabilin kag magadangan kita sa tagna nga alas 5 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Reports Sunday edition. Pasalamat kita nga wala iya sang madamo nga kabuhi nagkaladula sa sining nagaluntad nga paglaslas sang sa sining bagyong si Paing. No, Bumbo Mike basi kun hindi malabot ang iyang cellphone basi sa diri nga numero no ari palig ko sini kopya sa nga numero ari sa akon basi diri malabot naton si Mr. Bugtae no. Itanaw nato nabi no ang number sige kay may pila ka mga
special communication, special number nga pwede naton ma-contact. Ang grabe gid basta gani tubig na ang magbirada, damo gid ka kwan ka rimalaso daw. Si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Banwa nagalalain siya sa report dito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kay tungod sa kadamo-damo nagkalamatay dito, ano kuno ginhimo? Anong ginhimo nila dito nga ang waay makapatigayon sang early evacuation sa mga katawhan. Kay hindi man kung naton nga lantawon, way man sang kinalain ang natabo nga pagbinaha dito sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Kag sa mga area diri sa Panay, diri sa Negros, nga gulpiada lamang nagbinaha. Kag wala man siguro sang kakulangan sa ginatawag nga information dissemination. Kay ang pag-disseminate sa information kada cellphone gani nagakabaton sang warning o kon nagakabaton sang notice from the NDRRMC. Bisan kagahon gani nagaring ang cellphone kay may arasang alert may alert notice ginapadala ang DRRMC o kon NDRRMC. Ti hawkam nga way maantisipar ang mga pagbinaha. Kay sobra isa kagatos na nagkalamatay dito sa BARRMC or BARRMN, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Hindi gali MM. Sige. So, amo na nga daw nagalalain to si Presidente Marcos. Diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, nagabinaha man pero nakapatigayon niya sang preventive evacuation, preemptive, no? Gin-evacuate ang mga katawhan samtang wala pa ang paglaslas ang baha, no? Patigay na preemptive evacuation. Kag wala labot sila, may arap pagin forced evacuation kay may mga ibang mga katawhan yang daw mapabilin pa sa ilang ilistaran. Tigin forced evacuation gidya, hindi pwede nga magpabilin ka sa area nga posible pagaluntaran sa pagbaha. Amo na nga wala iyasang dako nga mga kalitan sa bahin sa kabuhi sa mga katawhan ang diri sa aton nga probinsya. Pero subong, aton lang tawon, ano ang update sa sining landslide? Dito mga kabiyanan sa Sipalay. Na may aribla iniipikto sa mga katawhan sa siyudad sang Sipalay. Ang landslide nga nagaluntad, mga kabiyanan sa may area sang amo ni sang una ang basta ang report nga nabato naton diri mining site nimo ang nagarumpag kag damo man tubig nga nagguluwa kay ang open pit mining, the open pit mining na dira dako dalom-dalom niyang ginhakad sang sa tuanay isa ka kompanya nga nagamina sila diri sang copper. Di ko magulan damo man sang tubig dira gahimo na siya lake. Di ko nag-ab landslide basi bala ang tubig magdalusos pagkatuya sa mga pamalay sa mga residente na Sipalay. Sa video nga ginapakita naton, mo na ni siya Bombo Mike, daw ang video nga ginapakita naton mga kabiyanan, kung makita ninyo sa Facebook Live, sa nga Bombo Radio Bacolod, ginapakita namon ang litrato, kag ang video, sa nga nag-landslide, no, narumpag nga porsyon sa mining site, sang Santuanay, Maricalom Mining Corporation. Kag ang daludo sang tubig pertiman mo. Kung makita sa aton nga mga Facebook viewers, grabe ang pagdaludo sang tubig. Ti may lang kun wala to sang pamalay sa ubos bala nga daludoan sang tubig. Perti kadako sang tubig nga ginagwasa ho. Amo ning video nga padala diri sa aton. Gikan niya mga kabayanan dito sa siyudad sang Sipalay. Sa kabaskugon sang tubig pati ang ginaagyan niya nga pangilid nagakaab-aban mo.
no, nagakaabab sa kabaskugon sang current kabiyanan sang tubig. 2 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 5 daw hindi gid magkontak daw alang-alang gid duwa gid ka number ni Mr. Bugtae base wala sang signal to subong sa Sipalay City. Sige na lang balikan tala na karon dugay-dugay daw kay may dugang pang mga reports ang aton nga mga field reporters ang aton nga patrol may dugang pa mga kabiyanan nga mga reports ini may kang tanan sa isa ka inkwentro nga naglunta dito sa dito mga kabiyanan sa Negros Oriental dito sa bahin sa Gihulngan nga sa diin ang isa ka miyembro sa New People's Army ang napatay kay daw nag-responder ang ining mga soldado pero samtang nga nag-responder ini sila sa kakot mangyapon sa siling pagpanalasa sa bagyong Sipaing. Daw may linupok din sila nga nabatudog, ipinalupkan sila. Kag amo ni nagluntad ang isa ka inkwentro, kag may isa ka miyembro sa NPA ang natigayon nga mapatay. Mga kabiyanan sa sili iya nga inkwentro. Ibalo naton ang report kay man ng mga NPA, no? Sa tutuod lang ha, kung batunon yung man kag hindi. May mga instances nga nagahimo kamuya sang hindi na santo siguro sa inyo nga ideolohiya. Kaya ito sa natabo dito sa Abra. May duha ka mga soldado nga magpatigayon, nagresponder kay mapatigayon sang rescue operation kay may naglunta dito nga linog. Ti ano man nga gadgad ang inyo yan yung People's Army nga way man na sang katuyuan nga lusubon ka mo da or pang-atakihon ka mo da kay ang duwato ka mga soldado to maupod lang to sa rescue operation kay may linog gani ti ginambus nyo yung patay ti makatarungan blay nati ang ginasinggitan yung katarungan kay justisya ti paano nato niya ma-apply di sa duwa ka soldado may justisya man may katarungan man balang ginimo nyo nga ginpatay nyo to yung duwa ka mga soldado nga mag-responder iya sa sining kinahanglanon nila nga serbisyo kay may ara linog nga nagaluntad. Tiyan mo na bala nga kung napahambalon kamo kung istoryahon kamo na sa mga katawan kag magsinggitan kamo sa inyong kinamatarong kagustisya do kaangay balang nga grabe gid ang pagdingot sa inyo sang ginatawag nga hustisya kag katarungan. Pero tanawa bala nang ginimo nito sa mga kopdanan nyo to sa Abarao. Duha ka mga soldado nga mga sustiway maniya nagyakad to sa area nga parang panglusubon kamo duha lang ganis lang kabilog ginambos pa ya kagin patay. Do ka subo bala nga ang soldado pareho nyo man nga Filipino kagaway man ni sa may ginimo nga kalainan sa inyo. Tapos amo na ambusan nyo kay tani kun maayo gid ang tinokatuyuan nyo kag inyo daya nga ginapakigbato sa mga oras ng kalamidad na number 1 gid kamo nga mag-responder sa mga katawhan. Yari ang report sa Piagilinya Bumbo Cherry Grace Santillan. Please come in. Yes, Bombodan, mayara sing enkwentro sa nagluntad sa kahapon sa Gihulngan, Bombodan, Negros Oriental. So, halin sa pumuluyo dito ang information nga nabutunan sa aton mga militar nga 62nd Infantry Battalion, Bombodan. So, naghalin ini ang mga pumuluyo dito kay nagtemporary evacuate sila kay mayara dito sa pagbaha kay tungod man sa bagyong Paeng, Bombodan. So nag-report ini sila sa mga militar nga mayara dito sa mga armado nga mga tao, Bombodan. So nagpadulong ini sila nagpadulong ining mga militar kag sa dito nga lugar, Bombodan, kag ginpaarakan ini sila sang mga NPA. So, ang una nga enkwentro, Bombodan, yan nagluntad sa Barangay Lanas around alas 3 ang hapon. Kag nagdugay ini sang 30 minutos kag
sa Gilayo nagpalagyo ining NPA bombodan. So sa pareho nga adlaw nagluntad man ang ikaduwa nga enkwentro around alas 9 naman sang gabi. So nagdugay ining enkwentro mga 5 ka minutos sa barangay Buena Vista. So bali 2 ka barangay ang ginluntaran sang enkwentro bombodan. Sa una is sa barangay Lanas, ang ikaduwa is sa barangay Buena Vista. Okay. So pagtapos sinabo mo dan sa enkwentro, nagsamtang scouring ining mga tropa. Nakita ini nila ang New People's Army nga napatay sa area, isa ka lalaki. Kag nakuhaan o na-recover ini nila sa area ang 2 ka backpack, 2 ka radyo, isa ka shotgun, caliber 45, hand grenade, personal belongings. Kag nakitaan man nila sa area ang mga blood stain bombodan. So gina-expectar nga nakapanaog na ining bangkay dito sa lugar bombodan para man mapabalo sa pamilya kag mabalaan gid bala ang kumpleto nga impormasyon sang sini nga napatay nga New People's Army bombodan sa Gihulngan. So ang initial nga impormasyon nga nakuha sa aton nga mga militar dito sa napatay nga NPA is inigin kilala nga si Ka Raymond, lalaki kag around 20 to 30 years old ang ang idaron bombodan. So isa pa man na confirm bombodan. Dohubin pa? Yes, bombodan ubin pa kay ang suno sa kaya ako na kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, mga around 20 to 30 years old ining napatay nga New People's Army bombodan. So bombodan yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commander sa 303rd Infantry Brigade. Enkwentro no sa background sa NPA nga napatay, so may enkwentro kahapon natin tropa no dito sa may Gihulngan. Yes. So ini mga informasyon nila halin ini sa mga pumuluyo man nga nag temporarily nag-evacuate tungod nga tama ka anong ulan may mga gamay nga mga flash flood dito sa sa may Gihulngan area. So binireport nila ini sa aton tropa nga may mga armado dito sa may barangay Lanas. Yes, sir. So amo nang unang enkwentro nagluntad kahapon around mga 3 pasado lang alas 3 sa hapon and then sa enkwentro nila dito nagtaralagyo man ang NPA and nagluntad ng ikaduwa nga enkwentro around pasado man alas 9 sa gabi. Pero iba na nga barangay sa barangay Buena Vista. Adjacent lang nga barangay yung enkwentro. So gabi ang enkwentro and kay nangaga yung scouts ng aton tropa. So may nakita ni sila na isa pa napatay ng NPA dito sa area. Nakuha 2 ka backpack, may mga radyo, 2 ka radyo, may 12 gauge shotgun, may isang caliber 45, mga personal belongings and subversive documents. And dito sa encounter site naman medyo mga dako ng mga blood stain sa area ang nakita sa atong tropa, 62nd Infantry Battalion. And nakita nila may isa kapatay ng NPA and ginang-aga coordinated with Gihulngan City and ilang DRMO nga para ma-retrieve ining patayang NPA kag properly identify. So initial Ka Raymond ang identity niya, hindi pa Raymond between 20 to 30 initial edad niya and wala na ang initial nga information regarding to sa patayang NPA kag expect namon na panaog na ang bangkay para properly identify kag mapalabot sa pamilya niya. Bombo Cheng. So bombodan initial pa lang nga impormasyon ang sa napatay nga NPA si Ka Raymond, lalaki kag 20 to 30 years old ang iyang edad bombodan. So kanami man kay ga-coordinate ang mga pumuluyo dito bombodan para man madakpan ining mga New People's Army sa ilang lugar bombodan.
Samtang bambadan naghatag man ako nag-provide man sa serbisyo ang mga militar, especially sa mga na apektuhan sang bagyong Paeng bambadan diri sa probinsya sa Negros Occidental o sa Negros Island bambadan. Yara gid ang ilang presensya para magbulig kag mag-rescue man sa mga apektado sang bagyo bambadan. Bambadan yari bala pamatian naton sa liwat si Brigadier General Inocencio Pasaporte. So far, sir, kamusta dito, sir, ang palibot, sir, especially nag-agi ang bagyong Paeng, sir? Ang area, before that, ang atong tropa, no, sa gawin natin nga may kusugang ulan. So, may mga pagbaha man, and then may mga konting flash flood. So, nagbulig man ang atong tropa dito, no? And sa aftermath niya, na-mobilize man natin for humanitarian assistance, especially sa mga evacuees, no, nga dito sa may center ng Gihunan City. No, Babilog na probinsya, may mga effort natin 79 sa North Negros, ara man 62 natin sa may Central Negros area kag aton nga 94. Sa Isabela, ara man tong aton nga tropa, no, tungod na medyo nagtaas ng tubig. So, including ang aton reservice, no, na mobilize na ini, na pagbulig ng mga repack, no, sa mga food items para sa atin ng mga evacuees nga naapektuhan sa kusog na ulan na dala ni Bagyo Paeng. So bambadan ay salamat gid no kay nagbulig o nag-cooperar gid ang tanan nga mga otoridad o ng mga law enforcement agency naton para man mabuligan ang mga pumuluyo nga nangin ako na apektuhan sang bagyong Paeng bambadan. Si amo gani na nga ang aton nga mga soldado nag-ara ya anytime sa kinahanglanon sa emerhensya. Da ang masubo-subo lang sa diri nga kung kaisa inabalang ginahingalitan pa sang mga kultura naton sa kabukiran nga mga armado nga mga grupo ang ining kay gayunan nga advantage bala sila nga ining mga soldado nagapatigayon lang sa mga rescue operations o kung nagabulig sa mga nalitan nga mga pumuluyo. Pero kung kisa may mga nagakatabo pa nga mga pagpang-ambush, kaangay dito sa ginambal ko kina sa Abra, timay lang gani kay diriya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, daw hindi man ang akong galing nga masili daw akong galing nga pag-describe daw kabarbarik bla. Timay lang diya sa aton sa isla sa Negros. Kaya daw hindi barbaric ang mga New People's Army, mga katapusan New People's Army. Daw, nga tiintindihan na yung bala sa tiyon sang emerhensya, sa tiyon sang kalamidad, ang mga soldado daw, hindi naman siguro daw ay never kita nakabati nga sa tiyon sang kalamidad, mang sulong patuslaya sa mga paimuyong o kung nangin masako man nga mga katapusan New People's Army, Bumbo Cheng. Yes, tsakto gid bambadan no kaya especially ang mga New People's Army apektado man sila syempre sa bagyo bambadan to so nga agi na kalitan gid nila ang tiyempo miski sa bagyo bala bambadan nga miski sila gani tani mabatsagan Manila o kon ma-experiencehan Manila ang kabaskog o kon ang epekto sang kakusugon ni bagyong Paeng bambadan. Amo gani, oo. Si Subungo, wala labot yung nagbiya na si Paeng, may harap pa manog sunod nga si sinugan to, si Queenie ito. Yes, bambadan, si Bagyong Queenie, pasulod na naman siya sa aton nga area of responsibility diri sa pungsod Pilipinas, bambadan. Sige. So, amo na, no? Ang may lang kay ang aton yung mga kasoldaduhan, masyado man kalerto. Kagad ako rin mabuling nila kung sa tiyon sa nga kalamidad no, sa evacuation kag di bangod sa sining atong ginapatiyon nga mga preemptive evacuation la kundi waysang mga damo nga casualty sinaga natabo. Yes, tsakto gid bambadan kay syempre gina-expectar naman bala bambadan expect the worst ko na bambadan para man ma-prepare man nato ang aton kaugalingon kag ma-safety man nato ang tagsa-tagsa kaugalingon kag especially sa mga flood prone area bala bambadan kag kung kaagi na kita bahaan syempre kung pagbukbo sa mabaskog nga ulan bambadan so mas maayo nga nag-amat-amat na kita pa kadto sa evacuation center. Samtang bambadan nasapuan
nasapuan patay ang missing nga ginaligar na hulog sa overflow sa crossing Kabkab, Barangay Kabkab sa Banwasang Isabela, Negros Occidental. So nasapuan ini siya bambadan mga around 10 or 10:30 AM kaina sang aga. So nakilalaan ini siya o kung nakitaan ini siya mismo sang iya nga parente nga nagbulig man pangita sa iya bambadan. So nakitaan ini siya sa nasabit ang iya bangkay sa kauhutan o kung sa dagko bala nga hilamon sa kilid sang suba kay naghagan-hagan na ang tubig bambadan. So dito siya nakitaan. So nagilayon nagtawag ini sila sa Isabela Municipal Police Station para i-rescue o kon i-retrieve ining bangkay bambadan. So sa nakita ining bangkay mayara siya sang pila sa ulo kag nawong o kon sa bahin sang iya nga nawong bambadan. So amo ni siya siguro amo ni siya ang hambal gina ni Governor Lacson nga nagpilit siya magtabok sa overflow mo nagamotor. Yes, bambadan amo ni siya ang nagtabok bala sa overflow. So tungod sa suba kung sa damo sang bato bambadan amo ini nga yara may napilas siya sa iya nga ulo kag bahin sa iya nga nawong. So sa kalayoon sang nahulugan niyang overflow kag sana kun diin siya nasapuan bambadan is 2 to 2.5 kilometers. So amo na bambadan na madumduman naton nga ang biktima ginkilala nga si Reggie Fernandez, 33 anyos, residente sang sitio Makapalo, Barangay Riverside, Isabela, Negros Occidental. So amo ni bambadan ang gin-report sa ilahi mata bala sa Isabela Municipal Police Station nga missing ini siya sa Biyernes, Oktubre 28. Samtang nagatabok sakay sa ginamineho niya nga motorsiklo. So suno kay Police Captain Joseph Partidas, suno sa panaysayon sa himata sa biktima nga nag-report ini nga missing ini, nag-inom-inom ini siya kaupod ang pila ka mga abyan sa katupad nga barangay kag sang nagpauli na ini gin-aligar nga nakita sang pila ka mga residente nga ini nahulog ini sakay sa motorsiklo nga nasambit nga overflow, nagainasahanon ining biktima kag nagpauli kag gintinguhaan gid sini bala bambadan nga magtabok sa overflow kag wala na sarangan ang current sang tubig kung sa diin ini siya nahulog kag subong bambadan. So nakita na ini siya sang iya nga mga pamilya bambadan. So wala na ni siya panapton sang nakita ini siya. So bambadan yari bala pamatian naton si Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela Municipal Police Station. I-update ma'am no sa nakita na gina mga 10 or 2:30 in the morning. No sang puyo no kagiban relative sang sang biktima nga nagbulig pangita no sugod sa may river. So dito nakitaan ma'am ng biktima ma'am no aram na sa sa mga tungod na ang tubig di naghagan no tungod na ulan so nagsabit sa mga kauhutan kung dagko na lamang ngayon mong nara sa suba tubo sige na suba. So nagsabit ang iyang bangkay no kag girayon na tawag dire sa Isabela Municipal Police Station kada aton LDRM mo kada aton ang gabulig man ang SAF ng Army. So dito ma'am katuwa may gin-retrieve ang iyang mga bangkay. Bali ma'am may mga pilas ang biktima sa ulo kag sa iya nga sa chin niya dapat siguro tungod sa bunggo-bunggo sa pag-anod siya sang current sang tubig tungod na suba ma'am damo na sang bato-bato nga agyan nung lawig niya sa binga stretch ma'am no tapos kini sa Binalbagan from Isabela down to Binalbagan River gani siya. So nakita siya along may Espanya sitio ni Espanya barangay amin. Mga ano kalayoon sir ang hulugan niya sa overflow sir kag sa kung sa diin siya nakitaan. Tanong to siguro more or less mga 2.5 kilometers to 2.5 dira. Maaari na subong sana mga dalay sa may Dalagon na funeral. Tapos sa subong ang pamilya at maligto. May tungod na ang iyang alawas di man daw under the state of decomposition naging siya bloated na. No? Pag hindi na siya makilalan tungkol nga nagpagtinira siguro sa tubig no harabok na ang iyang mga itsura.
Bumbo Cheng. So bomboda no nang nakita na ini siya nga wala na isang kabuhi. So mayara pa sang duwa ka missing bomboda, isa sa hinubaan kag isa sa kawayan. So wala pa ini sila nakita ng duwa ka missing sa lain-lain nga banwa kag syudad bombodan. Bali dito ni siya gliyan na sa puan sa sigad sang suba sa ang hambal to sang pulis makauhutan. Kwanto siya base sa video lang gin sendiri. Do mga tigbaw na siya, katigbawan. Yes, bombodan. So malaba ko na ini nga suba. So from hinubaan kag Isabela bombodan. So gakonektara o kon sa binalbagan kag Isabela bombodan. Gakonektahan na ining duwa ka suba. O kon ang suba bombodan. Tiway man sang basulon diri ang biktima kay ang tanan nga mga pagpaandam kag reminder sa tanan ginimo naman sang gobyerno kag bisan kita diri. Kapila ginanaton ka beses yung ginaliwat-liwat nga sa mga kultura naton nga may mga talabukon nga mga kasubaan, may sa mga kultura naton abi nga kung di man tamak importante kantuan hindi na magalakat kag kun taas na ang tubig sang suba hindi na magtabok ti gina-remind naton kay kadelikado gid. Galing kami arag yan nagapasimpalad kaya ba nagapamisar nga basi kaya pa man. Yes, sakto gid bombodan nagrisgo gid siya tabok sa overflow samtang drive kon gamin niyo ini siya sa motorsiklo kag mayara pa siya sa influence sang alcohol bombodan te base na alang-alang ini siya kay base nagduwa na niya panulukan bombodan sa natamaan ini siya sang inom. Kaya mo gani na di ka galing kay ti way naman ta sang basulon tapos na nagaluntad na nga insidente na rimalaso ng kabuhi sa katawo. Kaya mo na lang ni magaserbi nga leksyon sa atong tanan nga hindi magpasimpalad, hindi magsagad sang lumbayag kung may ara sang paglain sang panahon. Bumbutsing, salamat gid. Yes, Bombodan, na report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Andilan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. 24 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 5. Diri kita balikan tatong ginidlines natong gagina nga ang Office of the Press Secretary nag-explikar kagin panginwala nga ginpanginwala sang officer in charge nga si Cheloy Garafil ang mga nagagwa karon nga mga report nga adto gali kuno sa pungsod Japan si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang paglaslas gid sang bagyong sipaing sa pungsod Pilipinas. Sunod sa kay officer in charge Cheloy Garafil, siya wala niya sang kamaturan, no? Wala sang kamaturan nga to sa pungsod Japan si Presidente Bongbong Marcos samtang nagawaswas ang bagyong sipaing. Kay kumadumduman kagapon nag-preside pa si Presidente Marcos sa full council meeting sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC para nga istoryan ang pagresponder sa kalamidad kag ang patigayon nga relief operation sa mga lugar nga ginhalitan sa bagyong sipaing. Pero sa pag-preside sa aton na presidente sa full council meeting sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, siya hindi to wala ang iya nga presensya kundi ginpagi lang sa video, no? Virtual ang iya nga pag-preside sang full council meeting. Amo na nga kadamo sang nag-react nga ang ginpagi lang sa virtual, wala diri ang presidente sa pungsod Pilipinas. Mahimo nga wala siya pero ginapayag banwa sa Office of Press Secretary nga wala tuya si Presidente Marcos sa Japan, no? Pero kung wala siya sa Japan, ang pamangkot sa diin siya. Sa diin siya sininga sa tion nga nagawaswas ang bagyong sipaing. Ara man ang presensya niya kun wala,
Kagapon nakapatigayon man siya nag-preside man siya sa meeting upod sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Di ko narasa sa iban nga pungsod, dati ba sinalangan siya pagbalik, basi way na sang flight. No? Although nga kadamo man naga-dipinsa, damo man nagululot dayon sa social media nga magdipinsa sa presidente, nga nagapayag nga anong butsing ganon nao. Kinalanong gidya nga ang presidente ara kung magbagyo nga siya na iya ang madupa sa bagyo aw. Kaya ara man ang NDRRMC ya nga pati ang bagyo ibasol pa sa presidente. Okay, why na ginabasol sa presidente ha? Hindi tapag why natong ginabasol ang presidente ha? Manginara man sa kuwala basta importante ni baluan ta kung diin siya. Hindi ta na pag-awayan ha. Ang importante ni baluan ta dapat ipaybaluman sa iya nga press secretary kundi ng presidente, no? Kay hapos man na kung magsininga kung atugin man sa tuod sa Japan o ato sa Amerika o ato sa Malaysia o ato sa Thailand or sa din man nga lugar, Singapore o Hong Kong or sa Europe man siya. Di ko nato siya dito, anong tanabi ko ato dito? Ato dito ang presidente sa iban nga pungsod. Ang importante sa aton nga tani office sa press secretary, ipaybalo lang kundiin para nga way na sang damo pa pamamangkot sa panguna-una kung natugin man sa Japan o kung wala. Pag sila nga, wala to si Presidente Bongbong Marcos sa Japan. Kaya to siya sa muli nga pungsod. Di tapos na. Diba? At to sa iban nga pungsod, ano marami karong kinatimingan nga to sa iban nga pungsod. Noon na nga kita nga kasami ang Presidente kung na may ara na advance information, may pag-asa man kita mo. Pinapaka mga inadlaw, antes siya ang bagyo, may ara na isang may aran na isang pahibalo nga may bagyo nga palabuton mo. Ti ang kasami yang nagakatabo abi na anad kita nga ang aton nga presidente way naga-travel mo. Ginapaiway gina-cancel ang tanan nga trips. Kung mga inadlaw pa lang antes magbagyo, na may palabuton nga bagyo, ti nagapabilin gid sa pungsod Pilipinas. Dami abi pamatyagan mo kung ara blaan kuan ara ang paribala sa aton nga panimalay. No? Kung may bagyo daw, kung anong mga rimalaso, okay man nga walang amay naton nga pwede lang magtawag sa telepono. Pero nabi gijabi kung arang presensya sang amay kay daw hindi ka bala ma-nervyoson daw. Kay ti siyempre ang imo yung mga feeling lang ara na si daddy, ara na si papa, ara si tatay. Daw pariba sa pungsod Pilipinas siya. At ito si Presidente Juan Bo, grabe, siya ginagapamuno sa ato siya sa NDRRMC, naka-raincoat pa ho. Nakasuksok pa sa nga butas. Di galing kay Tiwaya, no? Di ko na trabi karong kay wala. Base sa siring palabuton nga bagyo nga si Queenie, base ara naman ang Presidente. Kaya hindi lang siya magpatigayon sang pag-preside sa ining full council meeting pagi sa virtual. Nabigid ko makita siya nga aragid sa upod sa mga upod gid mga kabyanan sa staff sang NDRRMC. Aragid niya sa council nga ang presensya aragid, no? Parang mas mahay moral man ang aton nga NDRRMC kaya ang tanan nga mga local government units sa siring nga pag responder sa mga kinahanglanon. Kaya kung kisabi kung walang imong presensya bilang isa ka amay, kabudlay kung may mga emergency situation bala nga subunggid kinahanglan madesisyonan nga ti magtawag pa kita pangitaon pa naton kung kisa basi nagka-problema pa ang aton nga kay pagbagyo nga daan may mga diferensya nga aton nga telecommunications company nga daw hindi ka basta-basta magka-contact. Di kung halimbawa may emergency, ara sa emergency situation nga kinalanon gid ang pag-decide sinigin nga segundo, kung magtawag pa kita basi matrasar pa bla, kung isa basi makakunik kita after 30 minutes pa, after 30 minutes pag may baluan naton kung ano ang mando sa aton yang leader. 32 minutos na kaligad sa tag ng alas 5 ginakulapos kita banwas ang oras diri sa aton nga pagpangalagad sa Palatuntunan Bumbo Report Sunday edition. Ug danay kita karon sa Palatuntunan
Bombo Harana kag iban pa. Upod sa inyo ang Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kontyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganay. Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ikaw lang ang aking ibigin magpakailanman. Ang pamilya karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ninia Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon, kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari, si Reverend Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang iyalaygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apaantis kita magpadayon, ginatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan kay Jesucristo, si Father Francis Perez. Ang inyo abyan kaagalagad sa kahanginan, sa gihapon, kita upod kay Sister Ninia. Nagapasalamat gid sa inyong tanan, sa inyo kaalwan, sa inyong suporta, sa inyo permi nga pagpamati, kag subong man sa inyong pagpadala sa inyong mga sulat. Kay kun wa ina ining aton nga programa wa man ini subong. Kag salamat gid nga sa evaluation naton kag sumuman sa aton nga pulo pamangkot kadamo gid sa nagapamati. So again, thank you. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Special man nga pagpanamyaw ilabi na gid sa tanan nga matutom nga nagapamati kag kaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw taga naton sang panahon kag atensyon ang palaligban ni Emmy. Upod kay Emmy, aton ipangamuyo ang iya bugos nga pamilya. Mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Emmy. O Ginoo, tuburan sang himpit nga pagigugma, ipadalang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibuubo ang imo grasya,
pagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo, sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Emmy sang iya palaligban nga gintangop diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang mga panugdaon ni Father Francis. Tawga lang ako kay Amy. Ang isa sang amon kasilingan, among masunsod nga nagapamati sang inyong programa, ang Pamilya Karon. Iya ako inagda sang isa ka bes sa pagpamati sini. Kag diri ako nakaideya sa pagpasakop man sang akon kasaysayan, nga luyag kuman nga pangayuan sang inyo laygay kag konseho. Anom kami ka mag-utod. Si nanay tama gid kabuot kag hipuson. Ang amo nangin problema halin pasadto, amo ang amon amay. Tama siya ka istrikto kag madamo ang iya frustration sa kabuhi nga sa amo niya ini ginapasa nga iya mga anak. Diri ko sugura ng akong istorya. Tay, kuntani, buligan mo man ang kaugalingon mo. Lantawab lang kahimtangan mo ho. Ang doktor, nagsiling na sa imo nga untatan mo ng pagsigarilyo. Oo, mantay. Hindi ka lang balang nagaantos. Kami man yung mga anak mo. Nahibala na mo niya masakit ang imo nga ginabatsyag. Tungod sang diabetes nga ina. Pero nagalala pag gidi na kay tiga ka man ulo mo. Wala ka man nagkapamati sa imo, doktor. Ginotod na gani mo tiil. Tubtob sa buko-buko para nga hindi na maglapta sa iban mo nga party sang lawas. Pero wala epekto ang imo nga bulong tay. Kay padayon man gihapon ang panigarilyo mo bisan bawal. Abi mo tay, ano pa kita masakit? Masakit sa bulsa. Ginaantos ko kabudlay sa akong trabaho sa gwa. Agod nga makapadala ako sa inyo sang kwarta. Makabulig sa atong pamilya. Agod maging masulhay man ang atong pagkahimtang. Pero ano natabo? Wala gid sa manatipon si nanay kaya nagakadto tanan para sa imo pagpabulong. Kung tani may nabilin man kamo para sa akon, bisan pila lang dira. Pero naubos gid. Ote, karon ako naman amay sablag sa lawas. Kag halos wala na ako sang gastuhon. Abitay palihog magpamati ka man sa amon pagpanghakro sa imo, bi? Ay, mga anak, iintindihon nyo na lang ang amay nyo sa iya sitwasyon, Maluoy man kamo sa iya? Ginabasol pa ninyo ang tanan sa iya? Ay, kung pag-intindi lang paghambalanay, sobra-sobra na. Ang amon pasensya, sobra man sa iya. Lantawa balanay. Kung hindi sa amon paghimakas tanan nga makatapos ang pag-eskwela, wala gid sang natabo sa amon. Siguro kung wala sing pag-ulikid ang aton mga paryente, wala gid sang may natabo sa amon pag-eskwela. Kung tani obligasyon ninyo ini sa amon tanan, agod nga mapa-eskwela kami. Pero maayo pang iba naton nga paryente. Sila yang nagpuno sini tanan nga obligasyon nga dapat inyo ini katungdanan. Ang matuod, masarangan kami nga mapa-eskwela kag magastuhan sang amon mga ginikanan. Labi na gid ang amon amay, tungod may trabaho siya sa gobyerno. Apang ang iya sweldo para lang sa iya kaugalingon nga bisyo. Inom kag sigarilyo. Sa karon, retired na siya sa iya trabaho. Apang wala gid sang nakuha ang kantidad tungod na ubos na niya kuha sang nagatrabaho pa siya para sa iya sakit. Ang pensyon niya iya ginabaton kulang pa gani sa iya maintenance nga bulong kag kami pa ang nagapuno sini nga mga mag-utod kag naga-contribute. Pero ang masakit kay wala man gihapon untat ang iya sigarilyo. Ang iya doktor ginakapoy naman sa iya sa pag-remind sini
Kag nagasiling sa iya nga kung hindi niya pagbuligan ang iya kaugalingon, wala na siya sang mahimo pa. Sa pagpadayon ko pagid. Kung ano gid man ang matabo sa imo tay, wala ka gid sang basulon. Kundi kaugalingon mo. Wala nga imo doktor sang pagkulang sa pagpahanumdum sa imo tay. Kami, sige man ang ugtas sa imo. Pero ginabali wala mo initanan. Tay, abi mo, ang sabat sinitanan, nga pagkabalakan hamon sa imo, ginahipos mo na lang. Ay, padayo maghihapon ang imo pagpakatiga. Wala pulos ang amon pag-ugtas. Kagkuntani, maging maayo man ang imo pagkahimtang. Maayo pag iban nga mga tawo. Ginahatagan kami sa pagtamod kag paghangop, pero ikaw ya, wala gid. Hindi mo gid kami mabasol tay. Kung padayon pa nga mo sinang sitwasyon mo. Sang aton pamilya. Nagalayo ang amon buot sa imo. Kag nagkakadulang amon respeto. Tungod ikaw mismo, wala nagarespeto sang kaugalingon mo. Kag sa amon man sobra na kag madalom nga harit ang epekto sa amon pagkatawo tay. Bisan si nanay, wala lang na nagambal. Sunod-sunod lang na sa gusto mo. Pero dako nga halit ang iya na eksperyensyan sa kabuhi. San o ka pang magbago tay man? Ginapasa Diyos na lang namon initanan. Siya nang bahala sa imo Sobra gid katiga ang balatyagon kag huna-huna sang amon amay padre. Kun hambala namon siya sang tama, nagahipos lang siya, pero padayon man gihapon sa iya bisyo. Kag isa pa, hindi lang nga iya kami ginaakigan bisan tama kami. Iya pa kami ginasakit sang nag-eskwela pa kami. Gani, ini nga kahapdi kag madalom nga kasakit, padayon sa gihapon sa akon pagkatawo. Padre, palihog man ako ulay guys sa ining amon mga sitwasyon sa pamilya, kag sa amon amay. Madamo gid nga salamat. Ang tagpasakop, Amy. So, subong adlaw aton ginpili ang sulat ni Amy. Kag subong man sa gihapon ginhatag niya introduction nga kaupod sang iya madamo nga mga kasilingan nga nagapamati gid sang aton nga programa. Salamat man sa tag-iya sining radio stations, sa tag-iya sini kag subong man sa tanan nga supporters naton. Siling ni Amy ang problema sa iya nga panimalay nga sa diin daw ka budlay gid painsidihon kag daw sa ka tig-agid kag matuod man isa gid sa pinaka problema gid namon subong namon ha akon gi-emphasize namon bangod isa man ako diri sang pareho nga may problema sang problema sang tatay sini nga magulutod nga may diabetes kag amo ini nga siling na problematic gid kag frustrated ang mga kabataan kon kisa kay si tatay nila nagahipos lang. Ginahambala na sang doktor nga untaton ang pagsigarilyo. Apang katig-agid sang ulo. Kag subong man nautda na sang tiil. Baw, Diyos ko, kabay pa nga hindi lang ni mag-abot sa akon. Nautda na sang tiil. Kag ang ila permi nga problema nga masakit sa bulsa. Kay nga bata pa. Kag ang iya man nga isa ka anak ato sagwa nga nagaobra. Ang iya nga kinitaan maayo man kay ti masinulundon kag ti supportive nga bata. Ti natural nagaplano man kay nagatipon maning bata nga ini sa iya man pala abuton sa ulihi. Ti ano na karon kay amo nang sitwasyon sang ilang amay. Ti ang kinitaan kag ginapadala niya urot lang sa bulong Ti amo ina nga ti may mga tinion nga ang mga iloy o kon aton mga abyan sobra ang pagpainchindi. Kag gina-recall na sa mga kabataan niya nga bangod sang sitwasyon sang ilang amay nga may diabetes. Kay hindi lang basta-basta lang ang masakit nga diabetes Pinpagid kung gina-insulin ka na. Ako gina-insulin ako for almost 10 years na. Aside sang insulin, nga nakita ko man ini diri sa sulat ni Amy,
May mga oral pa, may mga tablitas pa kung ginatumar. Imagine, sa akon iya nga side, ha? Way pa diri ang sa kay Eme. Kaya sa amay nga may diabetes. Mayo pa lang subong kay kadwa pa lang ko iya naga-inject sang insulin. 30 milligrams before breakfast, kag 24 milligrams before dinner. Religiously. Amo gid na adlaw-adlaw. Aside sina, may mga oral pa, may mga tablitas pa kung ginatumar. Kaya nagapakadto na sa complication Kung may diabetes ikaw, may high blood ikaw, o kung ano-ano pa dira, mapiktahan na imong heart, imong cardio, ang imong lungs, ang everything. Salamat sa Dios. Para sa akon iyang bahin, may mga maintenance para diri. Kag hindi lang basta ang maintenance sang bulong. Kag amuman ini, nga Eme, kag sa inyo nga ano nga magululutod, nahangpan kugid kamo. Nahangpan kugid kamo kung ano ang inyo nga problema. Kay hindi mahapos siling ninyo, kag siling manakon ang bulong subong. Ilabi na gid sa may mga diabetes. Pag naigo na ang iban nga mga organs, ti mangita ka na sang tagaan ka sang doktor sang imo nga maintenance. Igoon ang imo nga cardio, ang imo korason, may maintenance ka na sa cardio. Kung igoon ang imo nga TB, ang imo nga likod, ang imo nga pulmon, may maintenance ikaw dira, kag in so on and so forth. Ti amoy na nga siling ninyo, kag siling man sang doktor nga untaton ang panigarilyo. Tatay, kung nagapamati ka bala subong sa nga ang nagapaugtas kagid. Sa tanan nga tagpalamati subong, ako man makasiling sa inyo during my high school life. Even pagkatapos na sang akon ordinasyon sa pagkapari, ang akon permi nga kompanyon amo ang sigarilyo. Ang akon man permi nga kompanyon amo ang inom. Sa akon na niya nga side anay. Kag samtang waay ako nakahibalo gali nga may diabetes na gali ko. To the extent nga one time nga permi lang nagasakit permi akon ulo, tinadiskubrihan niya in his happy memory si Dr. Salvador. Doc, wherever you are, salamat gid sa ang imong pag-atipan sa akon. Nag-una na siya. So, rekomendasyon niya sadto sa akon. Siya padre, kadto ka kay Doktora Nanette Ariola. Ara pa sa subong until now, faithful ko ni siya nga doktor. Doc, thank you gid sa tanan-tanan mo nga mga services. Kadto ka, kag ECG ka, kag tanawon ko nga mo ni. So, mo to na diskubrihan, nga permi ko naga-hospital gali kay na mild stroke ako. Kag didto man na diskubrihan nga pertigli kataas ang akon nga blood sugar. So, sa malipot nga pulong, pitugid ka doktor ang naga-interview sa akon. Kag at the same time naghatag sa akon sa Father, untati na anay ang sigarilyo, untati na anay ang inom, kag iban pagid. So, I obey them. Then, pagkatapos niya, Father, magpa-insulin ka na. Kay kataas gid. Naglabot ang akon sa unang blood sugar sa pagka-discover ito nga mga sobra na 400 mo. Nagpamati gid ko sa ila even though nga hindi ako luyag magpa-injection. Abi niyo one time sang buhi pa si Dr. Salvador sa akon nga sa general na akon nga observations, sila niya one time to naglupok nga ako na appendicitis. So pagkatapos way man siya nakita sa laboratory basta amo lang na di sa ulis niya, Father, operahan ka gid. Immediately gid. Siling utok, hindi ko magpa-opera. Nya pads, emergency gid. Kung Biblia gani iya, imo na ina iya. Hindi ko da iya mag-argue sa imo, bat kinahanglanon gid nga mapa-opera ikaw, naglupok ang imo appendicitis. Tuod man, nag-ubi ko sa iya. Kag amugid to iya nga tsimpo nga sa di na pamalandungan ko gid. Ang kaayo sa mga doctors. Amo na, from time to time, ginadumdum ko ni sila sa akon misa. Ang nagkalamatay na, kag ang active na akon nga mga doctors. Kag ako man subong. Tatay, way dire na mensionar ni Ermi ang imo nga ngalan. Nagapangabay ka, nagapanawag man ko sa imo. No? Untati ang sigarilyo. Untati ng imo inom. Way na sa makabulig pa sa aton, tanawa na. Nautdan ka na tiil.
Kay siling sa imo asawa, katiga sa imo ulo. Siling sang imo nga kabataan, katig-agid sang imo ulo, kag nagahipos ka lang kung ginahambalan. Ti hamak mo ni siling sa imo nga kabataan, nagapaugtas ka. Kag siling na, hindi mo gid kami mabasol kung ano matabo sa imo. Kay waay ka nagaparispito. Sunod-sunod lang sinanay sa imo. Katiga sa imo balatyagon. Ginasakit mo ang imo kaugalingon, ka nagahipos ka lang. Ti, kung nagapamati ka tatay, siling na ti mayo bala na nga ti mayo, makay may mga parente ka mo, amo ang suportan pa eskwela sa kabataan mo. I think, chimpo na ini, nga magpamati ka. Kay kung hindi ka gani magpamati sini, kag sa akon man, sa masiling ko sa imo, ako nangin obedience ko sa akon nga mga doctors. Siling na akon, enough is enough. Naguntat ko sigarilyo for more than 20 years na, more than 25 years na, pagkatapos sadto. Ti kag panumdumon mo gid tatay ha, tiil pa lang imo nga na utdan, na utod bangod sang imo nga diabetes. Ti maapektuhan imo nga kurason, maapektuhan imo mata, tanan-tanan, no? Kag halimbawa be, kung masyado gid kag hindi na makontrol ang imo iya nga diabetes, kay way ka gani yan na insulin, ako ka insulin, again 10 years na. Salamat gid nga kanormal sang tananakon nga mga laboratory except sang blood sugar. Ti amo ina, ti tatay kung kapamati ka, ti abi halimbawa kag maigo na ang imo nga kidney. Halimbawa magtaas ang imo creatinine, kag amo na ina maguba ng imo kidney, ti anong madason sa imo? Kundi dialysis ikaw. Ti kung dialysis ikaw, ti ano ang matabo sa imo? Abi mo, ang dialysis sa amon nga pag-eskwela sa una, sa pastoral ministry of the sick, kag subong man, sa morals namon nga subject, abi mo tatay, ang amon panawag sa dialysis dira, amo ang extraordinary means of prolonging life. Na, sa nagapamati subong, pag naigo na ang imo nga kidney, kung masyado kataas sa imo nga creatinine, ti kag mag-collapse ikaw, i-dialysis ikaw, amo na nga extraordinary means. Why? Ginapaprulong lang imo kabuhi, bangod sang imo diabetes. Ti, gusto man naton tanan nga pamilya, kay hindi kita luyag nga isa sang palangga sa aton kabuhi, magataliwan ka magabiya sa aton. Ti ko nag-abot ng chimpo nga pariyo sina sa may naga-experiensya kag nagginadialysis na subong, no? Ti amo ina ang masabi, palangga namon kamutanan. Ti amo na palangga sang pamilya ang tanan nga mga pasyente, ilabi na gid ang naga-experiensya. Hindi kamo magpasaway. Kung ano ang ihambal sang doktor sa inyo, nakabalugid ang doktor sang maayo para sa aton nga mga diabetison. Ti kung hindi ka magpamati sa ginahambal sang doktor, kag amo na sina, ti anong buhaton sang imo nga mga kabataan, sang imo asawa, kundi agod mabuhi ka, kung may karabaw ka, ibaligya ang karabaw kay ipadialysis. Kung may duta ka, iprinda ang duta kay agod nga mabuhi ka, agod maprulong ang imo kabuhi. Ti nga ang nagapasaway ka pa, ginalaygayan ka, bisan sang doktor mo ay kagid ka pamati, sang kabataan mo way ka man gapamati, daw ma-suicide ka na iya. Anong matabo sa imo nga mga kabataan, sa imo asawa, kag sa imo mga apo sa ulihi, kung pananglit hambalon tagid man, mapatay ka. Naurot nila ang tanan ninyo nga pagkabutang, agod maprulong ang imo kabuhi. Ti kung napatay ka, abi nga ang duta ginbaligya na, ang tanan-tanan, agod mapabulong ka, kagway kagapamati. Kung mapatay ka, sino naman ang magaanto sa pangabuhi, ang mga buhi na. So, madamo gin nga salamat, Amy, sang imo nga sulat, no? Kay ang ako niya subong nga ginahambal sa imo, tatay, kung nagapamati kaya, eksperyensya ko man ni sa akon kabuhi. Yes, hindi basta-basta lang ang maintenance nga bulong. Ilabi na gid sa aton nga may mga diabetes. Kung maigo na ang tanan nga organ sa aton kabuhi. Ti amo ina nga tatay, palihog, pamati ka. Sunda ang doktor, kabalo ni sila,
sang ila nga ginatudlo sa aton. Kung gusto mo nga maglawig-lawig pa ang imo kabuhi, palihog, hindi ka magpakatig-a sang imo nga tagipusoon. Amo ina gani nga bangod sina usaron ko na lang, hulamon ko lang ang biblikal nga tinaga sang aton Ginoo. Tatay, kung gapamati ka sa lahigay sang doktor, sang asawa mo, kag kabataan mo, anong siling sa aton Ginoo? Siling niya, if you heard the voice of the Lord, harden not your hearts. Kung mabatian nimo ang tingog sang Ginoo, hindi pagpatig-aha ang imo tagipusoon. So tatay, nga diabetison, pareho sa akon, pamati ka. Kaya nagahambal ako sinisiay mo, kay pariyo ang aton iya nga masakit, ugaling lain ang aton iya nga batasan. Nagpamati ako sa akon mga doctors, ikaw iya, batinggilan, sorry, kakatigas ang imo ulo. Again, kung gusto ka maglawig-lawig pang imo kabuhi, pamati ka, kag sunda ang prescription sang doktor, kay ina, gin, hambal niya sa imo, agud mag-ayo ka. Kabay pa, nga tanan-tanan ka mo dira nga diabetison nga nagapamati. Subong, likiway anay ang mga matamis, Likiway anay ang mga carbohydrates, kag iban pagid nga padugang sa aton nga blood sugar. Kag, likawan gid, nga gutom kita kung magtulog. Kay base, hinali nga magnubo ang aton nga blood sugar, nga ginatawag ina nga hypoglycemia, samtang nagakatulog kita. Manubo ang aton nga blood sugar, kag sa hinali, makibot lang ang tanan nga membro sang panimalay sa pagkaaga, nga waay ka na nagabugtaw, nagatulog ka na lang, nagahurago ka na. Kay samtang nagakatulog ikaw, nagnubo ang imo nga blood sugar, kag gin-cardiac arrest ikaw. Amo ina, ang pinakadelikado nga ma-experiensyahan naton nga mga diabetison, kung atakihon kita nga nagakatulog, kag nubo ang aton blood sugar. Health is wealth. Take care of yourself, of ourselves, mga diabetison, mataas ang blood sugar. Si Father Francis Perez sa gihapon, nagapasalamat sang imo nga sulat, kaysa sini, at least nakabulig-bulig ako jutay, sa mga pariyo namon nga mga diabetison, nga hindi magpakatigas ang ulo, kun laygayan kag tudluan, most especially sang amon nga mga doktor para diri. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Emmy sa imo pagpadala sa imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa na hanungod sa imo problema sa imong amay. Salamat sa pagpasakop sa imo panaysayon nga ginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabulig din sa imo. Padayon ngay ampo sa Ginoo pagbag-o sang imo amay, bangod ang Ginoo lamang ang may dako nga ikasarang, agud siya baguhon. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Emmy, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sining nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumo naton ang intensyon ni Emmy kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan.
sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako, magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkadungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa... Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos ng Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 30 sa bulan na sang Oktubre sa 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 56 kadlaw na lang kon 56 days to go before Christmas. Kakaroon, saylo kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal. Isa ka NPA member patay sa engkwentro batok sa militar sa syudad sang Gihul nga Negros Oriental kahapon. Philippine Red Cross naghatag sang bulig sa mga naapektuhan sang Bagyo Paeng. Cholera outbreak sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kalakip man sa focus nga masolusyonan sang Philippine Red Cross. Caretaker sa isa ka private mausoleum sa siyudad sa Bacolod ginpakigbahin ang mga eksperyensya sini sa pagbantay sa patio antes sang Undas 2022. Nagaisahanon nga farm school sa DepEd Division of Bago City nagselebrar sa labing unang anibersaryo. Mga manunudlo proud nga ginshare ang ginakabig nga milestone. Sa balita national, DSWD nagtalana sang balor nga 22.3 million pesos nga budget assistance para sa mga biktima sang Bagyong Paeng. Speaker sa House of Representatives si Martin Romualdez nagaplano man nga manghatag sang bulig sa mga apektado sang bagyo. Kongresista nagaplano nga mag-file sang hagna nga magapasaka sa ginabaton nga sweldo kag benepisyo sa mga rescue workers. Sa balita international, national mourning gindeklarar sa South Korea kasunod sang nagluntad nga stampede sa Seoul nga nagkuha sang 151 nga kabuhi. US President Joe Biden kabahin sa nagpartisipar sa temprano nga pagboto para sa US midterm election. Sa balita sa inampang listahan sa Filipino players nga magahampang para sa Gilas Pilipinas sa 5th window sang FIBA World Cup qualifiers ginpagwa na. Balita sa entertainment, Carla Estrada ginsabat ang mga espekulasyon tuoy sa ginalegar nga pagbulagan isang bata sini nga si Daniel Padilla kag sang nobya nga si Catherine Bernardo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sa gabi. Kagkaroon kadto na kita sa detalyo na sa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith Alciario kag Bombo Zaldi Foro the second. Kagkaroon sa ilin na kita sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita lokal. Patay ang isa kakatapos sa New People's Army o NPA kasunod sa engkwentro batok sa militar kahapon Oktubre 29 sa syudad sang Gihul nga Negros Oriental. Santo sa statement yagin pagwas ang 62nd Infantry Unifier Battalion sa Philippine Army nagluntad ang engkwentro matapos nga sila ang ginpahibalo sa mga nag-evacuate nga pumuluyo bangod sa halit sang Tropical Storm Paeng kung sa diin ila nakasumpong ang kapin 20 ka makatapos ang Communist NPA terrorist o CNT sang Central Negros 1 sa sitio Mambog, Barangay Planas,
Gihulngan City, Negros Oriental, naibuluan nga samtang yara sa standby alert sa pagpatigayon sa humanitarian assistance kay disaster response operations. Agod nga masiguro ang kahilwayan sa mga residente sa syudad sang Gihulngan bangod sa bagyo, isa ka pumuluyo ang nagpahibalo nga may nagaluntad nga extortion activity sa barangay Planas. Nya gilayon man nga ginrespondihan sang 60-second IB, samtang nagahilapit ang tropa sa nasambit nga lokasyon. Sila ang unang ginpalukpang sa makawala nga grupo nga nagresulta sa 30 minutos nga pagbayluhan na isang lupok. Kasunod sini nagpalagyo sa nabagatnan nga direksyon ng mga NPA sa kaangay nga adlaw. Samtang nagapatigayan sang pursuit operations, may isa pa ka engkwentro ang nagluntad batok sa mga nagpinalagyo nga mga CNT members sa Sitio Ilihan, Barangay Buena Vista, Gihulngan City, Negros Oriental. Ang pagbayluhan na isang lupok ang naglawig sang 5 lamang ka minutos kung sa diin nagpalagyo ang mga rebelde sa naaminahan nga direksyon. Wala sang casualty sa bayan sang gobyerno sa duha ka engkwentro. Samtang sa bayan sang NPA, naka-recover ang mga inisang isa ka bangkay nga sa karon wala pa natumod ang identity. Na-recover man sa encounter site ang isa ka 12-gauge shotgun, isa ka 45 caliber pistol, isa ka hand grenade, duha ka Baofeng radios, duha ka backpacks nga nagaunod sang personal nga pagkabutang kag pila ka mga subversibo nga dokumento sang communist and PA terrorist. Ginalantong nga mahimo may dugang pangan napatay sa makawalang nga grupo santo sa nakita nga heavy blood stain sa encounter sites. Ginapasalig sang pamunuan sang 60-second IB ang suporta kag pagbulig sa local government unit sa LGU sang Gihulngan City agod nga masiguro ang mga pumuluyo sa tion sa mga kalamidad. Liwat man nga nagginapanawagan sang militar sa mga NPA members, partikular na ang mga nasamaran nga magsungka na kag buyan ang ilang mga armas kag magbalik na sa sabak sang gobyerno agod nga mahatagan sa nakaigo nga pagbulong kag makabaton sang Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ACLIP benefits kag iban pa ang mga sustainment livelihood programs gikan sa Gihulngan City Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kadungan sa pag-umpisa sa pagluntad sa mga pagbaha dala sa Bagyo Paeng, nag-umpisa naman ang pagkoordinar sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter sa Negros Occidental Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kag Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office. So kay Chapter Administrator Rita Benita Mirasol, nagsugod ang ilang mga operasyon sa Oktubre 26 pa lamang sa mong nag-umpisa ang pagbaha kung sa diin sila ang naghatag sa suporta sa mga evacuees. Ini ang pinaagi sa pagpalabot sang hot meals, particular na sa mga na-stranded nga mga pasahero sa evacuation center sa Barangay Takuling. Nagbulig man ang mga ini sa pag-evacuate sa mga pumuluyo nga nahamtang sa mga low-lying areas. So kay Mirasol, nag-coordinar sila sa kahapon sa Bacolod CDRMO agad makahatag sa child-friendly space sa mga kabataan nga sa evacuation centers. Kaupod man sa mga ini ang Bombo Radyo Bacolod sa paghatag sa hot meals pinagi sa supporter nga nagpalabot sang donasyon. Magluwas sa mga pagkaon, naghatag man ang Philippine Red Cross sang social o psychological first aid labi na sa mga kabataan kag mga pumuluyo nga nahalitan kag na-traumatize bangod sa kalamidad agod nga babahagan-hagan ng ilang nabatsyag. Samtang bangod water related man ang kalamidad kag may mga posibilidad nga makalaton sang waterborne diseases, nagpatigayon man ang mga ini sang hygiene promotion. Dugang pa ni Mirasol bangod yara sa gihapon ng COVID-19 pandemic, nagpanghatag man ang mga ini sang face mask sa mga pumuluyo nga yara sa evacuation centers. Magluwas diri sila ang nagpatigayon man sang first aid management sa may kapila sa mga nasamaran kung sa diin nagdangat sa 77 ang ilan hatagan sang treatment. May 159 naman ka mga evacuees nga nagpatigayon sang blood pressure monitoring sa mga volunteers. Dugang pa ni Mirasol nga sila ang nagpatigayon man sa mga disaster preparedness orientation kag nagtukod sa welfare desk kag first aid station. Ang Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter ang nagaupod man sa mga coordination meetings sa nagkalain-lain nga local government units. Naka-provide kita sa hot meals sa mga stranded passengers and pagbulig man sa pag-evacuate sa mga pumuluyo naton sa low-lying areas. Then kahapon, nag-coordinate man sa aton ang DRRM para maka-provide kita sang child-friendly space o pagpahampang naton sa mga kabataan sa mga evacuation centers. And ato man dito ang Bombo Radyo nga naghatag man sang pagkaon.
si Amrita Benita Mirasol, ang chapter administrator sa Philippine Red Cross Negros Occidental, Bacolod City Chapter. Samtang may mga aktibidad na ginapatigayon ng Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter, may kangtanan sa pagsakas ang kaso sa kolera sa probinsya sa Negros Occidental kag sa syudad sa Bacolod. Suno kay Chapter Administrator Rita Benita Mirasol, pila na kasimana ang pagpatigayon nila sa mga aktibidad kag ini ang mas ginpasanyog pa kasunod sa pagdeklarar sa kolera outbreak angay sa Barangay Alihis, Bacolod City. Apang patag sini nga antes pa man ang deklarasyon, nakapatigayon na sila sa paghinunanon sa nagkalinlain nga barangay nga apektado sa kaso sang kolera sa syudad. Nakigangot naman ang Philippine Red Cross sa Bacolod City Health Office o CHO kasubong man sa nagkalinlain nga mga local government units sa Negros Occidental agud istoryahan ang mangin response sa outbreak sang balatian. Nagpatigayon man ang mga inisang community assembly kung sa diin gina-emphasize niya ang panginahanglanon sa nagkakaigo nga hand washing, good hygiene kasubong man ang kampanya para sa zero defecation. Patag ni Mirasol nga nakita sa mga ini nga ang sources sang kolera amo ang contaminated nga pagkaon kag tubig. Natabuan man nga sila ang may ginapatigayon nga proyekto sa water sanitation kag hygiene nga gina-implementar sa Negros Occidental. Suno kay Mirasol, antes pa man nagluntad ang kolera outbreak, nakadiskusyon na mga ini sa Provincial Health Office. Ginapasalamatan man sang chapter administrator ang suporta sang National Headquarters ng Philippine Red Cross sa pagpamuno sang chairman kay Chief Executive Officer nga si Richard Gordon. Ginalantaw sa mga ini nga mahimo maimplementar ang proyekto sa sulod sang 3 tubtob 4 ka bulan kay giniya maga-focus sa cholera cases sa Bacolod City kasubong man sa syudad sang Silay, Talisay, Victoria sag sa Banwa sang Ibi, Magalona. Santo sa project components sang proyekto, sila maga-organize ang Red Cross 142 sa mga apektado nga barangay kasubong man maga-mobilize ang train sa mga chapter-based volunteers. Ang mga ini nagapatigayon sang assessment sa nagkalain-lain nga mga barangay nga may kaso sang kolera. Tinutuyo man sini nga matrain ng mga volunteer sa participatory hygiene kag sanitation transformation. Pinagi sini nga panugyan sa komunidad nga maimprobar ang hygiene behavior, mapanubo ang diarrhea kag mapanugyan kung paano mangin epektibo ang pag-manage sa water kag sanitation sang komunidad. Patag ni Mirasol nga ginakuha nila ang commitment sang komunidad nga makigbahin sa pagtapna sa kolera cases agud nga matumod ang health problems nga nagaluntad sa komunidad ilabi na nga sila mismo ang apektado. Very timely nga may ara kita project on water, sanitation and hygiene nga iga-implementar diri sa Negros Occidental. Before may cholera outbreak, nag-start na kami sa discussion with the Provincial Health Office kung ano nga mga areas kung saan iga-implement ini nga project with support sa National Headquarters. Siguro ma-implement ni namon within 3 to 4 months covering Bacolod City, Silay, Talisay, Ibi, Magalona and Victoria. Ang kabayan sa pagpayag ni Rita Benita Mirasol, ang chapter administrator sa Philippine Red Cross Negros Occidental Bacolod City Chapter. Sa karon nga nagahilapit na ang tigkalalag, ginpakigbahin man sang caretaker sa isa ka mausoleo sa syudad sa Bacolod. Ang eksperyensya sini sa sulod sang 25 na katuig. So kay Henry Poblador, caretaker sa Delarama Mausoleo sa Barangay 28, ang private cemetery ang gintukod sadto sang tuig 1889 na samtang katapo lamang sa ila ka pamilya ang saranga malubong diri. Pahayag ni Poblador nga sadto siya ang nagapuyo sa atubang mismo sang sementeryo apang bangod sa road widening project. Nakabahin sa gindemolish ang iya balay kag sa karon na transfer na sa Purok Araw. Aminado man ini nga normal lamang nga may matian sa sulod sang sementeryo kaangay sa nagahibi, nagapanitsit kag nagaugayo nga iya naman nga naeksperyensyahan. Nagapatis si Poblador nga ang patay ang nagpalabot man sa iya nga sang mensahe agud nga ini ang bisitahan man sa iya mga himata. Dugang pa sini nga iya man ginpensar nga ang buang nga babae nga masaming gasulod sa sementeryo ang nagahibi. Apang sang ginpasiga sini ang suga kag ginlibot ang sementeryo didto sini na pamatud-an nga wala sang tawo ang mausoleo. Gilayon man yung palabot sang caretaker sa ilaw opisina ang hitabo gani ginpamisahan ang mga minatay. Payag sini nga siya ang wala na hadlok sa mga kaangay nga pagpabatsyag bangod ng kaibalo ini nga nagahatag lamang sa mensahe ang mga espiritu. Dugang pa ni Poblador nga kada alas 6 ang gabi siya ang nagasindi man sang kandila kag nagapangamuyo para sa kalag sa mga minatay nga ginalantaw man nga rason
kun nga siya ang nagdugay sa kaangay nga trabaho. Wala man ini nahadlok bangod wala man siya ginabuhat nga pagtinunto sa mga patio. Pangaminado ini nga may mga nagasulod sa Moseleo agud nga magpangawat sa marmol nga lapida. So diri may pila na ini nga nagkaladakpan nga gilayon man niya nga ginreport sa Bacolod Police Station 6. Nervyoson kay lati wala tao may gapanitsit si mo hindi ko na espiritu ga kwansi mo kaya mo na lang ang solusyon na pangamuyuan sila ay pos malang ko pero kung di sa tambal kay ko nga hindi pa kamo bastante sa akon pangamuyo sinyo wag pakalinong kamo tagi diri ga sindigi ko kuan mga instinct ba kagandila ginasindihan ko na di sila subungod ini nga mga kwan daw ay na Si Henry Poblador ang caretaker sa Dilarama Moseleo. Samtang malipayon niya gin-share sa mga manunudlo sa Ramon Torres Malingin National High School sa Department of Education ng DepEd Division of Bago City, ang ginpatigayan nga selebrasyon sang 11 nga anibersaryo sa nagaisahanon nga farm school sa nasambit nga DepEd Division sa Oktubre 21, suno kay Michelle Romero. Nakaligan nga tuig sang ginbuksan sang Regional Director sa DepEd ang farm school nga sa karon ginapatigayan sa grade 7 ka grade 8 pag sa manunudlo nga ilag ginhan ang mga estudyante agud nya mangin maayo nga agriculturist sa palaabuton. Patag ni Romero nga dako nga benepisyo para sa mga pumuluyo kag kabataan sa Barangay Malingin, Bago City. Ang farm school ilabi na nga kalabanan man sa mga ginikanan sa mga estudyante ang mga mangunguma. Sunod diri pinaagi sini lamharon pa lamang mapahangop na sa mga kabataan ang importansya sang agrikultura bangod kun wala man sang supply sang pagkaon ng mga pumuluyo. Magluwas sa farm school sa grade 7 kag 8 ang bulutuan ang naga-offer man sang strand sa senior high school nga agriculture crops pinaagi sa pagtudlo sa mga kabataan. Ginalantaw man sa manunudlo nga ma-encourage pa ang mga ginikanan nga hindi pagpabayaan ng agrikultura nga tuman kay importante sa bilog nga Pilipinas. Natalanan naman ang mga ini nga magbukas sang hydroponics sa nursery sang bulutuan kag target sa mga ini nga makaproduce sang lettuce. Naga-develop man ang sang tagsa ka mga garden ang mga manunudlo kag tinutuyo sa mga ini nga ma-maintainara ang feeding program sa eskwelahan. Sa pag-hindi sa akong barangay school, una, maedukar ta ang ilang kabataan nga sa ila palang bata nga panghuna-huna, maano na sila mamold nga amo na gili ka importante ang agrikultura. Kay wala sa agrikultura, wala kita sang may makaon, wala sang may masupply sa aton. Ang kabayan sa pagpayag ni Michelle Romero manunudlo sa Ramon Torres Malingin National High School. Samtang ginatag naman sa manunudlo nga si John Errol Nidal nga ang bulutuan na mong 11 nga farm school sa Bago City Division apang mayaran na sa 26 ka iban pa nga farm school sa Bugos nga Region 6. Hindi ang gintukod sa idalam sa Republic Act 10618 o kunang Rural Farm School Act. Patag sang teacher nga makabig na nga milestone para sa ilang isa ka tuig nga pagpatigayan sang programa apisar sa kakulang sang facilities kag resources. Suno kay Nidal, naghulam lang sila sang duha ka bulutuan gikan sa grade 7 kag grade 8. Ginpasalamatan man sa manunudlo ang suporta nga nabaton gikan sa Department of Agriculture kon DA sa Bago City, Philippine Rice Research Institute kon PhilRice Negros Occidental kag sa Bago City Government. Ginapabugal man ni Nidal ang ilang water filtration nga ginhingadlan paawasan nga mo ang nagdaog sa District Innovation, Calamansi Plantation, Rosal Plantation, Fish Pond nga nagaproduce na sang tilapia kag Taiwan, Demo Farm, ang 2 hectare nga humayan nga isa ka income generating project. Ipabugagin na mo ng amon nga farm school is because we have lots of different facilities nga ari di subong. We have our water filtration nga ginatawag nga paawasan, which is the winner for our district innovation. We have Calamansi Plantation, Rosal Plantation. We have Fish Fund nga produce na kami sa mga tilapia and mga Taiwan. We have also a demo farm. Dakwa kami sa amon nga income generated project sa amon nga humayan, which is a 2 hectare nga uma. Then we have also a nursery for our demo farm. Ang kabayan sa pagpayag ni John Errol Nidal manunudlo sa Ramon Torres Malingin National High School samtang sa duha ka adlaw nga Farm School Day. Ginpay sang isa pa ka manunudlo nga si Christy Mancesa nga sila ang nagpatigayon sang pila ka mga aktibidad kalakip na ang parada sang karosa.
cooking contest, flower arrangements kag ang baligyaan sa utanan. Nangin dinapit nga bisita sa aktibidad si Dr. Alan Yap, ang superintendent sa DepEd Division of Bago City, katapos ang DA nga nagpatigayon sang seminar sa mga estudyante kag manunudlo. Kag pila ka mga konsehal sang syudad nga nagasuporta sa programa, ginakalipay man ni Mancesa nga nakita nga dako ang pagsuporta sa mga ginikanan sa farm school bangod sa paghuman sang plot area para sa demo farm. Nga amo ang pinakamabudlay nga trabaho, madamo man ang ginikanan nga nagbulig. Sa piya ka bahin ginpayagman sini nga ang mga nagagraduar sa agri-crop production nga strand sa senior high school ang makabato na sang National Competency o kon NC2 certificate sa Technical Education and Skills Development Authority o kon TESDA. Ginatinguhaan sa mga ini nga mahatagan man sang NC2 sa tiyon nga mapatigayon na ang farm school tubtob sa grade 10 junior high school. Ang mga parents sa mga students na support gid sila sir sa amon kay nag face to face na naghimo kami sa amon nga mga plot area nga ginhatag sa amon ni sir para sa amon demo farm. Ang mga parents da support nga gabulig sa ilang mga kabataan nga mahimo ang dapat nga himuon nga mga plotting, ang pagtanom nga mga budlay bila sa grade 7 kag grade 8 nga do hindi pa medyo makaya sa mga bata ara ang mga parents nga ga support sa ila. Ang kabayan sa pagpayag ni Christy Mancisa, manunudlo sa Ramon Torres Malingin National High School. Kag sa katapusan nga balita lokal, gimpahanumdum sa homilya subong nga Domingo nga ang Dios nga makagagahom ang nagaulikid sa gihapon sa aton apisar nga kita ang tuman kagamay. Sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin, Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish, ginapahanumdum nga nagabalikid kag nagaulikid ang Dios sa aton nga ginabuhat. Dugang ba sini nga bisan kita ang insignifikante tuman sa gihapon kabuot sa aton ang Ginoo. Suno kay Father Pasquin nga bisan kita ang kaangay lamang sang balas sa kagamay, may balatyagon sa gihapon ng Dios para sa aton bangod kita ang nagikan sa iya. Panumdum sini nga ang Dios ang nagapayag akon ikaw. Gani ko na naman kita sa karon dapat dumdumon nga sa mata sang Ginoo, sa mata sang manunuga kita iya nga ginahigugma kag pagabuligan. Sa rason nga sa iya kita naghalik kagang Diyos nagahambal sa aton. You are mine. Ikaw akon. Akon ikaw. So ano man kita subong mga kauturan, batya ko naton sa matagali sang manunuga sa mata sang Diyos. Bisan daw ano ikaw kagamay, apang palangga ikaw sa Diyos. Si Monsignor Felix Pasquin ang Parish Priest ng Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 sa gabi. Kakaroon sa na kita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita national. 22.3 million peso budget assistance ang ginhatag sa mga biktima sa bagyong Paeng gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ang budget ang paggagamiton sa food packs kag non-food relief items para sa 1.2 million ka mga individual nga naapektuhan sang bagyo. Suno kay Social Welfare Secretary Erwin Tulfo, preparado na ang DSWD mayara sang food items, non-food items kag kwarta. Kag sa karon nga adlaw Oktubre 30 mayara sang standby funds nga 1.4 billion pesos kapin 40,000 ka pamilya ang nadayon nga nagatinir sa 1,870 ka mga evacuation center sa lain-lain nga mga bahin sang pungsod. Santo sa record sang gobyerno mayara sang 699 ka mga balay ang nagguba sa Cordillera, Mimaropa, Eastern Visayas, Central Visayas, Western Visayas, Davao, Suc-Surgen, kag Caraga. Samtang pahig naman ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. padayon ang pag-deploy kag pag-distribute sa mga dugang nga food packs kag tubi para sa mga apektado nga residente. Ginarekomendar sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC ang pagdeklarar sang National State of Calamity sa bilog nga tuig matapos nga ginigo sang bagyo ang 16 sa 17 ka rehiyon sa Pilipinas.
Samtang, ginsuguro ni Speaker of the House of Representatives Martin Romualdez ang plano sa paghatag sa mga relief goods para sa mga pungsod nga apektado sa Bagyo Paeng. Ini santo sa ginpost ni Romualdez sa social media kung sa diin kaupo niya ang mga miyembro sa House of the Representatives sa pagpatigayon sa Office of the Speaker nga relief drive, kag-operation para sa mga affected areas. Magatalana sang pondo para sa kinahanglanon nga relief goods, kilakip diri ang mga bottled water, canned goods, bugas kay iban pa nga basic necessities nga ipadala para sa mga biktima sang bagyo. Gimpanawagan ni Romualdez sa mga private sector nga makigbahin sa relief operation drive kag magpadala sang bulig. Siya man ang nag-coordinate sa ahensya sa National Disaster Risk and Reaction Management Office o Management Council sa paghibalo sang sitwasyon sa mga distrito santo sa report nagikan sa Kongreso. Pahayag ni Romualdez sila ang magtrabaho sa pagbangon sang pungsod sa pagpangatubang sini sa halit nga dala sang bagyo. Samtang ginaplano na ang pagpasaka sang hagna nga magabaton o kanya mabaton sa mga rescue workers ang minimum wage kag mga benepisyo matapos nga nahalitan ang 16 sa 17 ka rehiyon sa pungsod Pilipinas. Suno kay Malasakit at Bayanihan Party List Representative Anthony Rolando Goles Jr. Isa ako igapasaka ang Magna Carta for Rescue Workers Bill sa Kongreso sa Nobyembre 7. Payag ni Goles nga santo sa epekto sang Bagyong Paeng. Makita niya husto ang pagbulig kag pagtrabaho sa mga rescue workers. Dugang paniya kinahanglan niya makilala ang ilang pagtrabaho kag pagsakripisyo apang nagadepende ang ilang sweldo kag benepisyo sa area nga ginalakipan nila. Sa karon padayon pang proseso sa paghimo sang hagna kag pagrekomendar kung pila ang sweldo nga pagabatunon sa mga rescuers apang kinahanglan pa ini nga ipasa sa ahensya sang gobyerno. Madumduman nga nagligan niya bulan mayara sang 5 ka mga rescuers sa Bulacan ang napatay sa banwa sa San Miguel sa ilang search operation sa tunga sang Bagyong Carden. Kag sa katapusan nga balita national, kapin 2.9 million ka mga pamilya sa Pilipinas ang nag-antos sang kagutom sa ikatatong quarter sang tuig 2022 nga mayara lamang sa magagmay nga pagbago kumpara sa gin-record nga porsyento nagligal sa 3 ka bulan. Suno sa social weather station o SWDS, 11.3% sa pamilya ang wala sa makaon sa baka isa ka beses nagligad nga 3 ka bulan. Kagini ang unang record sang SWS masugod Setyembre 29 tubtob Oktubre 2 tuig 2022 sa idalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ini ang kaangay sa 11.6% o kon kapin 2.9 million ka mga pamilya ang nagutman sa bulan sang Hunyo 2022 kag gamay nga mandubo nga kumpara sa 11 o kon 12.2% o kon 3.9 million ka mga pamilya sang Abril 2022. Samtang mataas ini sa gihapon sa 1.3% o kon 1.3 points sa 10% o kon ginabanta nga 2.5 million families sang Setyembre 2021 kag mataas nga 2.0 points sa pre-pandemic annual average nga 9.3% sa tuig 2019. Pahayag sa SWS ang hunger rate subong nga bulan sa Oktubre ang santo sa kabilugan nga 9.1% o kon 2.3 million ka mga pamilya nga naga-eksperyensya sa moderate hunger kag 2.2% o kon 573,000 families ang naga-eksperyensya naman sang severe hunger. Maka-eksperyensya sang isa o kon makapila lang ka beses ang nag-agi sa moderate hunger. Kag masami o kon perme nga kagutom naman ang nag-agi sa severe hunger. Samtang padayon ang saka sang hunger rate sa Metro Manila, Visayas kag Mindanao. Una sa may pinakamataas nga record amo ang Metro Manila nga may yara sang 16.3 families, kasunod ang Mindanao nga may yara sang 15.3%, balance Luzon sa 9.6% kag Visayas nga may yara sang 7.0%. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang gabi. Karoon sa na makita sa detalye na sa ating nakapanguna nga balita international. Una kita sa South Korea. Naglikara sa National Mourning ang presidente sa South Korea nga si Yoon Suk-yeol matapos nga napatay ang 151 ka mga individual sa natabo nga stampede sa isa ka Halloween celebration sa Seoul, South Korea. Naghatag sang simpatya si Won sa mga biktima nga halos mga minor di edad kay mga edad 20 anyos pasaka. Suno sa mga emergency official, madamo sa mga nagselebrar sa kilala nga Itaewon District ang nagdinaguso sa isa ka eskinita kagabi. Sunod naman sa hepe sang Yungsan Fire Station sa nga si Chu Sung Boom.
151 ang kumpirmado nga patay kalakip ang 19 ka mga foreigner. Ini ang 11 nga Halloween event sa Seoul makaligat ang 3 ka tuig matapos ginkakasang pungsod ang COVID-19 restrictions kag social distancing. Makitaan nga madamo sa mga tumalambong ang nagasuksok sang mask kag Halloween costumes. Payag sa mga witness, nagkinagamo ang mga tawo alas 10:20 sang gabi. Suno kay Choi, may mga nagkalatumba kag dako ang numero sang casualties kung sa diin kadamuan sa mga napatay ang malapit sa nightclub. Madamo sa mga biktima ang lunsay mga babayi nga nagaedad 20 anyos pasaka samtang mga foreigners ang nagikan naman sa China, Iran, Uzbekistan kag Norway. Dugang pa ni Choi nga bangod sa padayon nga pagdinaguso sa mga tawo sa puno nga akon puno na nga iskinita. Ang mga natumba nga yara sa ibabaw ang nadagdag panaog. Rason agud nga madamo sa mga nagkalapil-pilan sa idalom. Payag sang tumalambo nga masobra 1 ka oras man ini nga antes nakagwa sa stampede. Samtang sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay international correspondent Chinky Delfrado, direkta sa South Korea, 82 ang yara sa karon sa ospital bangod sa insidente. Kaupod sa iya nga banang Korean citizen nga si Sun Won-ra. Ginatag sa mga ini nga tuman kakitid ang nasambit nga dalan gani gilayon nga nagtugas ang domino effect ang pagkatumba sang pila ka mga nagaselebrar. Dugang pa sa mga ini nga madamo sa mga nightclub sa nasambit nga street gani madamo man sa mga nagainom-inom. Sa karon padayon pang ginaimbestigahan ang gintunaan sang insidente. Ang sabi kasi No, po ng nagsiksikan asawa naman ko, ngayon lang po ang nangyari ng ganito, na aksidente. Kasi wala daw ko na before na nangyari kasi di ba may COVID, kaya na-close. Ngayon uli ang nabukas nung Halloween party sa South. Kaya maraming mga tao pupunta, mga ibang lugar, mga foreigner, mga Filipino. Hindi po sa ngayon alam kung may Pilipino may nasaktan o ano kasi hindi pa daw na nalabas kung may Pilipino. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Chinky Delfrado, direkta sa South Korea. Kag sa katapusan nga balita international sa Estados Unidos, nagpartisipar sa temprano nga pagboto ang presidente sang Estados Unidos nga si Joe Biden para sa US midterm elections kag hapon nga adlaw sang Sabado. Kaupod ang apo sini nga si Natalie nga magaboto sa una nga beses. Mahimo nga nagboto ang presidente sa syudad sang Wilmington sa Eastern State sang Delaware. Suksok ang iya nga trademark nga aviator sunglasses kag navy blue nga blazer nagwa sa polling station ang presidente nga mayara sang I voted sticker sa lapel sini. Nagboto ang presidente makapila ka o kon pila ka adlaw matapos ginatake ang bana sang House Speaker nga si Nancy Pelosi kung sa diin nag-agom ang bana sini isang fractured skull sa kag serious injury sa natuo nga bahin sa iya nga butkon kag kamot. Makitaan sa karon ang tensyon sa estado sang politika sa US kung sa diin suno kay Biden amo ang ginapangunahan ni former President Donald Trump kag sa iya nga supporters ang sa eleksyon nga ginapatihan sang kampo ni Trump nga mayara sang pagdaya. Apang ginpayag ni Biden nga maayo ang nabatyagan sini angot sa eleksyon. Apisan nga masami ini hindi pabor sa ruling party ang midterm elections. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 47 minutos na nakaligid sa tak na alas 6 sang gabi. Karon kanto na kita sa aton nga balita sa hinampang. Nagpagwa na sang listahan sa mga players sang Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP nga magahampang para sa Gilas Pilipinas sa 5th window sang FIBA World Cup qualifiers. Nakip sa rooster among big man nga sanday Junmar Fajardo kag Kai Soto. Yara man sa listahan ng 20-man lineup nga ginakipan ni Japit Aguilar, Poy Eram, Angie Koami, Jamie Malonzo, William Navarro, Chris Newsom, Calvin Ofanya, Akon Oftana, Ray Parks, CJ Perez, Roger Pugoy, Dwight Ramos, 30 Ravena, Kiefer Ravena, Carl Tamayo, Arvin Tolentino, kag Scotty Thompson. Suno sa SBP ang team ang natalanang nga magabiya sa Pilipinas sa Nobyembre 7 para sa ilang hampang batok sa Jordan sa Nobyembre 10.
Samtang sa balita sa entertainment, gintuldukan na sang aktres kag host nga si Carla Estrada. Ang mga spekulasyon nga nagbulaganay ng anak sini nga si Daniel Padilla kag ang nobya sini nga ang aktres nga si Catherine Bernardo. Wala gin palampas ni Estrada ang isa ka komento sa iyang Instagram post nga nagapamangkot kung matuod bala ang hinuring-huring sa social media nga nagbulaganay na ang ginakilala nga Kathniel sa showbiz industry. Sunod sa nasabit nga netizen, madamo ang nagagwa sa social media app angot sa establish ang relasyon ng Bernardo kag Padilla. Yung payag sa post nga luyag lamang nila nga may baluan kung matuod gid man nga break na sanday Kathniel o kung may problema ang magkahagugma bangod may nagagwa sa comments sa social media app nga TikTok nga bangod lamang sa payag ni DJ nga si Summer the Dog ang definition sini sang pinakaloyal. Patag ni Estrada, wala sang kamatuoran ang nagalapta nga spekulasyon sa internet sa pagbulaganay sang duwa. Magkaupod naman ang duha nga sa El Nido, Palawan, sang Biyernes para sa opening sa negosyo ni Bernardo kaupod si Piolo Pascual. Gimpahayag man sa isa ka report nga nagtambong sa Padilla sa pagbukas ng boutique resort sang girlfriend sini sa Palawan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na naklikid sa taknang alas 6 sa gabi. Kagamuyad to mga kabombo ang kabugusan namon nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday edition. Antik sita magtako patunda na ipanumbalikan ang aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. Isa ka NPA member patay sa engkwentro batok sa militar sa syudad sang Gihulngan, Negros Oriental kahapon. Philippine Red Cross naghatag sambulig sa mga naapektuhan sa bagyo Paeng. Cholera outbreak sa Negros Occidental kay syudad sa Bacolod, kalakip man sa focus nga masolusyonan sang Philippine Red Cross. Caretakers sa isa ka private mausoleo sa syudad sa Bacolod ginpakigbahin ang eksperyensya sini sa pagbantay sa patio antes ang Undas 2022. Nagaisahanon nga farm school sa DepEd Division of Bago City nagselebra sa 11 nga anibersaryo. Mga manunudlo proud nga ginshare ang ginakabig nga milestone. Sa balita national, DSWD nagtala na sang balor 22.3 million pesos nga budget assistance para sa mga biktima sang bagyong Paeng. Speaker sa House of Representative Martin Romualdez nagaplano man nga maghatag sang bulig sa mga apektado sang bagyo. Kongresista nagaplano nga mag-file sang hagna nga magapasaka sa ginabaton nga sweldo kag benepisyo sang mga rescuers. Sa balita international, National Morning gindeklara sa South Korea kasulod sa nagluntad nga stampede sa Seoul nga nagkuha sang 151 nga kabuhi. US President Joe Biden kabayan sa nagpartisipa sa temprano nga pagboto para sa US midterm election. Sa balita sa hinampang listahan sang Filipino players nga magahampang para sa Gilas Pilipinas sa 5th window sang FIBA World Cup qualifiers ginpagwa na. Balita sa entertainment, Carla Estrada ginsabat ang mga spekulasyon sa tuoy sa ginaalegar nga paglagana isang bata sini nga si Daniel Padilla kag sang nobya nga si Catherine Bernardo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa gabi. Kaya moyad to mga kabombo nga nga mga headlines diri sa Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 30 sa bulan sa Oktubre sinito 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 56 ka adlaw na lang o kon 56 days to go before Christmas. Kagamuyad to mga kabumbong amon yung mga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday edition. Sa katapusan, kami nang inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kakaroon ka naman kita sa aton nga Bombo News Analysis. Ngayon padala sa aton maukod nga tagpalamati tagapagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo kolera. Ay nga sa social media imo makita amo ang malubog nga tubig sa palibot tugas ang baha. Makita man ang mga nagakaguba nga puluyan sang mabasko nga daludo sang tubig ini ang ginagyan. Hindi lang isaw kun makaduha kundi madamo nga beses nga ini ang imo makita. Amo ini ang ginatuga sa paglain sang panahon. Kasami ko ng aton pungsod, mabinagyuhon. Gani gobyerno gilayon nga nagapangandam. Timprano pa ila na nga ginapanawagan. Mga rescue team gindeploy sa mga lugar nga kasami, ginabahaan. Agod nga kabuhi isang katawhan ang mapangapinan.
Kung nag-abot sa aton ang kaangay sini nga trahedya, inibangod nga ang aton kabukiran kalbo na. Pinangubos kapulod ang mga kakahuyan nga mo kuntani ang makapugong sang daludo sang tubig ulan. Wala man abi ni sang gobyerno na pangapinan batok sa sakon nga mga katawhan. Ano abi kay posible ang yara sa gobyerno may partida man sa manggad nga ang kabaylo pagkaguba sang kagulangan. Ang ini nga panguna-una ay pananawa ng ginpadala ni Arnolfo Solano sang Murcia, Negros Occidental. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang make-up kag pagpanghilam o sang guya. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kag sa aton Christmas countdown, 56 days na lang ang nabilin kag Paskwana. 56 days, 56 días ang nabilin kag Paskwana. Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. O ilaw sa gabing malamig, wangis bituin sa langit, o tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo neneng nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong Okay, mayong gabi sa liwat sa aton nga mga maukod nga taga Palamati diri sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa liwat ba kita magapangalagad sa inyo sa sini nga kagabihon. Kag liwat nga magalingaw sa inyo sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana sa sining mga bulubugnaw nga kagabihon. Temo ganito sa kanta, o ilaw sa gabing malamig. Malamig gid man no, mabugnaw ang tiyempo no, ang panahon.
sa sining Domingo, Oktubre 30 kita, banwa, katapusan nga Domingo sa bulan sa Oktubre, baw hindi na gid mapunggan, no? Kag mapaksi na gid ang bulan sa Oktubre. Hindi na gid mapunggan kag mag-aabot na ang bulan sang Nobyembre. Kag sa liwat, kita magapakigupod sa inyo tubtub sa tag ng alas 9 sa gabi sa pagdingaw sa palatuntunan Bumbuharana kag iban pa. Kag kung may mga request ka mo dira, ipadala nyo lang pagi sa i-send nyo lang sa aton nga comment section sa nga Facebook Live kag subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Okay, this time mga kameran, pang-imbukada naton nga ambanon nga iga papati sa inyo ang ambanon nga may tigulo dalawi daw. Dalawi daw ikaw kun man ang mahalo, yung mong palaniun may pinalaybay, duhang larawan mo sa lalang buhano, iwata sa bukid kataw sa baybay, tumandok sa bukid na buntag sa bayan, dayon sa tuburan nga dawhan turawan, tubig nagatigay sang imo kaanya, kag nangin sa lamin huglas mong larawan, diwata sa talong bulak nga ilahas sa kapalaran, kadaw kapasimpalan alibangbang, lamang labing makas, makagsuyok sang kayuyok sinangsipan, satong kagatibot na puno'y himayat sa isang payat kita nagsumpanan. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan sang tugmang pangalan. Satong kagabibot nga puno'y himayat sa isang payat kita nagsumpanan. Dito ta pinanggas ang dili malaya, putling handumanan sang gugmang pangalan. Okay, amo yato banwa ang aton nga pang opening song, no? Ang ambanon nga may tigulo dalawi daw. Sige, sa mga wala pa padala sa ilang mga mensahe, padala lang kamo sa inyong mensahe diri sa aton nga comment section sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod, no? Kung hindi ka mo kasaw sa comment section o sa Facebook Live, may arap man kita mga kabiyanan sang may arap man kita sang YouTube channel, no? Kaya kita ang makita kag mabatian pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Ang una-una gid nga nagpanamyaw sa aton diri si Val Yanga, no? Sa banwasang San Enrique. May lang nga pagpamati na sa kay Val Yanga ang yasiri nga request ang ambanon nga may tigulo dahil sa iyo, no? Kag ginatamyo man nato ng iyang apo si Precious Jane Yanga. Okay, sige, ang dahil sa iyo ipapangita ko sa kay Kuana, sa kay Bumbo Mike, no? Basi ma-play naton dayon ang ambanon nga may tigulo dahil sa iyo. Sherwin Marcowi, may gabi lang da, kag may gabi man mo abumpudan liog ko patamyaw sang amon pinalangga nga lula nga si Lula Padang Pancobela sang Barangay Ayungon Valladolid nga permigid ka pamati sa imo programa kada Domingo. La pa ayo na da. Kay patamyaw man kay Choi Iboy Santiso, kag Adriano, kag Herminia Pancobela.
ma-request ko no si Lola sang ambanon nga ako ining kailo. Ang naga-request si Christine Gregorio. No? Sige, isunod na karon ang ako ining kailo. Oy, daw nagakuan ko no, daw basta magsiling ni si Sherwin Marco nga naga-magic naga-magic naman Facebook, naga-tututod guro. Okay na ta subong Mike. Okay na. Okay na, Sherwin. Ay tawag niya si naga-magic daw nagakuan mo. Daw naga-disappear. Hi lang sa kay Shane Ruado from Sherwin. Ang dahil sa iyo, may ara na tada, wala pa. Okay, kung alang-alang pa ang dahil sa iyo, no, may ari isang request nga ako ining kailo. Unahon ko na lang nanay ang ako ining kailo. Ako ining kailo, anaming katulad, subong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa tagha, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipuson. Kung ako humigda, nga buot tumulo, iyo ko limuno. Gugmang tinipigan, sa sulod sang dughan, dayong kuda pulayo. Apang awat lamang, kay dili mamati, isanan mong pumagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay, sang kalipay napon. Gugmang walay badug siling malabing, dalil ka. Ining makaluluoy ang kailo kong madughan. Sa laot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi kabangin nga dili malugdan. Sa laot sang kagha nga imuging patumbayan, ining makaluluoy uligi kabangin nga dili malugdan. Nan, ako ining kailo, banwa nagdulong siya sa oras 17 minutos ang nakaligad sa tagdag alas 7 sa gabi. Daw lang alang ang dahil sa iyo Val, no? Ilain na lang siguro kaya daw lang alang ang dahil sa iyo. Daw okay lang natin ma-play na kung instrumental. Galing kay ang mga aridri nga makita natin nga dahil sa iyo. Daw mga kilala gid nga mga artist na nagkanta sa mga copyright. Ginatod sa Facebook Live. Okay lang yung mga mabuhay singers, kagaya ining mga ako ining kailo or ining dalawi daw pispis nga bukaw, okay lang ni siya. Pero ang ining mga ibang mga kanta nga medyo copyrighted, do lang alang. Good PM Bumbo Radio from Lovely Joy, Longakit. Request ko bakas na lumipas, o kung gani ikaw ang ligaya ko. Okay. Si Anisita Gamboa rin naman, good evening Bumbodan. Greet ko kay Maricel, Gloria, Maria Luisa, Avilino, Roldan kag nang Baby Vargas, Charis, Clory, Rolando, Danyuso kag request ko Ala-ala ay ikaw. Bahaw, nagsundanay ang Idi Prigrina ba? Ang Ala-ala ay ikaw kag bakas lang lumipas.
Ari pagid Aileen Bugot. May gabi bumbudan liw ko greet kay Papa Eliseo Bugot nga galantaw subong. Kag pag-greet man ako ko happy fiesta sa barangay Bagtik, Silay City. Okay. Nagapanamyaw Aileen Bugot. This time mga kabanan, ano ganito ang request nga dahil sa iyo daw malang-alang kita sang dahil sa iyo. Pero ang bakas ng lumipas siguro okay lang kay kapila na nato na mapatukar dire. Ari na ang ambanon nga may tigulo bakas ng lumipas. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di mo ba daramdamin ito tulad ng pagdaramdam ko sa'yo? At kung ito ang siyang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisin mo bang maglaho sa mundo? Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipas sinta ay lagi kong alaala. Bakas ng lumipas, no? Para di sa mga ano ganito tawag ni? May mga alaala ng bakas ng lumipas. Okay? Bakas ng lumipas na lang, no? Good evening, bumbudan, tabiyaw ko family Dizon, kag di Hada family. Request ko bulak nga namutan from Doy Arthur. Bulak nga namutan gani Bumbu Mike, no? Bulak nga namutan. Good evening, Kabumbo from Francisco Chavez. May gabi man sa kay Nintorm. Good evening, Bumbudan. Ginatamiyaw ko gali ang akon lola nga si Jody Olminasan sa hinigaran nga nagapamati subong. From Maria Alfonso. Bumbudan, good evening. Gamon ito ng gabi diri sa Central Maaw. Request ko song for Anna. Ay, tani kagina ni isang utong song for Anna kay instrumental ni siya mo.
from Jo Marie Juarez Calibho. No? Sa next Sunday na lang sa udto ni ang song for Ana Jo Marie, no? May gabi pupunta request kami dandansoy kami nagapamati sa Alihis. Tamyaw ko lang si Marta, si Wiggy, Paulo, Mami Che and Mama Lors. Salamat gid from Doc Paul Onyal. Good evening Bumbo Bacolod from Connie Morillo Haudian. Okay. Good evening po, Bumbudan, watching from Bacoor City, Cavite. Corazon Biazon. Corazon Biazon. Good evening, Bumbudan. Ginatamiyaw ko mga pamilya namon sa Ilope. Sila'y kag-request ko sa nga kanta, nga Istorya de un Amor. Salamat, Gid. God bless. From Ana Alria Isarel Singh. Okay. Si Connie Morillo Haudian, watching from Sibucao, San Enrique. Chuchak Chini to the Max. Bumbudan, good evening. Request ko, babe. Ni Cesar Barreta from Abuanan, Bago City. Thanks, Gidwa Bumbudan. Good evening. Shout out sa taga Tampalon, Pedro Libuon Jr. Foras. Sir, liw ko lawag ngalan ko. May lang nakapagpamati sa kay Kuana. Robert Lumugdang, no? Sa nga Purok Robert Lumugdang Kano sa nga Purok Pedring Barangay Estefania, Bacolod City. Okay. Kag mayong gabi Bumbudan ginatamyaw ko gali akon lola nga si Elsa Arsena sa Talisay City. Idol niya gid ka. Okay, thank you gid. Maparequest siya mo siya sa kasakit. Nagapanamyaw Aina Isabel Arsenas. Okay. Din pagid. Mayong gabi Bumbo Radio Bacolod from Ilon ni Yvonne Acol Cañada. Kag ari pagid si Lord Ben Lusa Bagyos. Good evening Bumbudan, san o kao mabalik diri sa South Cotabato. Diri sa Banga, Punong Grande, Barrio 2. Ahay. Sige lang magkachimpo, magkapamasyar ko daliwat sa South Cotabato, no? Lord Ben Lusa Bagyos, no? Regards nanda sa mga pumuluyo sang banwa sang Banga, no? Partikular na sa Punong Grande, Barrio 2. May gabi, Radyo Bumbo, patamyo sa kay Tatay Gamay, kag kay Tay Bugoy, kag sa akon nga pamilya, Biligorio, kag sa pag-greet ko sa akon nga tiya nga si Mami Pinat, happy birthday. From Charmel Biligorio. Okay. Kagari pagid, may gabi Bumbudan, paliog tamyaw sa amigo ko nga si Ikoy Espinosa sa nga Talisay. Request ko ang probinsyana gwapa. Danilo Pichera. Bumbudan, pa-shoutout po sa family Bakulinan, akon Bakulina, diyan sa San Enrique, Negros Occidental, from Corazon Biazon. Ari pagid, good evening Bumbudan, ginatamyaw da namon si Lolo Kid sang singkang nga pamatig sang Bumburana sa liog patukar sang kuring ni Nining from Luisa Canto. Good evening mga kabumbo from Rino Bermudez. Maayong gabi Bumbudan, patamyaw sa akon Papa Ray Magaliano, subong man sa gapamati Rian Magaliano. Kag maayong gabi man, maayong gabi sa tanan. Panamyaw gikan sa kay Maki Villarias Gangoso. This time ang ambanon nga may tigulo bulak nga namutan. Halos nalibot ko ining kalibutan, sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo liran, at
sa inyo pamilya. Diin ka naghaling lalaking makahas, diin ka nga duog sining Pilipinas. Wala ka pa gani makapaki, lala na pahayag ka na sang baog mong gugma. Ang akong nga gugma dili lahog-lahog, kapot ni katampad gid ang nagahuyod. Kung hindi pagsundan ahat nga ma, niklod basi magko, nitir sang tawag nga hiko. Daan kong nasayran ng mga lalaki, magpangaluyag damo sing diskarte. Makuha na gani gusto sa bahay, mahimong sumsuman sa alak o whiskey. Lain ako inday nga pagkasultiro, tawo sa gugma-gugma nga sinsiro. Ako nagasikway malaot nga, bisyo nagaintir, pinarpulong sang Ginoo. Kulat ka lang nunoy sang jutay nga tiun, tunan ko paanay kag binagbilagon. Hisayran ko anay sa kauga, lingon kun may bahin kaman sa tagi puso. Handa ako inday sa imo maghulat, labi na sang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sa san, upatanda sang kahutli ko nga paghigugma. Diri na lang kutob bining banggi anay, bangod na makapoy man magkanta sing dugay. Ining ambanon Okay. Ang ambanon nga may tigulo mutya sang kasakit. Ang mutya sang kasakit, bulak nga namutan, no? 32 minutos sa kaligad sa tagna nga alas 7 sa gabi. Din pagid, no? Ari pagid ang aton nga mga talamyawon, bodo kadamo nagasinulod nga mga greetings. Sige. Pag isa-isahon tani para nga maubos tagid tanan. Kag ang sunod nato ni pabati nga ambanon ang request ni Doc Paul Unyal, ang ambanon mga kabyanan nga may tigulo nga dandansoy, no? Sige. So, din pagid ang mga talamyawon naton, mga gabi Bombo Radio, patamyaw sa kay Tatay Gamay kag kay Tay Bugoy, kag sa akong pamilya Biligorio kag sa okay. Natamyaw ko na ning inagali, no? daw ginasulit ako. Kag din pagid ginatamyaw man si Mayong gabi from Maki Villarias Ganguso. Ari pagid si Pedro Libuon Jr. Puras, request ko Mardi. No, Mardi ang iyang request. Kag bumbudan mayang gabi grit gali si Corazon Talatala upod kay Jinky Talatala kag sa akon mga bata si LJ, Tintin, Kate, Lorraine kag Eliza.
si Elisa Mir tala-tala sang barangay Linaw, Kabangkalan City, permigid gapamati si mo programa kada Domingo sang gabi. From Lowy Jan tala-tala. Okay. Kag subong man ari pagid malamig maulanon kag mahangin nga kagabion sa tanan from Maria Gina Feldonia. Okay. Kag good evening nga bubunan ginatamyaw ko galing akon lola nga si Judy Ulminasan sa Ginageran nga nagapamati subong from May Perez. Maayong gabi bubunan liog tamyaw sa akon papa nga si Ray Magaliano. Kag akon tatay nga si Juanito Magaliano nga gapamati subong from Rian Magaliano. Doon tamyaw ko nag-ina, no? Nagkatululi. Good evening, Sir Dan. Patamyaw ko, mama ko nga si Mary Mulo, kag mangod ko, Rinanti Mulo sa Barangay Bonifacia, Cadi City. Rodolfo Mulo watching from Makati City. Thank you, Sir Dan. From Rodolfo Mulo. Good evening, mga kabumbu watching from Antique, Jonalyn Banyes. Okay. Kag shout out bumbudan kay Nanay Ninfa from Sebasti, Sibunag, Gimaras. Mark sito. Okay. Si Mark Tadipa. Siling ni Maki Villarias ganguso siya daw kapigaw gid sa signal subong nagadula-dula gurto signal niya ahay. Sige lang babawi lang sa dason nga Domingo. Okay, may problema gid man sa signal subong sa paglain sang panahon. Mayang gabi bumbudan ginatami ang mga family Balyon sa San Blas Pilar Capiz from Jean Balyon Vie. Good evening sir, watching from Tanugo Villa Esperanza. Sa dinin na yun man, Idsel Sobri Misana. Request ko sir danain ang utlanan by Willie Garte. Ang nag-request di na to nag-request doon nag-pisik ang akong diri nga banawan. Sige, ang nag-request Rodolfo Mulo no sang hain ang utlanan. Bumbodan watching from Inabasan Hamtik Antique. Thanks Bumbodan. Okay. Ano nila tabo nga nagapisik-pisik siya. Din pa ginto si Geralda Puliensa. Good evening Bumbodan watching from Kawayan. Si G Gante, good evening bubunan ginatami ako na sa akon tiya si Nining Marta kay maninay ko nga si Nining Dolosa taga Purok May Mulaton. Salamat gid, God bless. Kag bubunan good evening, pwede ka request sang kanta nga ang pangabuhi sa uma. Salamat gid, ari lang kami kapamati sa Banwa sang Murcia, Barangay San Miguel, Hacienda Lizares, Cedric Siplao Parparan. Mayang gabi from Barangay Tangob, Crisilda, Inlangan. Kag good evening bumudan watching from Danau City, Cebu, pero taga Isabela Negros Occidental gid kuya. Bumudan gapamati gid subong sa imo bumbudan kay wala gid ni diri sa Cebu. Dagang salamat from Jason Istasyon. Good evening bumbudan, patamyaw lang sa family Bugot sa Bagtik sila sa si Tito Eliseo permigid galantaw sa imo. God bless and more power from Sheila May Bautista Pariñas. Bumbudan tamyaw kami giya mga watch sa bumbudan tamyaw kami giya nagawat sa Inabasan Hamtik from Junalyn Banyes. Good evening bumbudan, ga-monitor kami sa radyo kag Facebook Live. Susit Saron. Ginatamyaw ko ang amon nga pamilya sa Magalyon, pamilya Parparan kag Sumagaysay. Salamat gid from Cedric Siplao Parparan. Ma-shout out sa counterclockwise ang Barangay Tangob, Crisilda, Inlangan. Good evening bumbudan, palihog tamyaw sa mga parinti ko sa Ginalinan, Nuevo Dingli, Iloilo. Si Jobert Silo ang nagapanamyaw. Kag good evening bumbudan, watching live from Hacienda Isabela, tamyaw lang kay Vivincio Wanilio nga nagapamati gid ang sangharana sa Bumbo. Nagapanamyaw Renato Tanyuan. Okay, this time ang ambanon nga may tigulo Dandansoy.
ako sa payaw. Ugaling kung ikaw hilawon, ang payaw di mo lang lantawo. Dandansoy kung imo apaso, bisan tubig di maparo. Ugaling kung ikaw uhabon, sa dalan magbubun-bubun. Kay tambihon ko, ugaling kung makasilo, bana ko ikaw, asawa mo ako. Dandansoy bayan ka ikaw, ako sa payaw. Ugaling kung ikaw idlawon, ang payaw di mo lang lantawo. Okay, amay ito kabanan ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. Nagdala sa inyo sa oras 41 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 7. Good evening, Bumbudan. Request ko balod sa baybayon. Nag-request si Degs Salvacion, no? Sa kwa naman iniya sa aton nga YouTube channel. Kaga mayong gabi, Bumbudan, ga pamatigid ang gapamati gidi ang Tagay Boys sang ano ni Kulahos sang Kulahua ang nagapanamyaw Reno Quinto. Okay. Sige, pagkatapos ang Dandansoy daw, istorya diyon amor galing kay daw copyrighted din sa basi ut doon lang sa Facebook. Ari na lang ang idason naton nga ambanon, iyan ni Cesar Barreta nga may tigulo Babe. Sang una ko palang ikaw makita, Babes ako sa imo may luyang na, bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may ara pang iban nga palang ka. Kagako wala gila magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang ihong maon mo.
ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpili ko nga ikaw ang kalimtan, ginpilit ko bisan masakit sa dukha, apang sang ikaw nagpalaki. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nabatyagan ko nga wala kagitsang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapamagabag ko, o besan o mupailimahimo, Ginaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Pinilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinilit ko bisan masakit sa dukha, habang sang ikaw nagpalapit. Ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik, nahibalaan ko nga wala kagitsang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliyang gumamula o ilang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabako, o besan o mupainimahimo, ginaboy mo lang ang tanan mong mga pangako, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko, kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, babe. Dogin kanta ni Cesar Barreta. 12 minutos ang nabilin ka magadagat kita sa tagdang alas 8. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, bumbuharana kag iban pa. Palihog ko na bumbu mic sang mutya sang kasakit, kay isunod nato ng mutya sang kasakit. Good evening Sir Dan, ginatamyaw ko mama ko nga si Mary Mulo, kag mangod ko nga si Rinanti Mulo sa Barangay Bonifacio, Cadiz City. Rodolfo Mulo watching from Makati City. Thank you Sir Dan. Oy si Kwan gali no, si Jonalyn Banyes sa taga Hamtik Antiki. No dogin laslasan gito sang bagyong si Paaing ang Antiki, no, bangon Antiki. Amo nang ilang kwanto subong bangon Antiki.
Shout out na bumulan kay nanay ni okay na basa ko na ginang sa may Sibunag Gimaras. Okay. Din pagid ang iba naton pang mga talamyawon. Good evening bumbudan na tamyaw lang sa family Bumban, Galila kag astrologo sa Talisay City. Maraming salamat from Mary Ann Bumban. Kag subong man ginatamyaw man si Elmer Garde. Siya good evening bumbudan liog patukar Bailey. Bailey tibuok kalibutan. Ilista ko nga daan diri. Tanaw ta ko malambutan taring Bailey karon. Ari lang kami kapamati sa Talisay City upod sa kay Seth kag Sak Garde. Kag bumbudan pa request naman po sa idalom sang Kawing Alawaan watching from Bacorca City, Cavite. Corazon Biason. Alang-alang ang idalom sang Kawing Alawaan kay ginautod na sang Facebook live. No, kay copyrighted man. Bumbudan mayong gabi halin sa Himamaylan City, Alberio Samson. Hi, good evening bumbudan watching from Mabini Plupandan, Liog Kutamyaw, Season Family. Request ko na yon Barumbado. Ang naga-request mi Barceliano Season Barumbado. Isulata para hindi malipatan. Din pagid good evening mo budan permigi kami gapamati maskindri kami sa Gimaras. Si Hintulia Barsinal. Good evening mo Daniel Liog Tamyo sa family Mendoza, Castillo, Budoso. Sa may Central Maaw kag family Valliega sa may Carabalan Himamaylan City. Salamat gid bumbudan from Lani Mendoza Valliega. Okay. Kag nalingaw gid kami magpamati isang bumbuharana siling ni Suset Saron. Salamat gid Suset. Kag good evening kay security guard ni Cavera from Freemab Benitez. Good evening Papadan. Papadan pagid ba? Shout out Alionis family watching from Negros. From Angeline Alionis. Okay. Good evening Mumu Radio watching from Santa Cruz, Dumalag Capiz. Nilda Liza. Pagid. Ari pagid. Si natamyaw ko na nino si ari-aring Granada no nagalumpat ang akon nga ginapisga diri. Efren Marquino, good evening Sir Dan watching from Barangay Granada. Sir Dan, good evening from Himamaylan City, Alberio Samson. Bumbudan pag-greet sa akon birthday subong. Birthday niya subong. Kay Josie Plaridel Bicara sa Dos Hermanas Talisay City. Salamat kid. Sino birthday? Sino may birthday? Si Norali Banyares o kung si Jose Plaridel Bisera. Happy birthday lang na sa may birthday. Sige. Ari pagid si Ronquillo, Roslyn Ronquillo, siya bumbudan mayang gabi. Patamyaw family Ronquillo sa Hinigaran from Roslyn Ronquillo Roslyn Ronquillo sa Granada. Bumbudan request ko any song from Buhay Singers from Susit Saron. Redin Diaz and family watching you, Bumbu Daniel, okay, from Frodelin Diaz. Okay. Kag good evening bumbudan request kami Gugmang Putli. Gitulok ko siya by Gugmang Putli, gitulok ko siya by Nilson del Castillo from Tampalon, LC Topas. Okay, sige. Ara na ang mutya sang kasakit. Pamatian na to nanay ang mutya sang kasakit o ginapo mo ko sang greetings ba? Okay? Mutya sang kasakit na. Tuganon sa buhat tugaling butigon maluid kagalising tagipusoon
ang akong pag-amlig madugay nga tion sa isa ka pisok. Nadula gilayon diin nang matamis mo nga ginpanugan. Labas pagkaayo sa panunduman, sa hinali lamang imogin kalimtan mo tiyasang kasakit. Ako nalikupan bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunubun upod sang litrato. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Pananglit dampulang ini nga istorya, dili ko na gusto nga matulugan pa. Gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagi pusoon. Bagay sining sulat gisi-gisiun ko, gisiun sunugun upod sang litrato. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Agog malimtan ko ang kaluiban mo, bilangon ko na lang nga isa kadamgo. Nan amuyad to banwa ang kanta nga may tigulo mo tiya sang kasakit. No, isunod naton ang probinsya na Guapa, no. Palig na ko nga pangita ka dansang probinsya na Guapa. Sila mabubu ko dugay isang mga importante nga panumdum tapusong ko na yung mga talamyawon. Ayabaw nga kanta siling ni Ray C. Good evening nga bubudan, greet ko lang sila mamang Ami kagapa pang lindo gapamatigid subong sa silay. Patag salamat gid from Annalyn Hardinico. Bumbudan maing gabi, patamyaw lang ko kay Junicio Villan kag sang birthday niya subong kag patamyaw man kay Melina Villan nga nagapamati sa harana. Madamog salamat na bumbudan from Emmanuel Bantolinaw Villan. Okay, happy birthday, no? Sa kay Junicio Villan. Okay, good evening, bumbudan from Ida Rivera, Atangan. Palig ko Tamyaw, good evening, bumbudan, palig ko Tamyaw. Sa banako nga permigid nagapamati sa bumbo, sign on to sign off. Kag sa family Atangan sang Barangay Pakol, Bago City, request lang sang kanta nga Barumbado, maraming nga salamat. From Maria Ida Atangan, kaga mo ni ang nagapanamyaw. Okay, sige kag diin pagid
Si ari naman naglumpat naman siya. Ang iban do may iskipan. Ang iban nga wala ko malawagan nga king ina pa. I-send lang kanay liwat kay do nagakwan siya, do nagalumpat bala. No, basi hindi ko malawagan. I-send lang kamo liwat, no, para nga mabasa naton diri. Okay. May ari pagid isa si Edwin Espindi Juarez. Bumbudan, good evening. Ari naman kami nagamonitor Bumbuarana. Si Jezebel kag mama ni request pispis nga bukaw. No, pispis nga bukaw naman ang iyang request. Okay. Kag sang Juarez family sang Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Bago City. Okay. Kag subong ari pagid si Conrado Maulas alias Conrad. Good evening Bumbudan kag sa balay may gabi dira sa Purok Talutog, Barangay Dulao, Bago, Negros Occidental, watching from Marikina. Conrado Maulas. Good evening, Bumbudan. Pa-request, ikaw ang ligaya ko. Elvira Hilogo ang nag-request. Mayang gabi, sir. Pirmi ko watching from isang program nyo from Abu Dhabi City. Si Casti Sniper. Mayang gabi, Bumbudan. Monitor lang kami diri sa Canlaon City from Jmar Homisilio Martizano. Pa-request Bumbudan, Born Free from Flordelin Diaz. Pedro Libuon. Okay, sige, nakuha na ni, nalista na ni imo ding request nga Mardi, pero karon pa ni dugay-dugay, kaya damo pa gid nakauna. Leo Baygar, Bumbudan, may gabi, Leo ko greet sa nanay ko nga si Patricia Baygar, sa tatay ko nga si Amando Baygar Jr. sa Balangigay, Pontevedra, Negros Occidental. Nagatanaw to siya sa ilang barko subong. To siya sa Jinsan, Mindanao. Okay. Si Leo Baygar. Pa-shoutout sa family Barsona from Romy Barsona. Pa-request boss, kahoy nga lawaan na lang alang ang kahoy nga lawaan from Perth, Australia. Si Rondain Miloy. Alang-alang ang kahoy nga lawaan kay ginautod kita sa Facebook Live. Mausay Kanoy Riniboy. Pa-shoutout Bumbudan, good evening na rin po sa iyo watching from Haro, Iloilo City. Baho mga taga-Haro ka pa ngayaw dili lantaw ho. Pa-shoutout Papadan. Si Ella pa-shoutout do pila na ning Papadan. Si Ella Cortez. Okay. Roberto Atlin sa Kilon watching from Haro, Iloilo City. Baho duha nang Haro, Iloilo City oh. Good evening, shoutout kay Badoy Rodriguez ang inigaran, Rex Rilota. Nagbalik na ko Bumbudan, i-monitor lang kami di sa Canlaon City. Okay, very good. From Jmar Homisilio Martizano. Okay, sige, magabalik kita, Banwa. Ang sunod na ito nga ipabating ang Bano na ang probinsya na, Guapa. Pagkaligad gilamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkot
pagpakon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa kolesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin. Pabalik mga kabenan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa 16 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 8 sa gabi. Yari na ang dugang paglingaw nato sa inyo diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Ang probinsya na o kinata. O sige, yari na ang banon nga may tigulo. Probinsya na. Guwapa. Nakita ko rin ang akong manginmiga, mayat sa ugali, kagbukat suplada, simple kong mamayo, pero may pambato, mahugdang magyum manami, kuturo ka.
ang probinsyana guwapa. Kuan ka mo, bilib man ka mo or sugot man ka mo, sakto gid man ang probinsyana guwapa. Ti damo gid man guwapa sa mga probinsyana. 20 minutos sa kiligan sa tagtag alas 8 sa gabi. May nga pagpamatidra sa kay Bin Alfuero sang Kaliling Kawayan. Kag subong man sa kay Nunoy and Lani Parulanan. Ang nagapanamyaw si Leo Siralbo diri sa Bacolod City. May gabi ginatamyaw ko ang tanan nga taga Barangay Tabigi. Ang nagapanamyaw Binji o kon Bernie Binconsiho. Okay? This time dugangan pa nato nga pagpanamyaw. Okay pa kamo da? Sige, kay daway pamanggid sila makabatyag sa nga katuyo. Kadamo pa sang na line up naton nga iga pabati sa inyo nga mga ambanon. Ang may-ari pa di ang isunod naton ang ambanon nga kuringin hinining. Kaya may-ari pa kita balod sa baybayon. Kag hain ang utlanan. Pangabuhi sa uma. Kag damo pa gid rin na sunod nga mga inog play naton dipindi ni karon sa maiguan sang aton nga oras. Mayroong pagpamati mga gabi sa kay Annabel Arca. Good evening, bumbudan patamyo lang ko kay Judisio Villan sang happy birthday. Kag patamyo man kay Melina Villan. Kag sa family Villan nga nagapamati subong sa barangay Tabunan. Ang nagapanamyaw Emmanuel Bantolinaw Villan. Good evening, bumbudan. Shout out sa akon bana nga si Ramon Bantang. Kay gapamati itsa sa imo. From Raquel Bantang. Okay. May gabi bumutan lugtamyo kay nanay Banjilin. Kay daw na-greet ko naman gina ni, no? Banjilin Sinaon inday dako kag chay magit sang alihis from Francisco Sinaon. Good evening bumudan ga-monitor ko di from Manapla, Randy Hilado Gonzales. Kag din pagid pagrit gali mga tiyoon ko kaya sila Papa Jovi, Papa Frido. Thank you from Ila Rica Plaza from Iloilo. Kita mo lang na from Iloilo gatabok diri sa Bacolod. Good evening, watching from Kuwait, si Risa May Cordero Molino. Mayong gabi nagapamati kami po sa bata ko si Dana kag Aki diri sa Carmela Valley. Sila ihalin sa family Rio Frere. Ang panamyaw diri si Vanessa Rio Frere. Okay. Din pagid pa-request sang kahoy nga lawaan from Iloilo. Si Ella Cortez. Alang-alang ang kahoy nga lawaan kay ginautod sang Facebook. Kag ari pagid bumbudan please request mauli gid ako sa Antique. Bangon Antique kaya tana. Siling ni Grace Ardon Amaran mauli sa Antique, no? Kagaina tong inyong gobernador to naga-chopper to mo kay gina-survey tong area nga ginabaan kag dako ang damage sa mga kabyanan dito sa probinsya sang Antique. Bangon Antique kaya na. Good evening bumbudan from John Michael. Pa-request ko bumbudan Born Free, Flordelin Diaz. Sige lang, karon lang nalista ko na to, tanong talang kung pwede. Patamyaw sa family Barsona, sa Limery Iloilo, from Romy Barsona. Okay. Din pa to. May mga nag-reply din sa aton ng Facebook live la sa aton ng comment section. Okay. Good evening bumbudan, tamyaw ko man tamyaw ko man si Ramon okay, natamyaw ko na ni Gina. Good evening bumbudan, present na kami di liwat ni Tatay Cap William, Nanay Nilia, bana ko si Sandro, Tioy Ruming, kaganong Cesar, nga permigid nagapamati si imo kada Domingo diri sa Barangay Zone 3, Pulo Pandan. Request ko langit kag duta. Ilista ko lang gyapon pero hindi ko makapasiguro kung masarangan pa di nga ma-play, no? Kay duge-duge alas 9 na. Request bumbudan koring ni Nining Derf Anisco baw timing gid kay dasunin nako nginog play ang koring ni Nining. Ang nag-request si Derf Anisco. Anyeko. Okay. Ay ti gin sulit yan ni galing yang ngalan kag apelyido ti sige na lang
Pa-shoutout kay Joel Ambay from Micaela Bantulo Ambay. Okay. Good evening nga bumbudan. Tamyaw ko lang si Nanay Ideta Hamili nga nagapamati subong from Angeline Aliones. Bumbudan, pa-shoutout lang kay Cecil Oxinya sa nga Barangay Villamonte. Pagrit gali nga mga tiyuon ko sila Papa Jo. Okay, nababasahan ko na gina. Din pagid. Pag-greet gali mga tapos na. Nag-greet ko na. Okay. Bakas ng lumipas, paborito sa kamay ko, sila ni Jose Binaraw. Ay, na-play ko na ginang bakas ng lumipas. Din pagid, Ging Primavera, good evening, bumbudan you're watching from Panukoy. Jose Binaraw, good evening, bumbudan liog lang ang tamyaw sa pamilya ko sa Barangay Linaw, Kabangkalan City, Family Binaraw, from Jose Binaraw. Request ko bumbudan kahoy nga lawaan. Damo tani sa request ng kahoy nga lawaan, pero do lang alang naton i-play. Ari na nga banon nga may tigulo kuring ni Nining. Malangga ni Nining ang iya nga kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni sila sa bidingin. Sampi sa kaadlaw, adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkadto sa disco. Nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay akin. Talangison, wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring, wala sing kalipay, kung wala sining. Abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di sarapin di almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man sinining, kay masinunokon, dito man ang puring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, nagkali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining, story nga may happy ending. Story nga may happy ending gid ang istorya sang kuring ni Nining. At isa mga may kuring dra, kaway-kaway lang. Sa may mga kuring nga takaban, o kaway-kaway man. Ari pagid, no? Ginatabyan naton si Trinidad Silvestri watching from Bulacan. Mutya kabaliling ang iyang request, no? Taron ta daw hindi siguro maingagaw gani mutya baliling, no? Mutya kabaliling. Kay dugay-dugay basi mag alas 9 na. Pa-request bumbudan gintong araw paborito sang papa ko nga si Pedro Alcampado. Salamat gid from Gigante. Good evening, Bumburadyo Bacolod, watching always pabati dyan sa Kabugwason Family Tubong, sa aking mga kapatid. Ingat kayo lahat. Sila Makmak, Diana, Iliana, si Gabiklay, Ryan Van, halong kag amuman, tanan dyan sa mga kapatid ko. Take care always, gid kamutanan. From Teresa Tubong. Request ako bumunan na pis-pis nga Maya. Request ni Rinaldo Villan.
Good evening, Daddy Mons. Bangon antiki kag miag-aw. Request ko alaala ay ikaw. Kay natukar na ang bakas ng lumipas. ng mga sawi. Ay, may sugbon niya nga ng mga sawi. Ang pagpanamyaw, halin sa kay Rose Sario. No, sang miag-aw. Subong din na sa Bacolod eh. Okay. Tanawon ta kung may ngagaw tang alaala ay ikaw. Kay ano abi bago lang nagsulod. May mga nauna pa pagkatapos ang kuring ninining may ari pa ta balod sa baybayon. Hingagawon ko na nay ang balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagagahinon anon, hindi mo pala hintay, na ang pagkungaman, naangay ang balot at baybayon. Isulat mo na hintay ang buong mo, sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga saban, sa santo pa. O sa sano pa, o sa sano pa, imo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandong, may dala nga paglaong, maarwan mo nga gugma, sa santo pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tago'y sang gugma. Akong nga ginahandong, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa santo pa. Okay, balod sa baybayon, nagadulong sa inyo sa oras 33 minutos na kiligad sa tag ng alas 8. Damo gali diri nagasulod man di sa YouTube channel. Din pagito ni gani si Pedro Libuati mga nag-greet ko naman ni no sa Facebook Live si Rex the Fisherman. Bumbudan nagatan-aw ko kag nagapamati diri sa Silang Cavite. Okay. Sige. Si Anisita Gamboa, good evening, bubanan na idol. Request lang ko alaala ay ikaw. Salamat, gid. Tanawon tala ni ko hingaga ang alaala ay ikaw. Si Jovi Cabana, good evening, bubanan. I'm watching from Tanay Rizal, Region 4A. Pa-request naman po ng kanta sa Duyan sang paghigugma. Bahog sa Duyan sa paghigugma. So, sa dason natin plano ka pa, Jovi Cabana, para nga ma-play natin ni ang saduyan sang pagigugma. Kay dumalang-alang subong kay kadamo pa sang nakauna naka-line up na diri nga i-play naton nga mga ambahanon. Sige. This time mga kabanan, para nga mahingagaw naton ang tanan nga mapatukar. Oy, may aragali request hain ang utlanan. No, yan ini galing kay basi balakon basikon utdon ta sang Facebook sa sining hain ang utlanan, no? Nakaagi na tan di play hain ang utlanan yan ini Willie Garte mo, no? Kag may ari pagida pangabuhi sa uma kag gugma Mardi Bailey may barumbado, no? Sige, tanaw naton na karon dugay-dugay banwa kung ma-play naton ang hain ang utlanan. Sige, yan ni Willie Garte. 35 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 8. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa.
No? Imbis siguro ang pangabuhi sa uma, kaya wala ko di pangabuhi sa uma, may ari ko di taga-bukid, di sa mga buhay singers. Or okay na ang kwan, okay na ang hain ng utlanan. Daw ko na walang alam pang hain ng utlanan. Okay, sige, Abi. Hain ang utlanan. Okay, sige. Iplitan lang siguro kanilugay-lugay ang hain ng utlanan. Tara na. Kinabuhita nining kalibutan, adunay kasakit ug kalipay, dunay kapakyasan ug kalampusan, apan kining tanan pagsuway lamang, pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilang kining dughan, way kasumbungan sa mga kasakit, luhad ay saksi ni ining tanan. Hay nangutlanan sa kasakit, nagibati karon ni ining dughan, intang nununganan kining unos ning kinabuhi. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilang kining dughan, way kasumbungan sa mga kasakit, luhad ay saksi ni ining tanan. Hay nangutlanan sa kasakit, nagibati karon ni ining dughan, intang nununganan kining unos ning kinabuhi. Pagkapait di ay ning kapalaran, kanunay maghilang kining dughan, way kasumbungan sa mga kasakit, luhad ay saksi ni ining tanan. Way kasumbungan sa mga kasakit, luhad ay saksi ni ining Okay, hain ang utlanan na nagdulong siya sa oras 39 minutos na kaligad sa tagdang alas 8 sa gabi. Okay, may gabi lang kay Jovi Sargi Amodente. Hello Bumbudan, sa inyo listening live video. Good evening Bumbudan, liog ko tamyaw kay Adelina Galvez, kag Patricio Galvez, taga Domingo, kada Domingo ka pamatigid sila sa Bumbo Harana from Sol Galvez. Bumbo idol gatanaw ko di sa Bacolod, Augusto Roquero. Thank you Bumbo Radio Bacolod, request Baliling, God bless from Makati. Thank you po Bumbo Dan from Teresa Tubong. Okay. Ang Baliling daw basi balang alang-alang tong Baliling, no. Pangabuhi sa uma. Amo nang daso nato ng pangabuhi sa uma.
Pero antes ang pangabuhi, ari na lang ang taga-bukid, no? Mabuhay singer sa nagkanta sini, siya be. Mayroong pabagang sasarap sa bukid na marilag. Bawat halaman ay ugat ng matandang alamat. Taga-bukid ako na umaawit nito. Bahay naming dampa ay palasyo ko. Taga-bukid ako na umaawit nito. Bahay naming dampa ay palasyo ko. Wait, by a fish car right there. Damdamin mo't malalasak ang panaginip balat. At sa puso ko ay galak ang namumugat. Taga-bukid ako na umawit nito. Bahay namin dampa ay palasyo ko. Bukid na mabato, sinabuyan ng damo. Yamang totoo, nitong puso ko dito sa mundo. Taga-bukid ako na umawit nito. Bahay namin dampa ay palasyo ko. Bukid na mabato, sinabuyan ng damo. Yamang totoo, nitong puso ko dito sa mundo. Buhay bukid, bawal saya at sigla. Buhay bukid ay pag-ibig at saya. Nan, amo to ang ambanon nga taga-bukid from ginakanta mga kabiyanan sa nga mabuhay singers. May lang nga pagpamatina sa kay kumpari ko Utay Benedicto dira sa may Victory na Heights. Wow. May lang gani kina nasiplatan ko imo nga greetings diri ba. Okay. Sige. 44 minutos na kaligada sa tagna nga alas 8. Para ko mga nagapamati diri sa palatuntunan Bumbuharana kaga iban pa. Din pagid may ari pagid kita talamyawon. Si Susan Sumagaysay. Okay. Kaga din pagid ni no. Ato na bing tanawon sa diri sa piyak ang dugang pang mga greetings. Good evening, Bumbudan, nagapamati kusubong sa imo programa samtang kapanyapon kami maayong gabi manaplahanon baw taga manapla gali ni si Susan Sumagaysay no may gabi lang da kay mailan nga pagapanyapon kaga okay nalingaw gid si Susit Saron no sang aton nga mga music may ari pa diri Bumbu Mike ang gugma may ara na gugma lang gugma okay kag ako di Mardi no pero samtang nga wala pa ang ang aton nga ako hindi gani kung wala iya sa may makita ka ng gugma Mardi no Mardi okay pero this time mga kaberan adugangan pa yun nato ng aton nga paglingaw sa inyo sa pagdulong sa mga ambahanon pangharana no basi kuan na kamo da
Basi nagpatuyo na kamo dira. Ari anay ang dugang pa naton nga mga pagdulong sa inyo sa mga matahom nga mga lalantunon, no, ang mga ambahanon pablang nga mga sanguna yan nagsilikat. Pero subong gusto naton nga balik-balikan, no? Ang ari ang ambahanon nga kanta man gyapon mga kabayanan sang Mabuhay Singers, ang ambahanon nga may tigulo Bakya Mo Neneng. Bakya mo neneng, luma at kupas na, ngunit may bakas pa ng luha mo sinda. Sa laray muling nagbalik pa ang ating kahapon, higit ng ligaya. Ngunit irog ko, bakit pa isang araw di ginamit ang bakya mo, aming hirap? Sa wari ko ba? Inapasan ang tanda at tulay. Ngunit irog ko, bakit pa isang araw di ginamit ang bakya mo, aming hirap? Sa wari ko ba? Inapasan ang tanda at kulay. Ang aking pag-asa'y saglit na pumanaw. Sa bakya mo nene, na di na silayan. Kung inaakalang yan ay munting bagay, huwag itapon aking buhay, ang aliw ko kailanman. Pag-asa'y pumanaw, di na silayan. Kung inaakalang yan ay munting bagay, huwag itapon aking buhay, ang aliw ko kailanman. Munting bagay, aking hirap, huwag itapon aking buhay, ang aliw ko Nan, amoy ito ang ambanon sa nga Mabuhay Singer. Ang ambanon nga ang Bakya Mo Neneng. Okay? Sige. Diin pagid. Ari sa katuan nato labi ang aton nga YouTube channel. Nagapanamyo di si si Gervasio Panzo Bumbudan. Good evening, ginatamyaw ko lang nubya ko sang una, subong asawa ko na si Betty Di Oro. Okay. Dali lang kaya daw, hindi ko do nagyasubra yang ay nano daw hindi ko ba ari na. Si Betty Di Oro, no, ang yang ginatamyaw yang nubya sang una nga subong iyan ang asawa. Ano to ganing pangitaw si mo Mike, Mike ang ang mardi or gugma. No, gugma may ara gugma. O sige abi, i-try naton ang gugma.
sa salida. Sakto na ayaw ko pala hunong mo katawan niya ayaw duha-duhag. Ingna ko nga wakay gusto di ko mainsulto kay friendly ko nga tao. Di gyud ko kapuyon bisag why kaon ikaw lang ang hunahunahon. Bisag wakay kaligo okay ihapon ang imong baho. Pero wakay saling ako. Dinarong manta ang akong tuyo. Busa buhaton ako ang tanan. Bisag makontra nako ang kalibutan. Kiwa pagyud nako makitan. Ang kalipay di ay naarag yun sa salida. Ikaw akong kalipay. Di yun ka mamahal. Busa buhaton ako ang tanan. Bisag makontra nako ang kalibutan. Okay, amay ato ang banon nga may tig-ulong gugma. 7 minutos na bilin kay magadangat kita sa tagna nga alas 9 sa gabi. No? Kag may ara pang amo gitong gugma no. May ara pang Mardi. No, Mardi. Okay. Daw man na siguro ang last song naton ang Mardi kay ang iban mga kabyanan nga mga ambahanon no daw hindi ginaton mahingagaw siguro kay tungod nga dugay-dugay magatapos na ang palatuntunan bumbuharana kag iban pa no sa mga wala ma-play nga mga request sa dason nga kuana sa dason nga Domingo tempranuhon yung pa kay para nga matigayon naton no mahingagaw naton ang inyong mga request. Pero samtang wala pa tong Mardi, ari anay halad ko sa mga taga-Antiki, probinsya sa Antiki nga grabe gid ang paghalit sang bagyong Sipaing. Mauli ako sa Antiki. Buhay rin ako nga sa marayot ka eskwela. Malawit rin nga sa marayot nag-aumpra. Galagas kang oras sa kanahigayon. Sa masiag nga palibot magamo nga sitwasyon. Maulikid ako sa Antike, mapalikid ako sa lugar na matauhay. Maulikid ako sa Antike,
nga labas ang linakwahan ka, lina ka nga lawas. Sus kahiritlaw, pandi kag sirigwelas. Ang atis kag kamunsil, singkamas kag payabas. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken ang raha sa balay. Kung mahimo pa lang nga sa akin pagpanaw, madara ang mga butang nga nagapagtura kang kahitlaw. Kung halos pa lang nga sa akin paglagaw, maparong ng pagpalangka, nagapagpuhin kang kamingaw. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken kay tutok kag inday. Ay kahitlaw ang dapya kang hangin, ang mga huminga sa pispis kahalin. Sus kahiritlaw ang paray sa taramnan, ang pagsalag kang adlaw, ang pag-usad kang bulan. Mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken, marigo sa baybay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken kang raha sa balay. Mauligid ako sa antike, mauligid ako sa antike, mapaligid ako sa lugar na matauhay. Mauligid ako sa antike, ay nahitlaw ng gitaken kay nanay kag tatay. Okay, pauli sa antike. No, ginakalabos kita sa oras banwa. Ingagawon ko lang ni good evening bubudan from Barangay Zone 1 Pulupandan, Joanna Galvez Canyamor. Bubudan good evening pa shout out sa lola ko nga si Maria Zinya nga muk ang tulog watching listening from Binalbagan, E.G. de la Cruz. May nga pagpapati man sa kay Juart Mandagit Tones. Kag may mga pagpamati kay Chris Lee. Kag subong man, good afternoon bumbudan, ari ko diri nagapamati isang harana sa France from Adel de Quito. Okay? Ginakulapos kita banwa sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Updan na kita buha sa palatuntunan, bumbuhanay sa untupod sa inyong anchorman, ini si Bumbod Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas,
consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong
sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginalsan sa krus na manaray kag Ginoo. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines
Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the
Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,